are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Miyerkules sa inyong nga utod ko kay Kristo. Dayawon kag pasalamatan nato ng Dios sa ululupod nga pagpamati kag pagpangamuyo sa pulong sang aton Ginoo. Ginadumdum naton subong ang memorial nanday San Andres Dunlak, Pari, kag mga kaupdanan, mga martires sang Vietnam. Kabay nga indi ako magpabugal, luwas sa krus ni Hesukristo nga aton Ginoo, kay ang mensahe sang krus para sa aton nga ginaluwas, gahom ini sang Dios. Mangamuyo kita. O Dios nga amon amay, ikaw ang gingikanan sang tanan nga panimalay. Imo ginbuot nga ang mga martires
Andres Dunglak, kagang iya mga kaupdanan, magmangintampad sa krus sang imo anak, bisan pa sa pag-ula sang ila dugo. Itugot nga paagi sa ila pag-ampo, mapalapnag namon ang imo paghigugma sa tanan. Kag tungod sini, mapamatud-an namon nga imo kami mga anak, hindi lamang sa ngalan, kundi sa kamatuuran. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo. Suno kay San Lucas, Kapitulo 21, versikulo 12 tubtob 19. Sadto nga panahon, nagsiling si Jesus sa iya mga gintutunan, dakpon nila kamo kag hingabuton, pagahukman kamo sa mga sinaguga kag pagabilangguon, pagadalhon kamo sa tubangan sa mga hari kag mga gobernador tungod sa akon. Ini mangin kahigoyonan ninyo sa pagpanaksi sa maayong balita. Gani magpakalig-on kamo, kag indi lang anay magpalibog kung ano ang inyo isabat. Kay hatagan ko kamo sa mga pulong kag kaalam, agod ang inyo kaaway, hindi makasupok ukon makapamatok sa inyo ginsiling. Bisan ang mga ginikanan, mga kauturan, mga himata, kag mga abyan magatugyan sa inyo, kag ang iban sa inyo ipapatay nila. Ang tanan magadumot sa inyo bangod sa akon, pero wala sing bisan isa kabuhok sa inyo mga ulo ang madula. Magpakalig-on kamo, kaysa sini nga paagi, maluwas ninyo ang inyo kaugalingon. Mga utod para sa aton giya sa pagpamalandong, aton pamatian ang pagpaambit sang aton pinalangga nga classmate ko gini ni Anay. Wala pabor-pabor. Kagani gina-welcome naton siya sa aton programa. Si Miss Rebecca Doktora, professor sa University of St. Lasal, Bacolod City. Mayong aga kag welcome, classmate. Mayong aga, gid sister. Pasalamat gid ako sa pag-imbitar mo sa ako, no? Kay dugay nagig ko promise ka magkadto diri sa imo. Finally, ari ako diri sister kag nalipay gid ako kay at last makapaambit man ako sa jutay kung pamalandong nahanungod sa aton nga ebanghelyo sa sining adlaw. So, ang aton ebanghelyo sa sining adlaw, amo ang nahanungod sang kahoy nga higera. Sa diin, ang aton Ginoong Hesukristo, nagapahanumdum sa aton. Lantawa ining kahoy sang higera, kag ang tanan nga mga kahoy sa palibot. Sa tion nga magwa, ukon mag-ulhot na ang mga bukol sang kahoy, ini nagapatimaan nga ang tig-ilinit yari na. Amo man ang patimaan sang ginaharian sang Diyos nga malapit na. Ang tig-ilinit sa duog sang aton Ginoong Hesukristo nga amo ang Palestino o kon Israel sa aton nga pagtawag karon, nagapatimaan sang tiyempo sa pagtubo sa mga nagkalain-lain nga mga bunga sang kahoy, kag amuman ang tion sang pag-ani. Ang pag-abot sang ginharian sang Dios kaangay man sang tiyempo sang pag-ani. Aton iangot ang pagkari sang ginharian sang Dios sa mga misyonero nga nagkadto diri sa aton pungsod Pilipinas, 5 kagatos na ang nakaligad. Kay subo nga tuig, naga-celebrate kita sang aton 500 years of Christianity. Ang ebanghelyo sang Ginoo ginbantala sang aton mga katigulangan, sadto nga tinion, kag amuman ang nanginsadsaran sa pagpasad sa mga simbahan kag mga katilingban Kristohanon diri sa aton pungsod. Pagkatapos ng 5 ka siglo, aton pamangkuton ang aton kaugalingon. Kamusta na ayahan kita bilang mga tumuluo nga Pilipinhon? Nagtubo bala kita? Nagpamunga bala kita sa maayo nga mga birtudes, mga maayo nga mga pamatasan,
maayo nga mga pangginawi sa aton pangabuhi bilang mga Kristiyano? Nagbunga bala ang pagdala sang ginarian sang Dios sa aton duta nga natawhan? Ginpangabuhi bala naton ang pulong sa Dios nga mo ang pagigugma sa iya dira sa aton isig katawo? Ang pagpatawad, ang pagbulig sa mga kubos, ang aton tampan nga pagtuo sa aton Ginoong Dios sa pihak sang aton kabudlayan, amo ang magadala sang aton kaluwasan. Ang pulong sang Ginoo, amo ang magaubay kag magaupod sa aton tubtob sa katubtuban. Kaangay sang pag-upod sang iya ginharian sa aton nga kabuhi bilang mga tumuluo. Gani, kabay pa nga padayunon naton, amangin matinumanon, kag mangin matinuuhon sa aton Ginoong Dios sa pihak sa mga nagkalain-lain yung mga pagtilaw nga nagaabot sa aton kabuhi. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline Cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ini nga programa, kinadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Ini nga programa, kinadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Idnal Magsaon, taga Sonpor, Itarizay City. Nakadaog sang 500 piso nga kag sa kabaldi nga premium nga worth 650 pesos. Masalamat kid ako sa Bombo Radio. Ang Bombo Radio nakabulig gid ini para sa akon maintenance nga bulong. Ang ako nag-gift-pack sa magamit ko sa akon nga panimalay. Ginagawa lang ang kapigado nang gabulig-bulig ko sa tindahan. Kung kamo gusto niya magdaog, magpasakop man kamo para makaagom man kamo sang premium. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan.
masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga Sik at malaman, patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 30 minutos na nagaligad sa oras nga, alas 4. Saga! Mga Pilipinas, mga Western Visayas, syudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental, welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato nga mga kabombo, Miyerkules kita sa karon nga adlaw banwa, petsa 24 kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo An Sindol Sorilia. Updinin nyo kami no tubtobla sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pinakamarga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita rigikan sa patagsing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyo subong aga ang ato mga bombo patrol, reporters sa field. Subong man ato mga bombo volunteers kag bombo correspondent. So nabla pila ka marga pangunang mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan pila iya ka mga rega pangunang mga balita nga ato niya nga paghatagan sa pagtamod subong ha sining Miyerkules naman edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Sa aton nga mga kabombo, no? Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita local. Sa subong iyang aga nga aton iya nga tutukan ang espas liwat nga aprubahan gidya no sang syudad sa Bacolod sa mga maga-travel via air or butang balon ng mga magasakay sa eroplano nga mahugpa diri sa Bacolod sila in airport tungod nga ang probinsya nag-require sang espas kag subong man sa mga travelers ha pero ti diri sa Bredcoya way na kamuya sang kwaon nga way na kamuya sang paaprubahan nga espas kay man ti okay na basta ano na lang gid ang pagtawag sini may vaccination card. Sige, sa dugang pa nga mga balita no nga ato niyang diskusyonan man nga ato niyang tutukan sa subong yang aga pila ka mga rega panguna nga mga balita local do tatlo gid ni ang reported iya mga kabinan nga patay no sa nasapuan sa syudad sang Cadiz no allegedly naghikog sa may diri sa aton sa may barangay Banago and ini man nga nagtaliwan sa may Banwa sang Ibi Magalona. Kag subong man sa aton iyang mga kabombo sa dugang pa nga mga balita nga aton iyang diskusyonan. Chikeron ta ha ang pinaka-latest update sa kay Bongbong Marcos kay kundi may mga patutsada si President Rodrigo Duterte na hanungod iya sa paggamit allegedly. Why niya direkta ginangadlan sa presidente pero nagpa-cocaine test si Bongbong Marcos no? Waya no? Negatibo siya, suno iya sa drug test result. Kag subong man.
sa dugang pang mga balita nga ato niya nga diskusyonan ato niya nga tutukan ang mga LGU gina-encourage bong ni President Duterte nga hakuto ng mga pumuluyo para nga magpabakuna gid. Sige, kay mating mga kabataan nga nagaedad 12 nakadasig sang vaccination sa mga kabataan, no? 12 to 17 years old, mga 3 million na ni sa bugos iya nga pungsod Pilipinas, which is very good, no? Mayo gid nga data ini kag padayon ongoing ining pagpabakuna, no? Kag subong man dugang pa nga mga balita man nga aton iyang diskusyonan driman sa aton iyang palatuntunan sa Bombo Report sa first edition sa pila iyak ka mga regapanguna nga mga balita aton man iyang tutukan sa luwas sang pungsod karon mag-checkar man kita kamustahon naton ang aton iya mga kabinan nga Bombo correspondent direkta man sa Italy, no? Ang ato niya nga Bombo correspondent, direkta iya sa Italy, Sir Jeff Vinas Lagos. Ano nang ilang nga sitwasyon dito, halos bukas na gidyang tanan, no? So, ibalo nato ng pinaka-latest update. And by the way, sa Israel, kamusta ka mo dira sa mga utod naton, especially mga OFW naton, no? Nag-monitor sa aton. Sa Israel, ginsugura na gid ganiyang vaccination sa 5-11 anyos nga bata, no? Dito iya mga kabinan sa Israel. Sige. So, inita na ng ato niya nga diskusyonan samtang kita nagkapangalagad sa subong iya nga agad rigid lamang sa aton iya nga Miyerkules naman edisyon sang aton iya nga palatuntunan. So, kamusta sa aton iya nga mga kabombo, no? Ang aton iya nga palibot sa siyudad sa Bacolod, chikero naton sa una nga hugnad sa balita sang patrol ni Bombo Lianizil Menardo. Hibalo nato na subong naman iyang aga sa aton nga mga kauturan, kamusta ang aton iyang palibot, no? Aton tiyempo hindi ta mapaktan. Subong nga agad daw okay man, way managatulo-tulo ang kalibutan, pero okay, sa hindi nato napaktan, no, ang lakat sa aton niya nga tiyempo or lakat man sa aton niya nga panahon. Okay? So, kamustahon naton, no, dugay-dugay ang aton niya nga sitwasyon, pero sa aton yung mga kabombo, di syempre everyday, padayon ang aton niya nga pagpanagtag sa mga papremyo, diri sa aton niya nga pinakabongga man niya promo iya mga kabinan sa Bombo Radyo, ang 1-2 panalo, promo 2021. So, padayon ang aton niya kasiyahan, tubtub ini sa adlaw sang Paskwa. No, araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash siyahan pa samtang kamudira ang wala untat man sa aton niya nga mga kabombo sa paghulog sang inyo sa mga entries, no, wala man sang may makapugong, no, diri sa aton sa Bombo Radio Philippines sa pagpanghatag sang premyo sa 3 ka mga winners adlaw-adlaw o kun 15 ka mga winners kada semana kag sa sulod sang 6 ka oras, no, ang amo ang nagahulat sa ang premyo among nagahulat sa tanan ng mga maswerte nga magadaog. So, wag ka pa ka-join. Aber intra na, no? Ano pang imo sini nga ginahulat? Intra na sa ato niya nga promo. Kay Manti 6 million pesos in total prizes ni nationwide. May isa ka winner, syempre, sang 1 million pesos para sa ato niya nga grand prize, no? So, madayon na gid, no? Amo ning ginambal naton ang Paskwa kag ang masunod nga ika-74 nga milyonaryo ang may baduan mismo sa aton mga kabombo sa adlaw sang Paskwa. That will be on December 25. 4 ka mga winners ang 50,000 pesos per regional winner para sa ato niya nga grand draw, no? Luzon, National Capital Region, Visayas kag Mindanao. Sa ato niya nga guaranteed prizes sa 24 ka mga areas, no? Ang ato niya nga first prize is 15,000 pesos. Ang ato niya second prize is 10,000 pesos. Sa ato niya third prize 5,000 pesos. So, sa ato niyang daily winners, naibalaan natin sa kada estasyon na Bombo Radio kag Star FM. 3 ka mga daily winners, 15 ka mga winners kada semana nga may 1,150 pesos in total prizes each. Meaning, may aras ang 500 pesos cash like today, no? Panagtag naman ta.
and 650 pesos nga worth sa gift pack. Lunes to Biyernes, ang promo magadugay ni sa aton sa sulod sa 7 kasi mana. Araw-araw may cash isiyahan sa Once You Panalo Part 20 sa Bombo Radio Philippines. So, sa wala pa makapasakop, pasakop na magbakal sa mga required ng mga proof of purchase sang aton iya nga mga promo sponsors sa mga supermarket, groceries, kag sari-sari stores nga malapit sa inyo siniiya nga lugar. Intra na sa aton iya nga mga kabombo, no? Sa inyo dira iya nga puti nga sobre, isulat ang mga masunod nga impormasyon. Again, inyo sa nga pangalan, address, signature, contact number, proof of purchase, week number. So we are on week number 5. Okay? Sa pagpumaton sa mga entries. Pero ang paglawag natin sa mga winners everyday, sa week number 4 kita. So week number 5, title sang promo ka ang pangalan sang Bombo Radio, no, sa inyong nga lugar. Like, diri sa aton DYWB, Bombo Radio Bacolod. So, siliuhan, gina sang maayo ang inyong nga mga envelopes, sa kung hindi madula, ha, siraduhan nyo dira. O kung mahulog ang mga proofs of purchase, nga yara sa sulod sini. So, adlaw-adlaw, may chance ka mo nga magaraog sang dalag ko nga mga papremyo, Lunes to Biyernes. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sa Bombo Radio kag Star FM stations nga malapit sa inyo sa nga lugar. Bantayan kag pamatian sa mga programa na sa Bombo Radio kag Star FM stations ang paglawag sa mga special o kung mga special naton nga mga designated drop boxes nga malapit sa inyong puloy-an. So, inibalo naton, no? Again, ang premyo, amo ning nagahulat ya sa mga daily winners. Kada winner, sa liwat tatagan ka mo namon sang 6 hours. Yes, 6 ka oras nga palugit, no? Tion mo na sa pag-claim sang cash kag gift pack prizes. Pagkatapos nga ma-announce ang imo sining at pangalan, take note ha, ay kung hindi ka makaabot, no, like ang winner sa natala ng oras, liwat kita nga magabunot sang panibago nga winner, tubtub nga ma-claim gid ang tanan nga mga natigana nga mga premyo. So maghulog na sa inyo nga mga entries sagud may chance nga mangina isa sa 3 ka mga palaron nga magadaog every day. So padayon ang pagpamakal kag paggamit sa mga proof of purchase gikan sa mga masunod nga mga promo sponsors. Agud nga wala untat ay inyo sa inyo pagpasakop kada semana, no? So baklon gamiton like subong. Dibla maluto kita sa mga iloy sa puloy-an, no, nagaluto na, or sa mga kaupod sa mga panimalay, no, kabulig sa mga panimalay, silver swan, sukang puti. Sarap asim, no, ang silver swan, wow sarap all-in-one seasoning, siguradong wow. So sa proof of purchase, isa ka-empty stand-up pouch o kung paper label sang silver swan vinegar plus 1 empty sachet sang silver swan, wow sarap. 8 grams o kung 4 grams, equivalent na ina sa isa ka entry. Siyempre, yara man ang Orocan, maayos ang buhay mo. Proof of purchase. Isa ka sticker kung coupon nga may nakapagkit sa tanan nga Bombo Radio promo titles. Isa naman ka entry. No? Kag siyempre, everyday, kinanglan na fresh. Tinlo, anong ginagamit naton? Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. No, pwede mo pa din magamit ka proof of purchase. Isa ka empty sachet, isang Rexona Day Lotion sa bisan ano nga variant o kung isa ka empty regular sang Rexona o kung Junior Roll-On sa bisan ano lang nga variant. So, good luck! 6 million pesos in total prizes. Araw-araw, balde-baldeng pa-premyo na may cash. Siyahan pa. So, good luck sa aton nga mga loyal nga mga entry senders o kung mga participants. Okay, sige. Ayos na kita dira subong yang aga. Kamustahon naman naton ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod. Chikeron naton ang unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Yanizil Minarto. Kamusta naton ang ato naman nga palibot syudad sa Bacolod today? Hambal na naton gani November 24 sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo. So sa may mga obligasyon aga pa, no? Sa liwat bugtaw na, bangon na, kadasig lang sang
mga inadlaw nato, no? So, petsa 24 na kita. So, kung tanawon naton sa aton yung kalendaryo, pila na lang, Bombo Kim. It's 31 days to go na lang, gidya. Kag magasilibrar na kita sa adlaw sang Pasko, no? So, halos na naton yung mga kauturan are all excited because nga ti subong niya halog-halog na giba na naton yung mga restrictions, no? Somehow, leisure travel allowed na. Basta basta fully vaccinated ka. That's why sa mga kauturan naton, it is but very, very important nga pabakuna gid kita. Hindi magadlok-adlok, no, kay madamo na sa kit sa aton nga nakapabakuna like us, no, so okay gid dyan, no, naman lang makahambal ka nga why man yan sang problema. So that is why nga dapat mapabakuna ka kay panumdumon mo nga protection sa imo sining kaugalingon, protection sa imo sining lawas. Okay, sige, so kamusta naton ang aton nga palibot sa syudad sa Bacolod? Chikero naton unang hugnad sa balita sang patrol ni Bombo yan ni Zil Minardo. Bombo Zil, maayong aga. Yes, sa Bamboan maayong aga, especially sa aton nga mga tagpalamati. Live kita diri subong sa dalan sang Lacson, Barangay Mandalagan, Bamboan, kung sa diin amo ini ang pinaka busy diri nga alagyan Bamboan. So sa subong nga aga Bamboan, madamo na gid sa mga salakyan ang naganilabay diri kay mismo man mga kauturan nato naga-walking kag naga-jogging nga Bamboan. So aga pa din sila, no, nagalabay kag nagaha-good morning sa aton na Bamboan. So sinidi Bamboan, no, nga aga damo na ang mga jeep nga may sakay nga mga pasahero Bamboan, no, may-ari naman diri nga mga nagapaninlo sa nga dalan, no, sa diri sa may Lacson, Barangay Mandalaga na Bamboan. So sa diri nga parte Bamboan, no, bista na busy diri ang dalan, no, sa diri lang nagliligad. Medyo may mga street lights na nanday o kung may mga parte nga wala street lights diri sa may Lacson, no, Bamboan nga kung sa diin do kapilatan na digani na call ang attention di sang kusin o na diri ang nasakupan na Bamboan kay ti may pipila diri ka area nga medyo madulom Bamboan, no, diri sa may diri sugod Bamboan sa may isa ka may hotel Bamboan sa may sa piyak man di sa kung magagawin ka sa north, so ang walaya daw kadamo lang nga street lights, pero ang sa tuo nga parte ni Bamboan daw wala gid mayo sini mga street lights which is midlo madulom gid. So sa mga kauturan naton kung sa Lacson na gani amo gining ginapangabay naton Bamboan, basta dalan Lacson na hina-hina gid kay ang kasi nambunot lang niya mga salakyan mo, no, kay kung kakisa daw hindi tagid ni manigar, no, may kisa mga gaka-aksidente gani Bamboan nga self-inflicted lang man. Tungod kay kisa kung may ginaobra sila nga dalan, kung magpadasig sila sang padalagan Bamboan sa mga diri nga part. So hindi nila makita dayon nga may ginakayo gali nga dalan para sa nagligad diri nga area gid no Bamboan sa matubang gid sang isa ka hotel. No, may may na aksidente. So wala sa kabalo nga may baral. So ang baral Bamboan kumo nga call center agent ato siya Bamboan. So kumo nga may baral ini wala siya kabalo nga ginakayogan ang dalan, so dasig-dasig yung padalagan na bulldoze na gid ang baral, labogin ni sa piyak, no? Maayo na gani kaya nato andra Bamboan hilamon lang man, no? Kag may gamay nga semento kag naka-helmet man siya, so dapat maghalong gid basta dalan Lacson o kun biskan diin pa sila Bamboan, no, hinahinay lang gid sa nga padalagan sa Bamboan ang tiyempo tadi sa bang medyo magalom-galumon ini ang aton nga panahon, no, o kanang kalangitan kagad do ka grabe gid sang katugnaw sang huyop kahangin na Bamboan. So manugad December na gid siya, months na gid niya Bamboan. So gina-remind ka na gid nga lapit na lang gid ang December. Amo gid na Bamboan, no, kaya malamig ang simoy ng hangin gid sa Bamboan. So may pipila lang ka bituon, isa lang gani kabilang nakita ko Bamboan, no, kabayran din lang tupa gini ang ulan kay tiga galom na gid Bamboan. So matawhay ang dalanon subong sa nga dalan Lacson na Bamboan, although madamo na sang salakyan nga naganilabay. So hinahinay lang gid sa aton nga mga driver Bamboan sa mga pampasahero madano ako na sa mga public kag private vehicles Bamboan. So sa mga driver somehow dito okay man kay nga ikakwa na ni ika-2, ika-3 na nga Martes nga nag-rollback. Amo gid, no, na kaluyan Bamboan nga biskan sa pipila lang ni ka sentemos
supot lang man ni bambuan kung mag-rollback kay ti tagpila man ni kalitro ang ilang ginatugko. So amon na lang ni bambuan ang pasalamatan man nila kisang kung mag-rollback ang gasolina. So medyo makalesen ini sila sang ginatugong nila no kay ti ang iban sinisila hindi tanan ila ginabiyahe ila gid mismo bambuan no am na ginapermi ginasiling tanga ang income nila kulang gid no hindi gid ni bastante permi bambuan sa ila nga adlaw nga panginanghalanon kay ti tugong pa sila bambuan ang ilang income tughungan pa kung garkila sila jeep tungaan pa nila bambuan sa nga tag-iyaman so kung kakisa gani amo na kada interview naton nga mabatian ta Mayo na makapuli sila 300 pesos sa isa kadlaw te ang 300 bala imagine ta lawatan bugas baklan sundaan so kay ang iban pa kung may mga emergency dira may mga bulong ka pa nga baklan sudo ka kulang lang gid bambuan so managani sa nga nagligad no so sinisa Eston operator bambuan ang ginahingyo pag nila nga sa gobyerno kung nga pwede bambuan ipaunubo-nubuon pag bala ang excise tax nga ginapatong nila sa gasolina kay para manabambuan ang gasolina bala ang presyo hindi amo gana ka taas kay ti kung tanawon ta sa bongga labot pila na 60 plus na kung kakis bumbuan which is ang una 38 lang ang gasolina so grabe siya ang pagtaas sa subong sang gasolina bambuan no? So dako gid man ni ang epekto sa parte sa mga driver bambuan ang mga gasoline station subong ti sangunaya halos magbukas na sila 24 oras Bombozil no but because of the pandemic alas 6 na sila sa aga nagabulukas kay man ti ang mga drivers hindi man makabiyahe 24 hours mo ti amo na bla amo na apektuhan bambuan kay sa nga nagliligad barato gito gasolina bambuan kay ti damo ang amo na ginahambal ta nga law of supply and demand bala bambuan kay kung damo ini ang nagabakal so medyo barato ang presyo sini so kung jutay naman ang o kung jutay bala bambuan ang demand so medyo mahal gid ang presyo sini sa gasolina bambuan so kaluyan ha bambuan nga nakapila man ka beses nga naka rollback naman ang gasolina bambuan so nami pag gani ko ang rollback ni bambuan no ara sa piso kay ti susubong lang kita bambuan nagabato nang kita o ko na makasave kita no sa especially sa gasolina 10 centimos na mag-rollback sila nami kung mag-piso pag yun no amo ni kis ang pahayag sa mga driver nga manami kung ang rollback nagapatong gid sa piso bambuan kay ti dako gid ang ila nga masupot kag mabulig man sa ila bambuan so kasakit-sakit kinikisa sa nga presyo sa nga gasolina manikisa mambal ka nga nagtulog ka lang pagkaagalain naman ang presyo bambuan. So kabay pa dire-diretso ning pag ang pag-rollback mo nang pangayumuyuan naton para hindi man matulutamaan bala mga especially kita tanan ni tanan ang apektado kung magsigi ka sinakang gasolina amo gid bambuan so ipamaskuan na lang ni sa ila bambuan sa mga tag-iya o kana sang gobyerno mante kay may power man ang gobyerno bambuan no nga maga-suggest ni kung pataason aga panubuon ini kaga depende man ini sa bilikis bambuan sa nga dolyares ni no kay ti ko nga ginabase man ni sa aton nga economical status ang presyo kis sa nga gasolina bambuan so bambuan no masubo man ni kagabi ay ang natabo sinibra sa isa ka nanay ni nga nasapuan na lang gani barangay Banago may barangay Banago ano man yung natabo siya sa nagikog bambuan pero so wala ni siya kuno suno kaya Police Major Richard Fajarito bambuan nga sige na lang ini sa inom no sa makahulubong nga inimnon kag wala na kaon kag dira na nasapuan niya bambuan nga wala na siya sa kabuhi sa mismo sa iya ini nga balay so base wala na ta kabalo bambuan nga base ga sa spread man wala sa nga depression so kaluoy lagi din sa isa ka iloy ini na may so balik natabo niya sa iya do nagapagutom lang gid siya inom lang gid siya nga inom amos ina no so sa nakuha nga investigasyon na bambuan oo di ka luluoy man ti din ni nasapuan na lang siya sa iya panimalay ni man why siya may mga kabataan man siya Bombozil
bambuan niya sa may-ari ini siya nga mga kabataan. So Iti Iloy siya mo, no? Iloy? yes, correct, bambuan. So wala lang kita kabalo kung ano gini ang rason niya nga nag-amo ini base bala kung naga-suffer man sa nga depression bambuan kay ko kakis ay hindi man ni mag prangka gid bala no kabudlay man ni sa part sa mga naga-suffer sa mga depression kung kakis biskan na depress na sila bambuan no ginadala-dala lang bala nga okay lang sila per me. So, kung kakis akin ang langya nila sa nga istoryahon bambuan o kung base wala na nisa sang sugiran gid bala o kung mapalapitan na bambuan nga that's why nga amo na lang gina ang iyang ginhimo no nga wala na siya kaon bambuan kag wala na sige na lang gid kain no bambuan so makaluluoy gid ini especially ang mga kabataan na bambuan. So, sa kagapon ko na sa isa kadlaw no, sunod sila sa hepe nga kaagahon, no? Kaagahon ini nga adlaw. So, nag-wild din siya bambuan, no? Kagin pang mga gamit sa ila balay, gin pang guba niya ni. So, wala nang takabalo sa nga gadlagal bala bambuan. Saya nga paminsaron kung ano gin man. Ang rason niya sini, kung amo ini ang natabo sa iya bambuan, no? Kung grabe gid ang iyang nagreklamo pa ni gani siya bambuan sa iya nga mga ano kuno nga mga tupad balay nga nagasakit iya nga tutunlan kag iya nga chance ni. So ang pero ang ginatan-aw sa ni gani sa mga kapulisan no nga rason man na bambuan amo ni sa kagutom man guro bambuan nga napatay ni siya ang tiyan niya. Yes, so masakit gini bambuan niya tiyan kag tutunlan kiti ang ginaobra niya bala kaon na lang kaon kag inom. So amo ni ang epekto gid bambuan no nga ginbawian siya sang kabuhi. Oo. So, grabe man, no? Sige, anyway, amo na blang ginambal naton nga dapat siya ang mental health naton niya ano gid na hatagan ta gid sang pagtamo kung may mga issues na dira iya gani yati ukis nagaka-depress ka. So, kalabanan, iban, amo ni ang resulta nga ginatawag. Yes, amo na gani bambuan mo sa mga kaso pag inibala sa suicide bambuan, pareho man na natabo sa may Cadiz City. Ikog man Cadiz to? City. Yes, correct ka bambuan. So, naghikog man ini siya bambuan kay tungod sa pagpangimon man ini bambuan no nga sa iyang amiga. So kung maglakat naman ko no ang iyang amiga kahit hindi niya kaya nga madula sumayo pa ko nung utason niya na lang ni ang iyang kabuhi no may card ini siya konsulat nga ginabilin bambuan kag didto na yang ginutas siya ang iyang kabuhi bambuan tama ni gani kisa hambal sa mga psychologist bala bambuan nga hindi ang suicidal instinct bambuan hindi ini siya basta-basta nga mapinsaran niya lang bala bambuan kundi daw mahambal ta bambuan nga daw naka-mark na naka-program na ina sa ilang mga paminsaron nga if ever ano ang matabo o kung ano ang rason himuon na nila bambuan so hindi ta na ako napagbaliwalaon nga gahambal sila nga mahikog sila kung bayaan mo sila or kung ano nga rason kay te bambuan once kuno nga may instinct na or ara na sa paminsaron sa isa ka tawo nga mahikog siya himuon niya ginabambuan so hindi lang na basta nga napaminsaran niya lang nga gulpe bala bambuan so ara na ginaya duna na gin nga o kon matawag tagid bala bambuan nga nakaprograma na gid sa paminsaron sa isa ka tawo bambuan. Ti mahimo nga ti amo na plangga ya kayong iyang girlfriend. Pero feeling niya mo nang iyang kabuhi ti karon kay do ano ni why na siya ginasapak amo na yung bayaan na siya. Yes, do ka amo na bambuan no kung bayaan laman siya ko no o kung maghalin sa iyang babae mayo pang otdon niya na lang ang iyang kabuhi. So amo na dra ang istorya bambuan. Na ano ano na gani pagtawag man na loco di amor. Loca di amor. Loco di amor. Na loco di amor, grabe man. Anyway, so amo na ang ginahambal naton nga dapat spiritually, no, mentally, bakod gid daya. Bakod gid bambuan. Sa bagay ati kung biyaan ka sa imong nga girlfriend yati, amo na lang ginahambal masakit man na pero hambal mo ti makakita ka man gyapon na. Yes, so amo na kung kakisa no
hambal sila nga utason ang kabuhi nila sini. So dapat bambuan na may kung damatsagan bala nila bambuan sa mga kauturan naton nga mabatsagan man nila bambuan mo nga do kalain na gid ini sa nga ilang pagdala sang ilabi nga kaugalingon. So kung may extra laman sila bambuan nga kwarta kung kakis bambuan hindi enough nga makaistorya ka lang o kung na malingaw iniing imo nga kaugalingon kung kakis bambuan mas kinanglan mo na gid nga mag-seek bala sa nga professional help bambuan no nga may maka-advise sa imo kung ano gid ang pwede mo himuon kag kung ano gid ini ang imo nga ginasuper bambuan no. So kung may mga extra ka lang man nga kwarta so mas maayo inabambuan nga ipakonsulta gid no ang ginabatsyag mo kung matyagan mo sa imo kaugalingon daw hindi na gid amo no ang imo sini nga ginahimo o kon ang imo nga ginapaminsar kay ma-aware man na kita bambuan sa aton nga ginagiho kung ano ang gadalagan kakatabo sa aton nga mga paminsaron kung daw may nalain na gid bambuan. So makahuna-huna man na kita nga daw hindi na gid amo ini ang aton nga ginahimo o kon ang gadalagan sa aton nga paminsaron. Okay, sige. Anyway, wala man ga ulan na Bombozil, no? Yes, sa bambuan kaluyan wala man naga-ulan so medyo nagsanag na kani bambuan ang kalangitan, no? So hopefully hindi lang gid mag-ulan na bambuan kay do kabudlay bala sige kag gigiho kung ga inulan niya no nga gabasa sini ang dalanon. So sa subong nga bambuan manami gyapon diri ang uyop sa hangin so medyo mabugnaw-bugnaw gid bambuan diri sa may sagwa. Okay, sige. Salamat gid Bombozil. Yes, sa bambuan live kita diri subong sa Daran Lacson ini si Bombolyanizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo. Salamat kay Bombolyanizil Minardo sa unang hugnat sa balita gindulong sa aton subong yang agadri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, maging kaupod naton na ang isa sa mga Bombo correspondent naton direkta iya sa Italy. Na sa aton lang nga pagpanambalik. Deleng gida, standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Enhanced Swerte sa Palengke 2021 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa-premyo na, may kasiyahan pa! Natanggap ng ating Grand Draw winners ang kanilang mga premyo. Ako si Maria Rona Sambitan, sang Barangay 7, Purok Tangkong, Bacolod City. Isa sa maswerte nga nagdaog sa Grand Draw sang Enhanced Swerte sa Palengke 2021 sa amount nga 20,000 pesos. Pagagamiton ko ini ang akon nga nadagan sa akon kabataan, sa ila pagkaon, sa ila kapag eskwela, kag sa sulod sang panimalay. Sa ini nga pandemya, dako gid ini nga bulig para sa akon. Kagapasalamat gid ako sa Bombo Radio, kag sa Star FM, kag sa mga sponsors sang Enhanced Swerte sa Palengke 2021. Kag sa staff sang Star FM, sang Bombo Radio, madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Gani kamo magpasakop man kamo sa Bombo Radio, kag sa Star FM, sa 1 to Panalo, Part 20, kay base sa dason kamo man ang maswerte nga magdaog sang 1 ka milyon. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM. Sa Bombo Radio pamati gid kamo kay malingaw gid kamo sa drama, ma-inform sa balita kag may cash pa kamo kon mag-entra sa Bombo Radio promo. Madamo gid nga salamat. Basta Radio Bombo number 1 Star FM. It's all for you. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istorihon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbas Paradyo Bombo! Okay, sige. Balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. This time, kamustahon ta naman ang aton isa sa mga Bombo correspondent sa luwas sang pungsod. Partikular na iya mga kabenan sa may Italy, Italy, na sa aton nga mga kauturan. Kamusta na dito subong, no? Kay kung manotice ninyo, tingin na isa-isa tanay mga ato niya nga mga Bombo correspondent sa bugos nga kalibutan. Kay manti din man nga bahin sa kalibutan, mayara kita yung mga utod ng mga Filipinos. Kay mayara kita yung mga Bombo correspondents, na? So, iduluong naman naton sa inyo sa subong iya nga aga, no? Hindi man kita maka-travel sa Italy, pero makapapulo pa siplat makita sa ining iduluong sa aton iyang balita sa subong ni Bombo correspondent Jeff Venus Lagos, no? Kamusta ang Italy subong? Balik na gid sa normal, Sir Jeff. Maayong aga, no? Halin diri sa Pilipinas, Sir Jeff. Mayong aga bumbuan kaga sa tanan nga kapalamati sa Bombo Radio. Subong at tinak na ano oras da sa imo, sir? Subong at mga bumbuan mga 10 PM. Alas 10 sa gabi. Okay. Kamusta subong ang Italy, sir? Madugay man nga way na kami naka-check sa imo. Kamusta dra subong? For the meantime, ang Italy bumbuan gabalik na sa normal ang ang mga negosyo,
labi na gid sa mga ano ga mga Torres nga gasululod damo na daw ano na daw ara na sa mga 80% ang ano ang mga turista nga gasululod na Aha. So kung magsulod ka, magambal kita nga turista, halina sa iban nga pungsod, sir. o bumbuan na mga European mostly ang gasululod ang mga Americans nga na. So kung Basta importante lang bumbuan nga magsulod ka may ano ka lang fully vaccinated ka lang gid. Oo. So as in bukas ng tanan, ga-wear pa kamo gyapon mandatory face mask or mga amo sina Sir Jeff? Ang face mask sa bumbuan kung ara ka lang abi sa ano sa mga interior area abi sa mga enclosure bala required siya ang ano ang face mask sa mga example sa mga offices, mga teatro, mga sinihan, mga diskuhan abi amo na. Pero kung sa sagwa ka naman niya, open na kag maglakat-lakat kung sagwa wala na sing ano, wala na sang face mask pero depende na sa isa ka tawo Gani man. Sang saan una nagsugod, sir, nga halos do nag-new normal na gid kamo dira? Sang ano, sa dali lang ha. Mga June. Sang June. Okay, as in kadasig This year. no. Kadasig, sir, no? I mean, nga aamo na nga kadasig dyan sa inyo, like, mahambal kita nga makabangon ng Italy. Anong rason, sir? Kay nagkuandi ang government bumbuan mo nag-comply gid sila bila sang regarding sang vaccination sang vaccination kay open tanan wala siyang ano bali naka-integrated tanan naka-online tanan bisan sa diin ka lang magpa-schedule either sa imo cellphone either sa mga basta may mga site sila nga dito ka lang kadto even do nga ikaw lang kung ikaw kakabalo kaya ikaw yung magpa schedule sa imo nga vaccination individual bala. So anong ginagamit nga vaccine dira, sir? Ang ginausadi karon nga vaccine Johnson & Johnson, Pfizer, AstraZeneca, Moderna, amo na siya. Tapos ang Sputnik. Wala ka mo yung Sinovac, no? Waay kami Sinovac daway ang Sinovac wala kasulod. And speaking sang vaccination, booster shot na kamo, sir? Naka third dose na? Oo. Bali sa si Mrs. kaya sang sang Sunday lang siya nagpa-booster shot siya. Kay ang una yang shot Johnson & Johnson. Tapos kay first dose ng Johnson & Johnson mo. After 6 months, amo na siya ang required after 6 months magpa-booster shot kadayon. Okay. So, butang balod, sir, ang mga nalabot nyo na yung herd immunity nga ginatawag inang almost 70 to 80% sa inyo nga population na bakunahan na. Oo. Nalabot. Sobra na sa population, sa percentage. Tuod. Saan nyo pa nalabot ang herd immunity, Sir Jeff, dira sa Italy? Sang June, sang sense nga nag-open ang mga negosyo nga mga enclosure, mga sa enclosed bala, mga restaurant ang June. Dasig no? I mean nga because amo na iya kabukas ang paminsaron sa mga pumuluyo dira sa Italy, sir. Oo, amo lang gani nagpasalamat lang kami gani man di bumbuan kay mostly ang mga daw wala bala problema. Primera hindi mo maging maduga ang tanan nga hindi may magpa-vaccine, may ara magid mostly, may ara magid ang Pero mostly naman majority ang willing magpa-vaccine. Sinong kalabanan, sir? Kundi ikaw permi ka monitor sa aton diri sa Bombo, no? Mabatian mo gid sa balita nga diri sa Pilipinas siya damo pa yang hindi magpabakuna, no? Sa inyo dira sino ang kalabanan nga nga mga local, I mean nga mga pumuluyo nga naga-refuse nga magpabakuna?
Ang sa diri gamex mix ang ano ang mga ang ano ang imin mo bumbuan ang ano ang edad. Oo, like mga pumuluyo, ano ang Oo. ano ang pinakarason nila nga ang jutay ba nga numbers ng pumuluyo nga hindi mo bakuna? Anong rason nila nga hindi sila magpa-vaccine? Di kay amo man na siyang kuan nila ang rason nila daw kuan sa ilang personal bala daw ginapilit sila. Galing kay ang problema lang di galing bumbuan. Kaya ang government ya nag-ubra sang ano sang layin, nag-ubra bla sang law nga without vaccination no entry, no work, no pay. Okay. Di amo na ang generalihan nga nila di nga wala sang hindi nagpabaksin kasi hindi sila pwede kasakay sa train. Hindi sila pwede kasakay sa eroplano. Kung magkadto sa ibang nga border, sikon ang ilang vaccination card sa QR code lang. Makita tanta nga imo nga imo nga tawag ni imo nga information. Ti amo na ginagarali sila wala isla hindi sila pwede obra hindi sila pagbatuno sa ilang mga lubrahan mo. So, kung diri sa Pilipinas, hindi pwede. Mo no vaccination, no work, hindi pwede. Pero dira sa inyo as in may kasuguan gid nga kun just like just like Canada, no, Sir Jeff? Nga kung wala kaya vaccination, hindi kaya trabaho. Oo, kaya mo man na ang gin-impose di sang government bumbuan nga pati wala gid hindi gid tawag ni hindi ka balibad, hindi ka magpabaksin, hindi madulang ka man ubra mo. Hindi kami sa opisina na required ka dyan magpabaksin, kaya kung hindi ka magpabaksin, hindi ka pagpasudlon. Why ka dyan may mahimo mga tao? Why ka gid choice? Why ka gid choice So, na hindi ka magpabaksin? Hindi ka ka-travel, hindi ka katrabaho, so amo gid ng dangtan mo. Hindi ka gid ka sulod sa restaurant. Grabe, Asa sa mga restaurants, perti ka stricto, sir, no? Kaya ginapangitaan ka sang green pass bala. Oo. Kaya once na fully vaccinated ka, or either nga naka-booster shot ka, may certificate ka, kag may QR code nga para sa green pass mo. Ang kada sulod mo sa mga enclosure area, gina-check na dahil, pakita ka din ang imo nga QR code. Oo. So, which means... Go ahead, Juan. So, which means, ang mga tao, mapuwersa, gidya nga mapabakuna, why choice? Oo. Amo gina siya, galing tang iba niya, tig-agi dya iba niya daw suicidal na lang balat, amo lang ginobra, may rally. Wala sila makakwan. But kung tanawon mo, jutay lang sila nga numero ni isang tao. Hindi man kay damo man bumbuan damo man sila kay sang ligad sang last month may rally regarding sang green pass bala kay hindi sila kasakay sa trino mo kay makadto siya bisi sa kalugar sa drop pa lang sa station sang train pangitaan sila sang QR code kung wala QR code hindi sila kasakaya hindi sila papasakyo kasi may mga may mga pulis. Okay. So aside from this, sir, ano pa gid mga problema nga na-encounter niyo dira sa Italy, subong? Wala naman amo man lang na bumbuan ang regarding sang non-vaccination nga mga tao amo lang na sila every week may garali sila kung ang gina-advise isang government, it's better na lang nga masunod na lang kamot kay ang hamba nila kay kung sa ilang tawag na ganyan ning ilabla rights bala normal man lang na pero galit ang sampo nanda nga once nga hindi ka magpabaksin kag masudlan ka diretso gina bumbuan niya sure bul gina yan. Okay. Kamustang kaso niyo dira subong sang COVID? Well, nagnubo siya regarding sa kay kami di bumbuan sa karon nga sang ligad lang sa ligad mga 2 weeks ago nagpa-flu shot kami di kay required before ka magpa-booster magpa-flu shot kanay.
magpa-flu shot kami tapos vaccine ka na dayon. Amo na siya ang advice ang health department health ministry nga magpa-flu shot anay tapos magpa vaccine magpa booster shot na. Okay. So kamusta ka mga Filipinos dira, sir? So good man okay man ang mga Pilipino. Dili kasunod man sila buwan Kay adlock mas sila na kami na may nervyos ka naman bala kay once siya mga imaigo agad diya sang sang virus. Oo. Pasensya agad diya buwan amo na gilabi nga wala ka protection mo. Bisan yung masudlan kaya sang virus diya example masudlan ka lang di sang virus pero kung naka-vaccine ka na ya mapunggan sa. Amo na advantage. Amo gani man. Anyway, subong, kamusta subong sir specifically sa Rome bala, especially ang mga turista kundi amo gina pero may ginabisitahan ang capital city man ang Rome. Okay na gidya. Makabalik na gidya just like before nga normal na gidya sir. Oo, naka-recover na gid ang tourism sa Rome. Kay makita mo lang sa center. Sang gina nagagi ko to may kadto ko, may deliver ko gina. Damo na tawo ang mga tawag ning mga tourist spot bala. Oo. Damo siya tawo. Example mga ang sa Coliseo. Damo na tao. So, why na gid okay, almost balik na gid sa inyo sa normal nga pangginawi. Amo na siya pasalamat ang bilin nga nagbalik ng konti. Kay kabudlay man bala bubuan kung wala tawag ni kanya. Budlay kung hindi pa aberto ang tanang negosyo. Gani. Oo. So at least nahibaluan man namo ang sitwasyon ninyo dira sir nga okay na gid. Why na gid isang problema dira sa inyo man Sir Jeff balik sa normal ang tanan? Oo, na mo man lang salamat man kami sa Ginoo na bumbuan na naka-recover man gid ang Italy regarding sa COVID. Pero halong lang gyapon Hindi man gid at least 100% gid siya nga nagbalik sa normal. Pero at least ara na siya bala sa ara na siya sa may mga 80% to 90% ng Okay, sige. Sir, maybe lastly, siguro lastly, mensahe mo para sa pamilya mo man diri sa aton sa Pilipinas, sa Bacolod, sa Negros? Ang kunali sa akong mga sa family ko sa Bacolod nga hindi na ba siya giburid sa parte di sa amon kay kami di nagakamanggahalong man kami di kag importante nga kung may vaccine pa nga or third dose may booster shot magpa-booster gid ka mo. Kag magpa-flu shot. Amo lang ginang importante gid kag halong pirmi sa pagkaon, magpangamoy na pirmi bumbuan Okay, sige. Sir Jeff Venus Lagos, sir, thank you so much kag sa liwat. Gid. Keep safe dira, sir. Maayong gabi sa imo dira sa Italy. Sige bumbuan reporting live from Rome, Italy. Jeff Venus Lagos, Basta Radio Bombo. Okay, sige, salamat gid sa ato niya nga Bombo correspondent, direkta iya sa Rome, sa Italy, Sir Jeff Venus Lagos. Okay na gid sa ila as in balik na gid sa normal ang tanan, wala na kani face mask, depende na lang yan sa imo. Amo lang gid na ang pinaka-importante sa ila vaccination tungod nga no vaccination, no work policy gid. Siyempre hindi na diya ma-impose diri sa Pilipinas but ang ilang nga ang gobyerno dito nag-impose gid diya kung wala kaya bakuna, wala ka trabaho, hindi ka makakaon sa mga dine-in nga mga dine-in ka sa mga restaurants,
hindi ka pwede kasakay to tren, hindi ka pwede ka biyahe. Grabe, no? Muna sa ila to ka-stricto. That is why, nga, no wonder, nalabot naman nilang herd immunity. Pero syempre, hindi mo gina ma-perfect. There's those gidya, may mga garali, gani, nga, hindi kumporme. Pero kung tanawon mo, majority sa ila nagpabakuna, no? So, muna, although, diri sa aton sa Pilipinas, hindi na pwede man ma-impose because nga, syempre, grabe kita, ya. Ka-advocate, sige natawag lang nga, tawhanon nga kinamatarong ang human rights, no? Pwede mo ma-encourage pero hindi mo pwede ma-impose. Pero, no, syempre bulubudlayan ka mag-travel ka like subong. Mag-travel ka kung sa Bacolod halin ka sa mga alert level 1, alert level 2 nga lugar, way na gani ESPAS, no? Ang province ng Negros Occidental nag-require pa until now. Pero, mulang gid na may vaccination card ka, okay na gid ya, and allowed ang leisure travel. So this why nga gina-remind ang mga kauturan naton no nga amo na ka importante iya makabira ng vaccination. Kita man ninyo nabatian man ninyo kung mag-interview kita sa mga utod naton nga mga OFWs bala, especially nga sa luwasang pungsod. Gina-encourage nila yung amo ni sa mga pamilya namon dira ti dapat nga mababakuna kita, dapat vaccinated kita because nga importante na siya ang vaccination. Kita diri sa Bombo Radio, pamati ka mo sa COVID literacy program, no? During Bombohan ay big time. Gina-encourage, naton may mga resource speaker, may mga resource person, kita nga gina-interview like doktor, no? Nga mas makapaathag bala sa mga kauturan ta kung ano ini ka-importante. Anyway, sa ato niya nga mga kabombo, ari na ho. Diskusyonan ta niya na yung mga ang mga patotsada ni President Rodrigo Duterte sa aton nga mga kauturan kay sa aton niya nga mga kabombo. Kay nasubmit na sang kampo ni former Senator kag presidential aspirant Bongbong Marcos sa National Bureau of Investigation ang resulta sang iya sining drug test nga ginpatigayon niya gilayon, no? Kay dira sa iya nga drug test negative sa illegal drugs ang ginsubmit abi nga resulta sang kampo sang anay senador pinaagi sa iya sining abogado nga si Attorney Vic Rodriguez, no? Attorney Vic Rodriguez. Ang kopya sang resulta sang sining negative nga drug test ginsubmit sa Philippine Drug Enforcement Agency o kun PDEA kag PNP. So kita niyo na sa aton nga mga kabombo. Kuha na siya sa Department of Health, St. Luke's Medical Center, Global City, 32nd Street, Ususan, Taguig. No? Drug test report. May ano na siya. So, ang name, Marcos Ferdinand Jr. Romualdez. Sa 64 anyos ng edad ni BBM, Bongbong Marcos. Test method, test kit. Ang purpose, so amo na, requesting parties personnel. Drug, cocaine. Drug test siya kung positive siya or negative. Ang result, negative. So, may analyst dira, Hereza Reyes. Insakto. And ang head of laboratory, ginaprubahan, permado, Dr. Maria Celia Fernandez Lim. Munang mga nag-test, received sa Office of the Chief Philippine National Police, November 23. Hapon na dahil yun nga adlaw. Kay kahapon, ginahambal nga mas nauna pa nga nagpag-drug test si Marcos sang magpapili gani pagtawag nagpa-drug test ni siya gilayon. Kay si Ping Lacson may tuyo man siya mo pa-drug test. Ini ang tikang ni Marcos nga magpaidalom sa drug test kasunod man sa pahayag ni President Rodrigo Duterte nga mayara sang presidential aspirant nga nagagamit sang cocaine.
although blind item, ato nga ba, sino man yung hambal ni sang presidente, kaya yung mga clue lang yung ginambal sang presidente, niya, ang ining kandidato, ang ining kagamit ni cocaine, no? He is a very weak candidate, pero may tatay ni siya, pangalan sang tatay, sino bala? Sa mga presidential candidate, kalabanan, ganyan sa mga kauturan, sino na si BBM na guro, kati way man ginhingadlan sang presidente. Tapos, ang ikaduha niya naman ng hambal ni President Rodrigo Duterte, hambal niya gagamit niya sang cocaine sa aeroplano, sa private bala, so buday dakpon. Nagpa-drug test, gilayon niya si Bongbong Marcos. Si Ping Lacson daw may, presidential aspirant, man siya, tuyo, man siya nga magpa-drug test. No? So, depende na sa mga kauturan nato ni mag-analyze, nga mag-husga, sinitanan, ang national niya, puwerte gidya kainit. Tanawa bala, si Bongbong Marcos, ang iya katandem, Sara Duterte. Pero here comes President Rodrigo Duterte, mga patutsada, hindi siya believe kay Marcos. Kaya ang ginatugpo iya si Bongo. Ang iyang long time nga aide nga nagsenador, subong niya ti mapapili sa pagka-presidente sa pungsod Pilipinas. Kung pamangkoton mo si President Duterte, tiyari ako niya Bongo, Sara Duterte, pero here comes Sara Duterte, hindi ang ako niya nga katandem niya, Bongbong Marcos. Si Bongbong Marcos, nagkanto man siya nagpagilayon man siya nga nagpa-drug test, kaya mo nang patutsada sa iya. Pwerte. Bisa doon, hindi ka nakaintindi. Ano gid bala? Anong mga anong gidang realidad kag tutuod sining sitwasyon kay inaway gid man ni sila or part pa nagyapon sa script na anong plastada, no? But at the end of the day, sa aton iya nga mga kauturan kag mga kabombo naton, kita man na maka binagbinag, no, kag maka realisar, no, sini iya nga sitwasyon sa aton nga mga kauturan. Kita man sa gihapon ang maka binagbinag sini, no? Kung sinogid bala, no? Ang aton pilion. Sige, yari na ang aton mga sister stations sa Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Welcome ka, good morning gid, Bombo Radio Bacolod, Bomboan. Kamusta dira sa Bacolod City kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental sa Negros Island, Bomboan. Welcome kag maayong aga sa imo Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, una ang ining espas bala. Kaya supposedly, kunyara kas alert level 1, 2, and 3, di ba, vaccination card. Why naman to sang duro, gamo pa kung mag-travel ka, allowed ng leisure travel, kung may vaccination card, kati vaccination card. Pero diri abi sa amon, sa province of Negros Occidental, require gyapon sining espas nga ginatawag. So ang syudad sa Bacolod, tigambal, why na kami espas? Kuha na lang, vaccination card. Pero since, ang irony, sinikay last week damon, mga nagreklamo nga ang probinsya, maski pa-travel kami pa Bacolod, ang probinsya, require kami gyapon espas. Why man mahimo ang syudad sa Bacolod, hambalan na lang ang mga mag-travel nga mga Bacolod noon nga kun sa by air, meaning sakay ka aeroplano, mahugpa diri sa Bacolod, Silay Airport, yan Silay, sakop sa province, ma-approve na lang gid sila sang espas, amo na lang gid inaya, and then kung dira halin abi sa inyo sa Iloilo, ma-travel abi halin dira sa Iloilo sakay Fastcraft or sakay Roro, at pwede na vaccination card na lang ang ipresentar. Suno to gani kahapon sa ato na nga interview sa kay Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Okay. Standby. Sa aton sining mga kabombo, kay balik-balikan ta aton sining connection with Bombo Radio Bacolod. Nautod aton sining linya sa iyat. Sa taliwas, si Bomboan Bacolod. Okay. Standby, no? Balikan taguro karon si Bomboan, ang Bombo Radio Bacolod. Sa ilo tanay siguro sa may bainsang Bombo Radio Rojas. Balik-balikan ta lang si Bomboan sa pagpalayon to sa mga balita man sa ila sa may Bacolod City kag Negros Occidental. I-check tanay ang Bombo Radio Rojas with Bombo Rita. Welcome. Good morning, Rojas. Good
Good morning, Bombo Doni. Kag mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri mga talalupang doon mga balita sa syudad sang Rojas kag Bugos nga probinsya sang Capiz. Una kita diri no sa sining sa bahin. Sa amon sini diri nga sangguni ang panlungsod kung sa diin nakalabot na sa ilaya kag kapila na nila ini gintalakay actually sa ila nga ginpatigayon nga sesyon may kang tanan sa sining tag-iya no sang gigato abesya crematory dira sa may bahin sang Iloilo Bombo Doni kung sa diin nagatukod sila diri no sang ila kun tani nga branch sa barangay Mungpong Rojas City ugaling ginapamatukan sang mga pumuluyo diri sa syudad. Kay man nasuno sa ila nga dako iniya no nga risgo sa ila sining ikaayong lawas dugangan pa sadtong mga balita nga tiya sa nagligad balato Bombo Radio Western Visayas nga nagginutok gid dira ang amo nga crematory kag ang aso balato nakita gid ay nagakabalaka ang pila ka mga pumuluyo sa nasambitan nga barangay kun maga-operate na ang ina nga crematory diri sa amon nga syudad particular na sa amo nga barangay. May wala tuon nga ginapatigayon diri nga papreskon panawagan ang mga pumuluyo sa barangay Mungpong nga hindi gid sila luya ginapamatukan gid nila kag sa pagkamatuod Bombo Radio Western Visayas wala sang permiso ang among nga gigato besya crematory sa pagtukod sang among nga building or sa amo ginidiri gani nila nga negosyo diri sa syudad sang Rojas. Kag ang pilaman ka mga city councilors diri no ang pabutyag man nga ti hindi pa ganoi hindi pa gadayunon or hindi wala sila sang permiso gid nga magtukod sa among negosyo diri sa amon sini nga syudad kag ti ginadumdum or diri ang tawag sinihom gid ba nila sa mga city councilors ang mga ikayong lawas sa mga pumuluyo sa barangay Mungpong. Sa dugang namon diri nga balita sa nabukid nga porsyon sang Pueblo di Panay na tukiban sang amon diri nga otoridad nga ginhimo nila nga drug den ang amo nga lugar. Kita ninyo dira sa may bahin sang Pueblo di Panay ang nabukid bala dira nga porsyon kung sa diin wala dira sang madamo nga pumuluyor mga pamalayman kag natukiban gani diri no sang security officer sang among pueblo or sang amo diri nga lugar nga si retired Police Lieutenant Rolando Anisco ang Chief Security sang Safety and Traffic Management Office sang Pueblo di Panay nga may ara sang pila ka mga individual nga nagapatigayon sang pot session dira sa nasambitan nga lugar. Pagkadto nila nagmilagsanay pahiway galing madakpan pero ti nabilin sa lugar ang Kawasaki 125 nga motorsiklo kag mga drug paraphernalia. Ginatagaan nila ni sa karon no ginatutukan nila ini sa karon ay man nabilin ang motor mo kung sino to ang magawad sa motor ti malan na kung sino ang nagpatigayon sang pot session. Sa pihaks ng wala tuo man diri nga pagpatigayon sa drug bypass operation sa mga otoridad sa gihapon may ara sa mga kaangay sini nga nagakainabo diri sa amon nga syudad. Kag sa tugang namon diri nga balita may ara man diri kung sa kalibo may ara sa nga kuno-kuno man nga mga malaing ginhawa or anong man diri sa syudad sang Rojas man may ara diri nga persona nga ti ginalabo pilason matapos nga ti ginaaligar mga aswang sa may bahin sang barangay Libas sini nga syudad. Interview diri sa Bombo Radio Rojas kay Nanay Minda amo ni siya ang asawa sang ginakuno-kuno gani nga aswang nga ti hindi sila syempre hindi sila sang mga aswang kag ginakuno-kuno gid man na sila dira sa amo nila nga barangay. Kay man ang aligasyon man sining labo no sining suspect nga bagong bata lang iya nga bagong bunag ang iya nga asawa iya live-in partner sang nagatinulok no ining mag-asawa kag ginsakitan gani sang iya nga tiyan. Ay bangod sina ginkantuan niya or
labo niya ay pilason ang amo nga biktima. Nagapangayo sila diri sa isang dapat bawion sining pamilya ni isang sining uway na ginhingadlan nga biktima nga bawion ang aligasyon sa ila nga ti ginahambal nga aswang sila kay magapangabuhi man lang sila sa nga insakto man. So far amo ni madalat puwan nga mga balita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz Baliksimo, Bombo Doni. Grabe man sa inyo, Bombo Rojas, Bombo Rita. Amo na nakamodernong panahon ta subong, may mga aswang-aswang yapon dira na imbento na ang face shield nga makabulig sa mga Pinoy nga makalikaw sa COVID-19 infection na nagapatig yapon sa mga aswang, mga utod dada. Modern day face shield era na kita subong. Check ko naman, Bombo Radio Kalibo, welcome ka, good morning Kalibo. Welcome kag good morning man Bombo Radio Western Visayas, Bombo Doni, no? Mga nagapanguna naman diri nga mga balita diri man sa banwasang Kalibo, isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sa Aklan. Dead on arrival sa mga gindala sa among Aklan Provincial Hospital ang isa ka driver no sang motorsiklo ini matapos nga aksidente nga bumunggo no ang iyang driver nga motorsiklo sa kasublang man nga jeep dira sa may National Highway nga sakop sang Barangay Pudyot, Banwasang Tangalan. Mga pasado las 9 kagapon sa nga aga sa nasambitan nga lugar naga-drive ang ninga biktima no sakay sa iyang motorsiklo ang ining biktima nga si George Castillo, 62 anyos, kag residente sang Barangay Toledo, Banwasang Nabas, kag bisto sa investigation sa among otoridad. Samtang sakay na ang biktima sa iyang motorsiklo pakadto sa Banwasang Kalibo ang iya direksyon, pero pag abot dira sa may Barangay Pudyot, Tangalan, nang overtake ini no sa isa ka kotse kag amo tong resulta nga bumangga siya sa kasublang man niya jeep, so opposite direction natigayon gid no nga maapok ang biktima sa iyang motorsiklo. Samtang ginapayag man sang driver sang jeep nga si Julio Gatanela, 66 years old, sang barangay Kapilihan na Ibahay nga away niya gid ma-expectar nga motong manabo no nga mabungguan siya sang ina nga single nga motor sang ina nga biktima matapos to nga bumunggo kay man sa bumper gid dumigo. Ang helmet sang biktima natigayon man dayon nga mahual siya nga ulo moto nga nangin grabe ang iya nga lastro sa iya nga ulo nga porsyon. Lagi man niya nagresponde ang amon nga taga MDR remote Tangalan kag Tangalan PNP gintry nga mo to dalhon gani sa pinakamalapit nga ospital pero gindeklarar nga dead on arrival. Sa paginakop naman sa karon sang Tangalan PNP ang driver sang ina nga jeep kag ginahulat na lang ang desisyon sang pamilya sang ina nga biktima angot sa natabo nga aksidente. Kag sa dugang pagid namon nga mga balita ti didto man sa may Banwasang Nabas may yara nga area no kung sa diin bali way anay maagyan sang mga kanamon mga biyahero pakadto didto sa may let's say pakadto didto sa may area sang Katiklan no kay man ang kalsada nga dira sa may Barangay Rizal, Banwasang Nabas daw naghumok tapos naggilta kag way nagali way nagali sulod to si dalom bali wala na balas. Kumbaga sa aton pa daw naghumok kag nagtipag siyempre light vehicles lang ang pwede nga makagi, ang mga heavy trucks ginpapundo lang gidanay kag dito nag-agi via Antique Road no para nga makadiretso to sa part sang diri sa Kalibo kung pakadto kag dito man sa part sa Katiklan para at least pwede sila makapanaw, pwede sila makagi. Pero subong until now ginakaidiyahan pa sang taga DPWH nga ayuson ang inaang area nga natigayon nga nasamad. Kag sa dugang pagit ng mga balita sa amon nga isla sang Boracay based to kagapon sa amon nga Malay Tourism Officer kay Sir Felix de los Santos nga mas nga nagadamo no ang
bakasyonista nga nagatabok dito sa amon sa may isla sa Boracay, no, dire-diretso nga nagalabutan ini matapos nga ginbuol na, no, sa mga travel requirements ang RT-PCR test result nga kung sa diin sa mga bakunado nga mga turista basta fully vaccinated ka, hindi na need subong natigayod man sigon nga naayos ang problema to, no, sa parts ng provincial government ang asod-asod to nga reklamo sa mga turista nga muna, no, delay ang pagpagawa sang QR code pinagi sa pagbuol, no, ni Aklan Governor Joven Miraflores. At least nagkuha siya sang damo nga mga tauhan para sa validating team para nga masabat ang ina nga problema. Agud nga di na mauman bala to ang reklamo sang mga turista nga nagatabok dira sa amon nga may isla sang Boracay nga ginapayag ni Sir De Los Santos to nga kapin sa 42,750 na ang tourist arrival umpisa November 1 hasta November 22, no? O kung may ang average nga nagabot na sa 1,500 hasta 2,500 ang nagabisita sa sulod lang sa isa ka adlaw didto nagatabok sa isla sang Boracay. Ang majority dira halin sa National Capital Region. Kag in kaso nga pagabuksan ang Boracay sa international tourist, no, ginapayag sang ina nga tourism officer nga mangin preparado man sila, no, kag ila-ina nga preparahan para at least amo na daw ang hudyat nga para maibalik naman ang dati nga nakangdan dira sa may isla sang Boracay nga damo nga nagatabok kag damo ang nag-enjoy. Ang ilang natutukan kung paano matigayon nga mamintinar ang natawag health and safety protocols. Amo lang niya ay mga napauna namang mga balita diri sa Kalibo, isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Doni. Maraming salamat, Bombo Leonard, Bombo Radio Baco ako na Kalibo. Balik-balikan ko si Bomboan sa Bombo Radio Bacolod. Bomboan, welcome again. Bombo Doni, sariwat, maayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita na Mondrea sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, mo tong hambal ko kay na ang SPAS, although supposedly wala na niya sa diri sa may syudad sa Bacolod, kung magsulod ka diri sa Bacolod, wala ka na sang kinanglan niya approval sa SPAS, kay alert level 2 sa una to ganing announcement sa Executive Order number 53. But since nga gina-require ini sa province of Negros Occidental, subutan balon sa mga biyahero nga magsakay eroplano kag mahugpa sa Bacolod Silay Airport at pisar going to Bacolod ka, since nga mahugpa ka sa province, ate makuha ka na lang gid sang SPAS, and at the same time vaccination card. Ini ang pagpahayag kag confirmation ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Kag subong man sa dugang namon nga balita direho nagbitay kag wala na sang kabuhi sang masapwan sang ang ining sang iya kaupod ang isa ni ka construction worker sa isa ka construction site sa barangay Tinampaan na Cadiz City. Wala ni mga hingadlan ng biktima, ti 41 years old ni siya, kag pumuluyo sang Yolanda Housing, Barangay Washington, Escalante City, Negros Occidental. Sa initial nga investigation sa mga otoridad antes ni ang insidente, nag-inom ni sang duwak botilya nga makahulubog nga ilimno ning biktima, tapos nagtawag sa iyas ni nga live-in partner. Karon to may ara sila sang inaway ni sang iyang mahimo sa iyang live-in partner, nagbilin gid siya sang suicidal note. Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas sa dialect nga Bisaya. Ambal niya dire langga puslan nga mawala ka nako, maayo pa og mamatay nako. Hinaot unta nga dili ko ka malimot nako, no, amo nang iya ginbilin ahay ni siya na sapwan na lang gini siya nga wala na sang kabuhi. Kag speaking sa gyapon sang pag-suicide, diri man sa amon sa nasapwan man sa may syudad sa Bacolod sa Barangay Banago, nasapwan man nga patay ining 38 anyos nga babaye sa sulod sang iya nga ginarintahan nga barangay nga balay rather sa Barangay Banago, no. Sa interview gani sang Bombo Radio kay Police Station 3 Commander Police Major Richard Fajarito, ginpayag sini nga ginkilala ning biktima kay Mary Jane Gaston, 38 anyos man, kag residente sa siniyang nga lugar. Sagi na lang ni siya kuno ka sa investigation, ka inom, way nakaon-kaon, hasta nga nasapuan man siya.
So, amo ning mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Doni. Maraming salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa mga balita naman sa amon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, makaluluoy gining driver sang motor kagabi matapos nga ginsalakay ini sang isa ka 10-wheeler truck nga may karga pa nga tubo dito sa may Barangay Crispin Salazar, Haniway, Iloilo. Nadulaan kuno sang kontrol o nadulaan sang preno ang ining 10-wheeler truck nga nagapadulhog, nagasunod ni siya sa motor. Makita na sa aton sining mga kabombo sa aton sining Facebook Live ang kuha pa ni sang CCTV camera na videohan ining nasambitan niya karon nga aksidente. Ginsalakay gid sang sining 10-wheeler truck ang ining motor kag patay ang driver sini nga si Alex John Rapita, 26 anyos, taga Banwasang Badyangan, Iloilo. Subong detained sa Haniway Municipal Police Station ang driver sang 10-wheeler truck nga si Romeo Evangelista, 33 anyos, ang Banwasang Maasin, Iloilo. May isa man diri ka senior citizen kagabi sa may distrito sang Haro nga na hit and run. Ginadala sa ospital, makaligad pa yang isa ka oras sang natabo ang aksidente kay ginpinangita pa sang mga emergency responders namon diri sa may syudad sang Iloilo ang pamilya sang sining biktima. Hindi nila kuno pagdalon sa ospital kung hindi maabot ang iya sining pamilya. Di naligaran isa ka oras ang naaksidente ining biktima. Pag-abot sa ospital ang biktima patay na. Ang first week sang face-to-face or limited face-to-face classes diri sa Western Visayas nangin matalansay man kuno siling sang taga Department of Education na Region 6. Samtang ginapreparahan naman subong diri sa syudad sang Iloilo ang pasaulog namon diri sang Dinagyang Festival 2022. Bulan na sang Enero bati makatsempo kamo makatabok naman kamo diri sa may syudad sang Iloilo. Ang ining ati tribes performances nga sang Dinagyang 2021 ang ginhimo nga presentation gilamang magabalik nga mangin kompetisyon ini para iya sa 2022 ang ining ati tribes competition. Si Presidente Rodrigo Duterte kuno Bomboan manghatag siupaw pakano niya sa mga fast food chains, amo nang appeal niya sa mga local chief executive, sa mga mayors, sa mga governors, sa mga utod naton nga nagapakatig-ag yapon nga magpabakuna. Librehon kuno sa mga fast food chains, tagaan sang siupaw, di daw mas manami niya pamatian Bomboan sang sa hambal nagligad ni Presidente Duterte nga ang hindi magpabakuna laway, ang hindi magpabakuna hindi kasulod sa mga restaurant, sa mga resorts, ang hindi magpabakuna samtang nagkatulog sa sulod sang balay, sudlon sang sa mga vaccinators kaga tublokan sa alatrasan. Bacolod, Bomboan. Amo gani man ti mayo man ni subong kay mahatagan na lang sang siopaw. Amo ni balati ang mahimo na lang gid dia sang gobyerno maapelar no. Kay ti hindi man pwede na ma-impose sa aton nga let's say no vaccination, hindi ka katrabaho. Kung wala kaya bakuna, hindi ka makasakay di sa mga pampubliko nga seleksyon or wala ka bakuna, hindi ka kabiyahe, hindi ka makakaon. Te amo na lang matuod mahimo sang gobyerno sina bago lang gid ko gani Bombo Doni naka-interview ko to sa aton nga Bombo correspondent mula sa Italy sa ila to ya gina-impose gid ya no vaccination, no work, no? May magarali man to pero tiwais lang may mahimo kaya ngilay ang gobyerno ya firm ya sa ila desisyon nga wala kaya bakuna, hindi ka lang kaya maka-dine in sa restaurant Bombo Doni. Ang the best gid sini nga mahimo sa aton sini nga gobyerno ang ipakita nga convincing gid sa public ang merits sang pagpabakuna. Hindi nga pagdalon sa pamahog-pahog. Maayo pa ni nga dalon sa matawhay sini nga istorya i-incentivize sa mga nagapabakuna kag hindi nga pahugon bala ang tawo nga ti kun hindi ka magpabakuna layas ka di sa Pilipinas didto ka nang puyo sa Mars. Hindi ko na mabalik dra sa Bacolod kag sa Orsa Calibog kag sa Rojas alang-alang nagid tiyempo ko diri. Okay, sige. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas. So ay naman kita yung mga kabirabinabilin nga tiyempo standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Cuello kag Bombo Zalde, Foro the Second. Sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress nga kipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod indi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Indi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makitaan sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 1 minuto ang nakaligad sa takna ng Saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod data sa Miyerkules, Nobyembre 24, 2021. Kagkaroon sa ato ng mga Pangulong dinalaan sa top story of the day. Sa kasanorarya sa mga manunudo nga magaserbe sa 2022 elections, aprobado na sang Commission on Elections. Sa mga nagapangulang nga balita lokal, desisyon sang Comlican Bank angot sa mga nuisance candidates, ginahulat pa sa mga
provincial election offices. Bacolod City temporaryo nga magapadayon sa pag-approve sang SPAS application sa mga biyahero. Barangay Takuling may pinakamataas nga vaccination rate sa syudad sang Bacolod. Mambukal Resort liwat na nga magabukas para sa fully vaccinated individual sa bulan sang Desyembre. Mayor Isko Moreno nagpanindugan nga kinahanglan nga mag-invest sa National Fiber Optic Backbone nga mag-aangot sa mga isla. Sa mga nagapagunang balita nasyonal, Malacanang nagkumpirmar man nga nakaabot na sa Yungin Shoal ang mga supply boats sa sang Pilipinas. Senador Manny Pacquiao nagpanindugan man nga negatibo ini sa drug test antes ang away bato kay Ordenis Ugas. Extradition ni Pastor Apollo Kibuloy hulaton na sang Estados Unidos samtang pending ay kaso sa Pilipinas sunod sa Department of Justice. Sa mga nagapangunang balita international, 12 ka mga kabataan na laki pa sa 45 ka mga tao nga napatay kadungan sa pagkakasunog sang bus sa Bulgaria. Sudanese ministers nagresign sa pwesto bangod sa kasugtanan sa militar nga nagkudita sang gobyerno. Balita sa negosyo, presyo sang marota nagapabilin nga mataas sa pihak sang importasyon. Sa balita sa hinampang Filipino pole vaulter AJ Obiana, nagpanindugan nga hindi krimen ang delayed nga pagbayad sa iyang coach, naghatag man sang madamo nga rason. Balita sa entertainment, Kylie Padilla nagimo sa makatalandog balatyagon nga pong para sa iya amay nga si Robin Padilla. Sa balita espesyal, DTI nagpaandam sa mga online sellers nga nagpadala sang manog sa online shoppers sa Bataan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa takna nga si Saga. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo din mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilizuan sang inyo mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide bagi sa Facebook Live, sa Facebook fan page sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa ato nga top story of the day sa balita nasyonal. Makabaton sa mataas nga honoraryo mga miyembro sang Board of Canvassers o kon BOC kalagip na ang chairman sang May 2022 elections kumparar sa rates sang 2016 kag 2019 elections. Santo sa pinakauling nga resolusyon sang Commission on Elections o kon COMELEC. Sa resolusyon nga pagwa kahapon tagsa ka BOC member kag chairman ang makabaton sang 14,000 pesos. Ini mas mataas sang 2,000 pesos sang 2019 kag 4,000 pesos mas mataas sa rate sang 2016 presidential polls. Nakasadman sa resolusyon nga adoptaron man ang health and safety measures sa tion sang pagpatigayon sang eleksyon bangod sa sa COVID-19 pandemic. Inagilalakipan sa pagsuksok sang face mask kag face shield, body temperature scanning, 1 meter physical distancing, limited number of workers, paggamit sa kaugalingin nga ballpen, pagpasa sa negative antigen o kon RT-PCR test results, kapag pasa sang health declaration form. Sa canvassing venue, ang mga masulod ang pahalugutan nga makasulod. Inaginalakipan sa mga taong may body temperature nga malubos sa 37.5 Celsius sa unang ikaduhang scan, fully vaccinated individuals so negative antigen RT-PCR test result, accomplished health declaration form nga nag-indicate sang number sang no COVID-19 symptoms. Magabutang man sang physical barrier sa canvassing venues kag isa ka COVID-19 marshal lang ang i-designate agod nga masiguro ang istrikto nga compliance sa health protocols kag mag-report sang violations. Ang mga violators sa palinon sa canvassing area magabutang man sang screen sa guwasang venue para sa hindi makomodar sa sunod. Wala naman sa magabayaw sang kamot sa tion nga magaproklamar ang tagdaog. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 7 minutos ang nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang balita lokal. Ginathag sang Negros Occidental Provincial Election Supervisor nga wala sa Local Commission on Election Office ang poder sa pagdeklarar sa isa ka political aspirants bilang nuisance candidate kundi yara ini sa gahom sang COMELEC and Bangka. Sa kay Attorney Ian Lee Ananoria, mayara sang commissioner ang National Office ang ahensya nga mong nagatuon diri kag mayara man sila sang grounds nga magatumod ko ng isa ka kandidato ang makabig ka nuisance. Karon nga natapos na ang substitution and withdrawal sa mga kandidato para sa May 9 local and national elections.
Ang mga pangalan sa mga nag-file sa Certificate of Candidacy ay kapadala naman sa Comelec Regional Office, tubtub sa National Comelec Office, ukon Comelican Bank nga mo magadesidar o kung magadesisyon kung ang mga ini ang malaki pa sa official ballot o kung igakonsiderar nga nuisance candidate. Mahimuman nga makafile sa petition ng local Comelec na hanungod sa ginakonsiderar nga nuisance candidate apang ini ang subject gihapon sa verification sa Comelican Bank kay gapaydalon pa sa hearing. Paatag ni Ana Noria nga ang ginadeklarar nuisance candidate ang mga nagapapili nga wala ginaseryoso ang kandidatura o kung ang mga makita ang wala sang kapasidad sa pagkampanya. Satisfaction ang Comelec ba kung wala decision from the NBank sa ilang sa balota. Actually, ang nila ground ng commission is making a mockery of the electoral process. Ang lang daw wala gitagaan, you respect ang electoral process. Ang isa sa natin ability to conduct a campaign. Si Negros Occidental Provincial Election Supervisor Tony Ayan Lee Ana Noria. Ginpahayag sang pinuno sang Committee on Returning Residents ng Bacolod City nga temporaryo nga magapadayon sa pag-aprobar sang tanan nga SPAS application sa mga magapauli sa syudad pinaagi sa eroplano. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Cindy Rojas, nagapangayo ini sang pasaylo in behalf sang syudad bangod kinahanglan gihapon nga magpasa sa SPAS bangod naga-require sini ang Negros Occidental agud nga makasulod sa Bacolod Silay Airport nga sakop sang probinsya. Suno kay Rojas, nagpagwa na sang executive order si Mayor Bing Linardia nga hindi na required ang SPAS apang bangod na paidalom sa probinsya ang airport. Wala sang may mahimo ang mga Bacolod noon kundi magsunod diri. Ginatag naman sini nga kun land trip kag sea trip hindi na kinahanglan sang SPAS. Gindugang man sini nga apisar nga sa Bacolod Silay Airport nagalabay ang mga pasahero. Ginaatipan man ini sang local government unit sa Bacolod kag wala na ginapalagaw. Apang sa karon suno sa konsehal wala sila sang mahimo kundi magpadayon sa pag-aprobar sang SPAS applications. I apologize in behalf of Bacolod to all our travelers na na-inconvenience with sa travel nila over the weekend may at paibad nga wala nakasakay. So for the meantime, my office will still continue to approve all SPAS application for the meantime. Ang kabayan sa pagpahayag ni Councilor Cindy Rojas, Chairman ng Committee on Returning Residents, ginatag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga mag-require gihapon sang SPAS ang Bacolod Silay Airport para sa convenience ng airlines. Suno kay Lacson kung negatibo nga RT-PCR test result o kung vaccination certificate lamang ang ipakita, kinahanglan pa ini nga i-validate. Apang kung SPAS ang ipakita, hindi na ini kinahanglan pa nga i-verify bangod nakapasar na ini sa validation stage. Gindugang man sini nga handa ang probinsya sa pagbaton sang applications para sa SPAS. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 10 minutos na nakaligad sa takda kada 6 sa aga. Sa dugang pang balita lokal, nagapasalamat ang presidente sa Association of Barangay Captains kag pulong barangay sa Barangay Takuling, Bacolod City sa pagkooperar sa mga pumuloyo. Nasod ko nga ang ila barangay ang pinakamadamo nga nabakunahan batok sa COVID-19. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Councilor Lady Gles Gonzales Palen, ang iningarit pa nagapakita lamang nga handagid ang mga taga-Barangay Takuling nga maagom ang herd immunity kag duyag nga makabalik sa normal nga kabuhi. Sunusaya, ang first park sa karon ang ila vaccination center kag nagdangat na sa 6,000 ang ila na bakunahan diri kag wala na panadala ang mga residente sang Takuling nga nagpabakuna sa mga malls. Nagapakig-angot man sila sa Barangay City National High School nga may asang kapin 8,000 nga mga estudyante. Target nila nga mabakunahan 12 tubtob 17 anyos kag nagalam nga makasugod na sang pediatric vaccination sa masunod nga semana. Ginpakigbahin man sini nga sang nagdigad nga Domingo, 100 lamang ang ila target apang nagdangat sa 190 ang nabakunahan. Sulo kay Palen ini ang nagapamatod lamang nga mga Bacolod noon ang wala nagapati sa mga fake news tuhoy sa COVID-19. Sunusaya, kung magpandayan ng vaccination, positibo ini nga magabukas liwat ang ekonomiya kag turismo. Salamat kita sa participation kag of course sa pagpumati man sa pumuluyo sa Barangay Takuling to be vaccinated, no, so that is why number 1 kita sa most sa number of pabakunahan nato, no. Nagapakita lamang na ang taga-Barangay Takuling willing mag-herd immunity within our barangay. Si ABC President Councilor Lady Gles Gonzales Palen.
Ginadihon na sa Negros Occidental Provincial Government ang pagbukas ng Mambucal Resorts para sa mga fully vaccinated individual sa Disyembre. Sunod kay Negros Occidental Provincial Administrator Atty. Ray Frando Diaz, ini ang kabahin man sa tinutuyo sang probinsya nga mapanugyan ang pagpabakuna kagang lokal nga turismo. Madumduman nga ang Mambucal Mountain Resort ang halos duha man katuig nga nangin quarantine facility sa mga provincial government employee nga natapikan sang COVID-19 kasubong man sa ilang nga mga pamilya. Sa karon wala na sang naka-quarantine sa lugar kadungan sa pagnubos ang kaso sa balatian sa probinsya, kadungan sa paggamit bilang quarantine facility, padayon man ang pagmintenar sa lugar. Ang Mambucal Resorts and Sanctuary ang pagabuksan nga wala lang ang naga-focus sa kalipayan sa mga turista, kasubong man nga nagindidikar sa wildlife conservation. Patag ni Diaz nga sa pagbukas ng resort, hindi na pagpahanugutan niya makasulod ang mga salakyan. Samtang pagadumilian naman ang pagpanutod. Ginatunan na sa mga ini nga mahimo idumili na ang pagluto sa sulod sang resort. Sunod kay Diaz, tuman kasensitibo ang mga flying fox nga nagapuyo sa kalasangan sa Mambucal Resorts and Sanctuary kung sa diin nagapalagyo ang mga ini kung may makita nga aso 4 kilometros ang kalayoon sa ila. Patag sang provincial administrator nga luyag nila nga mag-enjoy ang mga pumuluyo apang hindi man gusto sang probinsya nga mahalita ng dunang manggad kag mga kasapatan. This is a vaccination drive. We want to allow our vaccinated brothers and sisters nga mga Negrenses nga mag-enjoy naman sa aton nga Mambucal Resort. This is now also a sanctuary for wildlife. We dedicated na siya for wildlife conservation efforts. Subong na aton presentation, wala na siyang sanakyan makasunod, hindi na pwede kapanuto. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Atty. Ray Frando Diaz. Nasapuan nga patahin na ang 38 anyos nga babae sa sulusang ilang nga ginarentahan nga balay sa barangay Banago, Bacolod City. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Station 3 Commander Police Major Richard Fajarito, ginkilalang biktima kay Mary Jane Gaston kag residente sa nasabit nga lugar. So kay Fajarito ginpahayag sa mga saksi nga ang babae ang duha na kadlaw nga nagainom kag wala na sang kaon-kaon kag wala man nagtulog. Sulo sa hepe kahapon sang kagahon nag-wild na ini kag magamit sang ilabalay ang ileya nga ginpangguba. Nagreklamo man ang biktima sa kaingon sini nga nagasakit ang iya tutunan kag ang iya nga tiyan. Ginalantaw sa pulis nga ang sobra nga pag-inom kag wala sang kinanaan ang gintunaan sang iya nga kamatayon. Na nangintunaan rin itong iya kamatayon, ang iya nga sobrang nga pag-inom siguro na wala na kagkaon. Nasupay? Wala na tulog-tulog. Kasi kung napiktuhan ng iya nga mga vital organs sunod sang ano di pamilya man kag kabadbalay nga ang iya nga kabataan dito na iya dinero kung sa kusidiya sang una niya nga asawa nga bana kali. Si Police Station 3 Commander Police Major Richard Fajarito. Nagabitay kag wala na sang kabuhi sang masapuan sang kaupod ang isa ka construction worker sa isa ka construction site sa barangay Tinampaan, Cadiz City kahapon, Nobyembre 22 sang hapon. Ang biktima nga nagaedad sang 41 anyos ug pumuluyo sang Yolanda Housing, barangay Washington, Escalante City kag mayara sang live-in partner. Santo sa inisyal nga investigasyon sa mga otoridad, antes sang insidente, nag-inom sang 2 ka botelya sang whiskey ang biktima kag nagtawag sa iya nga live-in partner kung sa diin sila ang nag-away. Kinpahayag man nga nagbilin sang suicide note ang biktima nga nasulat sa lingwahe nga Cebuano kung sa diin iya ginpabutyag nga kung madula naman lang ang iya nga live-in partner, mas maayo pa nga ini ang manginmatay. Kag sa katapusan na nga balita lokal, tuman ang kalipay kag pagpasalamat sa isa ka tagdaog sa 1-2 Panalo Part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM matapos dalawagan ang iyang ngalan kahapon. Nagapanyaga si Maria Antoinette Tensunin sang Barangay 36 Bacolod City sang nabatean sini sa radyo nga siyang nagdaog sa promo. So sa iya hindi pa klaro una kung iya gidman pangalan na nalawagan apang wala ni nagpangduha-duha. Nagpadulong sa estasyon kung sa diyan na kumpirmar nga siya gidman ang nagdaog. Tuman ang pagpasalamat sa samtang ginabato ng 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan. Suno kay insulin dako na ini nga bulig kag iya iniidugang bakal sang mga groceries. Nagpasalamat din sa Ginoo sa grasya nga nabaton subong man sa mga sponsors sang Bombo Radio. Nagapang-agdaman ni sa mga tagpalamati kag mga tumalanaw nga makigbahin man sa promo agud magdaog kaangay niya. 100, 200, 300, 400,
500 pesos. Pang grocery, mandugang. Bali, wala ko sa mong work. Sa bali, lang ko, agaay mo lang ko mga grahams, ginamabaligya, na siya, ma'am. Super dako, gid ma'am kag, so very thankful, gid nga ako, gid ang lucky winner, subong adlaw. Thank you so much, gid sa Bombo Radio, sa ako ang nagabutan, subong adlaw, kag thank you so much, gid Lord. Ang kabayan sa pagpasalamat sang tagdaog nga si Maria Antoinette Insulin. Ang aton man nga pagpangagda sa aton sa nga mga tagpalamatikag mga tumalanaw, padayon lang sa paghulog sang inyo mga entries para sa aton 1-2 panalo promo. Ginaremind man naton ang aton tagdaog kagabi ginlawag la 7:25 kagabi sa Zona Libre Program Alma o Chavo sang Barangay Canturay, Sipalay City. Magkadto na diri sa estasyon sang Bombo Radio antes maglas 8 subong aga. Alma o Chavo kadto na sa istasyon sa Bombo Radio, dalang imo duha ka mga valid IDs nga napa-photocopy, duha man ka kopya, kag nagahulat na ang imo 1,150 pesos worth of prices, 500 pesos nga cash, 650 pesos worth of groceries nga nagahulat na gid sa imo. Gani kadto na antes maglas 8 sa aga, agud imo na maambit kag mabatyagan ang kalipay sa pagbaton sang imo templano nga pambasko nagikan sa Bombo Radio Philippines. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 18 minutos ang nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agad nga makalikaw kita sa stress. Lingawon Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa takna nga na Sizaga. Para ang mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa dugang pa nga mga balita. Ginpahayag ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga ang national government ang mag-imbestigar sa pag-improbar sa internet connectivity sa pungsod kung siya ang mapilian bilang presidente sa masunod nga tuig. Gipatigan ni Moreno ang speech kapin sa 300 ka mga kabataan kag mga estudyante sa Inaris Auditorium sa Manila. Ginpatpat ni Moreno ang kinahanglanon nga maimprobar ang internet sa pungsod kung sa diin requirement sa pagbalik sa education sector nga gidalauman nga ipabili ng distance learning modalities. Sunod sa Aksyon Demokratiko Standard Bearer, ang inisyatibo ang ginapatuman na sa Manila kung sa diin ang mga estudyante ang ginahatagan sa significant mobile data allocation sa city government. Ginaplano man sa 47 o kon 47-year-old local chief executive nga pasanyugon man ang digital infrastructure sang pungsod agud nga masuportahan ang mga industriya nga nagasalig sa internet connectivity. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, di o kon 23 minutos ang nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Nalabot sang Philippine supply vessels ang Filipino troops nga nakadeploy sa Yungin Shoal o Second Thomas Shoal sa West Philippine Sea suno sa palasyo. Ginanunsya ni acting presidential spokesperson Carlo Nograles subong nga simana matapos ginbalabagan sa Chinese Coast Guard kag ginpaulanan sang water cannon ang Philippine supply vessel en route sa Yungin Shoal kung sa rin sa sulod sang Philippines Exclusive Economic Zone. Sino kay Nograles nakaabot ng resupply boat sa Yungin Shoal kag nakabot ng supply sa BRP Sierra Madre sang Udto. Ginpayag ni Armed Forces Western Command Chief Vice Admiral Ramiel Roberto Rodriguez Enriquez nga hilway nga nakabot ang BRP Sierra Madre kag wala sang bisan ano nga insidente. Sang Nobyembre 18, ginpayag ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga duha ka Philippine supply boats sang resupply mission sa Yungin Shoal ang ginbalabagan kag ginpaulanan sang water cannon sang Chinese Coast Guard vessel sa Nobyembre 16. Padala po ng resupply boats at ang pagdating po nila doon without any escorts is just a testament and proof that we can peacefully supply and resupply our Filipino citizens there. Si acting presidential spokesperson Carlo Nograles. Ginpamilit ni Presidente Rodrigo Duterte nga isa ka presidential aspirant sa 2022 election nga nagagamit sang cocaine apang nakalusot sa mga otoridad bangod ginahimo niya ang illegal nga aktibidad sa mga eksklusibo nga lugar kaangay sang yate o kon pribado nga eroplano. Una nang ginpahayag ni Duterte nga may yara sang kandidato nga nagagamit sang cocaine. Ginpahayag man sini nga wala ini nagakadakpan sa mga pulis bangod ang mga manggarano na nagahimo sila sang pagsuyop sa yate o kon sa kahawaan. Ginpahayag ni acting presidential spokesperson Carlo Nograles nga nakadepende sa presidente nga hingadlan ang presidential aspirant nga nagagamit sang illegal nga droga ilabi na sa cocaine. Ginpahayag sang presidente nga ginaaligar nagagamit sang cocaine ang presidential aspirant sa makatatlo ka beses sa speech sini. Ginpahayag man ni Philippine National Police nga imbestigaran sini ang aligasyon ni Duterte. Suno kay PNP Chief Police General Leonardo Carlos nga ang investigasyon ng patigayunon sa Philippine Drug Enforcement Group o PDEG. Nagpamalibad naman ang Malacanang nga hingadlan ng presidential candidate nga ginaligar ni Duterte bilang nagagamit sang cocaine kaya ang pagbuyag-biyag sa pangalan sini ang nakadepende na sa presidente. Tandaan po natin na marami sa mga naging successful na operation ng PIDEA at ng ating law enforcement agencies ay dahil po sa kooperasyon din po ng publiko, mga informants, those citizens who
cooperate and who provide information, necessary information to our PIDEA agents and our Philippine National Police. So nandun pa rin yung ating panawagan sa publiko, no? At ang PIDEA has always emphasized, no, na meron silang hotline, even through social media, kung saan pwede makipag-ugnayan ang publiko kung may nalalaman silang any information about anyone who are violating the dangerous drugs law. So walang pinipilian at lahat naman po ng information na pwedeng i-provide ng public is welcome to our law enforcement agencies. Ang dugang nga pahayag ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles. Makaduwa ka beses nga nagnegatibo subong tuig si Senator Manny Pacquiao sa paggamit sang cocaine kag methamphetamine matapos nga magkuha sang antidote nagikan sa Voluntary Anti-Doping Association o VADA suno sa iyang kampo. Sa isa ka statement gipahayag ni Pacquiao ang isa man ka presidential aspirant ang resulta sang drug test nga may PEDSA July 28, 2021 kag September 8, 2021. Ini ang ginapatigayon antes sang flight sini sa Las Vegas batok sakay yudin sa Ugasa. Suno kay Pacquiao, ang test ang nag-cover sa wide range of performance-enhancing drugs kag dalagipan sang anabolic agents kangay sang steroids kag tanan nga stimulants kangay sang cocaine kag methamphetamine. Ginpayagba ni Pacquiao ang VADA test na nag-cover sang ginatos nga ginadumilian nga substances nga mas masangkad pa ikumparar sa ordinary drug test sa Pilipinas. Suno sa Philippine Boxing Legion nga ang mga atleta ang required nga magkuha sa anti-doping test antes maghampang sa bisan ano nga international competition. Pagahulaton sang Estados Unidos ang posibleng nga extradition sang Apollo Kibuloy sa sex trafficking charges samtang ang local case batok sa iya nakadepende nga reviewhon sa Pilipinas suno kay Justice Secretary Minardo Guevara. Una na ang ginanunsar sang US prosecutors ang kaso batok sa abyan kay spiritual advisor ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginalegar nga bata nga babayi kag kababainhan ang ginapilit nga makikilawas sa pastor ang founder sang sekta sang Kingdom of Jesus Christ. Isa ka babayi ang nagpahayag nga siya ang ginhimuslan ni Kibuloy bilang minor sang 2014 sa Pilipinas ang nagfile sang rape, child abuse kag human trafficking charges batok sa iya kag 5 ka iban pa nga church members sang 2019. Ginote ni Guevara nga gindismiss ang Davao City Prosecutor's Office ang reklamo batok sa iya sang 2020 bangod sa kakulang sang ebidensya. Apang ang babaye ang nag-apilar sa Department of Justice kung sa diin gina-review na sa karon ang dismissal sang kaso. Santo man sa treaty sang US, mahimo naman nga i-request ang gobyerno sang Estados Unidos nga hulamon anay ang proposed extradite kung sino siya agad nga iatubang sila kaugalingon nga prosecution sa US. Sa tion nga matapos na nila ang prosecution nila sa US, ibalik naman nini sa Pilipinas agad nga matapos o kung mapadayon ang kaugalingon nga court proceeding sang Pilipinas. Ang KOJC ang gintukod sa Davao sang 1985 ang nagapahayag nga mayara sang 6 million members worldwide. Ang nagumpisa sa pag-operate sa Children's Joy Foundation ang nakarehistro sa US State of California bilang foreign non-profit. Ginpahayag sang prosecutor nga si Kibuloy ang masami nga nagapadulong sa United States agad nga mag-obserbar sang KOJC kag CJF's operation sang February 2018. Nagtiner ini sa mga dalagko nga residential nga ginakontrola sa ni kalakip na ang resident sa Calabasas, California, Las Vegas, Nevada, kag Kapuli, Hawaii, santo man sa indictment. Kag sa katapusan ng balita nasyonal, giningganyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga local government units sa LGUs katagan sa mga pagkaon ang ilang pumuluyo nga mapabakuna batok sa COVID-19. Sa iya nga Talk to the People kagabi, ginpahayag sa Presidente nga dapat magagasto na ang LGU bangod pagkabayaran niya man ini. Nagapilar man ang mga ini sa mga alkalde nga gobernador nga dalon sa mga vaccination sites ang ilang mga constituents sagod sila ang mabakunahan na. Ang panawagan sa Presidente ang kasunod sang nagilapit nga 3 kadlaw nga National Vaccination Day nga mag-umpisa Nobyembre 29 tubtob Disyembre 1. Samtang mas sobra sa 3 ka milyon nga mga kabataan na nag-edad 12 tubtob 17 anyos ang natublukan na sa COVID-19 vaccine. Gipahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagakadapat nga dayawo na mga ginahimo katikang sang Department of Health agad nga mapadasig ang pagbakuna sa mga kabataan sa nasambit nga edad. Santo sa datos sang DOJ o kon sang DOH
batch nga mayera sang 12.7 million ka mga kabataan nga yera sa edad 12 tubtub 17 kalakip nang yera sa 1.2 million nga mga kabataan nga mayera sang comorbidities. Sa karon ginaprubahan na sang Food and Drugs Administration kon FDA ang COVID-19 vaccine nga Pfizer, BioNTech kag Moderna nga itublok sa mga minor de edad. More vaccine doses continue to arrive in the country. As of today, the country has already received 134.4 million COVID vaccine 19 doses from various manufacturers. The National Vaccine Day. I would like to once again remind everybody that from November 29 to December 1, we will be having our National Vaccination Day. We aim to vaccinate 15 million Filipinos across 16 regions outside of Manila. Si Presidente Rodrigo Duterte. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 32 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapangulang nga balita international. Una kita sa Bulgaria. 45 ka mga tao kalakip ng 12 ka mga minor de edad ang napatay matapos masunog ang bus sa nabagatnan sa kapital sa Bulgaria kahapon. Pagtumuron pa sa mga otoridad ang gitunan sang kalayo kag nagsunog sa bus. Wala man sa iban nga mga salakyan nga naulamid sa insidente nga nagluntad sa highway 40 kilometros gikan sa Sofia malapit sa Bosnek. Suro kay Nikolov pinunusang the Fire Safety and Civil Protection Department kag sa Interior Ministry. Ginpaig sini nga 7 ka pasahero nakasalbar sa insidente. Gindala man ini sa ospital sa kapital kutob nga may serious nga mga burns o kon paso. Ang basa nagabiyahe nagikan sa Istanbul, Turkey padulong sa Skopje sa North Macedonia. Ginpaig ni North Macedonian Prime Minister Zoran Zaev nga ang mga biktima ang mga Macedonians. Kag sa ato na katapusan nga balita international, kadto naman kita sa Sudan. 12 ka mga cabinet minister sa nagpasa sang ilang resignation sa nagbalik nga Sudanese Prime Minister Abdallah Hamdok sa protesta batok sa political deal sa tunga sang Prime Minister kag ruling military council sang pungsod. Sang Domingo si Hamdok ang gin-instate matapos na magpirma sang political agreement sa pinuno sang military council nga si General Abdel Fattah al-Burhan agud nga matapos na ang sinimanan nga crisis nga nagapamahog sa nga paluyahon ang political transition samtang ang deal ang ginwelcome man sa international community kay ang Sudanese pro-democracy ang ginbasura ang legitimize the coup. Nagademanda man ang mga ini nga mga militarang hindi dapat mangin kabahin sang bisan anong nga plano sang gobyerno sang Sudan. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, natala na nga maga-import ang gobyerno sang 60,000 metric tons ang isda agod nga i-augment sa supply bangod sa nagahilapit sa fishing season kag wala naganubo ang presyo sang marot suno sa Food Security Advocacy Group nga tugon kabuhayan. Santo sa pinakaulihing nga market monitoring sa Department of Agriculture, ginpahayag sang tugon kabuhayan nga ang presyo sang marot ang na-stock sa 200 pesos kada kilo. Pila ka merkado ang nagabaligya sa mas mataas nga presyo nga nagdagangat sa 240 pesos kada kilo. Suno kay former Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Director kag tugon kabuhayan convener Asis Perez, ang mga hindi nagkakaigo nga importasyon ang nakaapekto sa local fishing sector kag presyo nga ang hindi wala naganubo sa karon. Kinpahayag ni Perez nga desisyon sang DA ang mag-import sang 60,000 metric tons sang isda kaangay sang marot ang nabatsyagan na sang local agriculture akon aquaculture sector. Sang Agosto ginaprubahan ni Agriculture Secretary William Dar ang issuance sang Certificate of Necessity to Import o CNI sang 60,000 metric tons sang isda kalakip na ang marot, mackerel kag bonito nga igabaligya sa public wet market sa benepisyo sa mga konsumidor labi na sa Metro Manila kag mga ginakulang sang isda nga bahin sang pungsod. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 50 pesos and 66 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 15 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 50 centavos, ang Saudi Arabian Riyal na may baylo nga 13 pesos and 50 centavos. Samtang sa average naman nga presyo ng produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations,
Ang unleaded ang nagabalor 52 pesos ng 40 centavos, tubtub 62 pesos ng 40 centavos. Ang premium ang nagabalor 59 pesos ng 45 centavos, tubtub 63 pesos ng 40 centavos. Ang diesel ang may balor 48 pesos ng 20 centavos, tubtub 50 pesos ng 35 centavos. Samtang ang kerosene naman may balor 55 pesos and 12 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, liwat nga nagpagwas ang pahayag sa Filipino Olympic pole vaulter AJ Obiena. Matapos nga siya ang makibot sa aligasyon sa Philippine Athletics Track and Field Association sa PATAFA. Suno kay Obiena ang aligasyon sa PATAFA nga napaslawan ini sa pagbayad sa iyang coach nga si Ukrainian coach Vitaly Petrov ang nagbaylo sa hindi pagbayad sa sini on time sa ginpatigayan nga press conference ang Domingo. Ginpahayag man ni Obiena nga kulang ihibalo sini sa accounting kag maid-id nga training ang nangin rason sa administrative problems. Kinpahayag man ni Obiena nga nagapangayo ini sa bulig sa PATAFA sa makapila ka beses bangod na budlayan ini sa administrative work kay makafocus man sa training sini. Samtang nagpabutyag naman ang Philippine Olympic Committee o POC sang tuman kaya kabalaka sa predicament ni Ernest Jan o AJ Obiena sa kaugalingon sini nga federasyon kay nagpromesa sa pag-imbestigar sa kontrobersyal nga issue nga nagbutang sa Olympian pole vaulter sa malain nga sitwasyon. Suno kay OC President Representative Abraham Bambol Tolentino nga tuman ang kasubo sini nga marealisar nga isa sa Olympian multi-medalist Great Inspiration Ernest Jan Obiena sang athletics ang naimbulbar sa hindi pag-insendihan ay sa home federation. Ang pahayag ni POC ang ginbasa sa Senado kahapon ni Senator Francis Tolentino. Suno kay Tolentino ang deklarasyon ni Obiena nga magretiro sa tungasang nagapanglakaak nga karir sa bilog nga kalibutan ng isa kadako nga kadulaan sa Philippine sports. Kaupod ni Obiena ang legendary Ukrainian coach ni nga si Vitaly Petrov ang nagapangayo sang retraction kag public apology gikan sa Philippine Athletics Track and Field Association o PATAFA matapos nga ginakusaran sang federasyon si Obiena nga gindoktoran ang liquidation documents ilabi na sa sweldo sang coach sini. Si Obiena 25 anyos ang nakakumpleto sa Tokyo Olympics kag nakakuha sang Asian record sa nasambit nga sports. Yara ini sa karon sa ikalimang nga pwesto sa bilog nga kalibutan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 10:09 minutos na nakarigid sa takna nga 6 sa aga. Kagkaroon sa ato naman nga showbiz news. Isa ka makatalandog balatyagon nga po manginsulat sang aktres nga si Kylie Padilla para sa kadlawan sang iya amay nga si Robin Padilla. Kahapon nga adlaw ika-52 nga kadlawan sa aktor nga isa man sa mga nagapatunga sa relasyon na sadto na day Kylie kag estranged husband sini nga si Alger Abrinica. Yan paagi na lang ni Kylie sa pomo kuntula ang pagpasalamat sa pagkatipan sang iya nga amay. Sunod diri, hindi pa gani makabawi ang poem nga ginsulata para sa amay nga irreplaceable. Aminado naman ang aktres nga nagbato ini sa mga pagtilaw nga may kaisog kag wala sang tinaga mga kalaragway sang iya ginabatiag. Ginpahabatiag man ni Kylie sa amay nga nangin maisog na inisubong sa kabuhi matapos malampuwasan ang mga pagtilaw sa buligman sang giya kag pagpangamuyo ni Robin. Makaligid ang halos 2 ka oras tagsabat naman si Robin sa mensahe sa iya ni Kylie. Sunod diri, tuman ang kalipay ngayon na batyagan bangod sa mensahe sang anak. Naibaluhan niya si Kylie, ang anak ni Robin sa anay misis nga si Lizelle Sicangco. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, ginalantaw sa Food and Drug Administration nga mahimo nga mangin available na sa Pilipinas sa masunod nga bulan ng COVID vaccine doses para sa mga kabataan nga nagaedad 11 anyos panubo. Suno kay FDA Director General Eric Domingo, nagapati ini nga makapadala na ang Pfizer-BioNTech sa nasambit nga bakuna sa katapusan sa ubong nga bulan. Nagahulat man ang FDA nga makasumiter ang Sinovac ang data para sa mga kabataan nga nagaedad sang below 18 years old. Sa karon ang COVID vaccine brands para sa mga minor de edad nga nagaedad 12 up to 17 anyos ang limitado lamang sa Pfizer-BioNTech kag Moderna. Ginaprubahan naman sa gobyerno ang paghatag sang booster shots para sa mga fully vaccinated batok sa COVID-19 sa nakaligan nga 6 ka bulan apang ginauna lang anay ang health workers
senior citizens and persons with comorbidities. Oras Bombo Radio Philippine Standard Time, 41 minutos sa nakaligad sa takna alas 6 sa aga. Kag, sa ito naman nga balitang espesyal. Makabig nga di buenas, ang isa ka persona kung nag-order ni sa isa ka online shopping store kay nagabaton sang extra nga bagay apang malipay pala kabala kung ang nagabot sa imo nga freebies ang isa ka manog. Nag-order sang isa ka folding bed ang customer nga si Aria J. Libunaw nagikan sa Mariveles Bataan sa isa ka online shopping store. Gin-timing pa sini ang pag-order sa 11:11 sales sa nasabit ka site. Pagkatapos sa duwa ka adlaw gadayon na nagabot ang order apang tuman ang kakibot sini sa may upo dinhi nga produkto. So kay Ivan Christopher Riota ng bayaw ni Libunaw, pagbukas sini sang item may nakita na ni nga manog kag hindi lang isa kundi duha ka bilog. So zayang isa ka manog ang gamay samtang isa ang malaba. Sunod diri na kad bubble wrap pa ang parcel. Kag pagbukas sini gid naman nga nakitaan ang manog nga abi sini freebie lamang o kon hampanganan apang nakibot nga kag nahadlok kini sang nagiho kag buhi ang reptile. Ginsulod naman sa isa ka plastic bottle ang gamay nga manog samtang ginpatay naman ang mas dako nga manog ngaya sa isa ka metro ang kalabaon. Sulod sa Department of Trade and Industry Region 3, wala pa sa may nakalabot sa opisinang reklamo apang matag nga may violasyon ini sa Consumer Act of the Philippines. Dapat nga imbestigahan kag i-evaluate ang merchant pangod sa iya nagali ng produkto kag pwede sila nga maka-file sang reklamo sa opisina kon DTI Bataan. Sa tiyon nga mabato ng formal complaint, igapatawag sa DTI ang merchant kag ang parcel delivery provider agad makuha ang ilang bahin. Nakigangot naman ang online shopping store sa biktima kag nagapadagan man sa kaugalingon nga imbestigasyon. Kaagsato naman nga weather update. Ang Northeast Monsoon ang nag-apekto sa Northern kag Central Luzon samtang ang Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ ang nag-apekto sa Mindanao. Ang Batanes kag Babuyan Island ang maka-eksperyensya sa magalumang kahawan nga may pagulan dala sa Northeast Monsoon nga may posibilidad nga magluntad ang flash floods kag landslides at iyon sa madamon nga pagulan. Ang Metro Manila kada nga bahin sang puso na maka-eksperyensya sang kasarangan tubtub magalumon nga kahawan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagkilat kag pagpanagob dala sa localized thunderstorms o kon ITCC nga may posibilidad man nga magluntad ang flash floods o kon landslides sa tion sa madamol nga pagbubus ang ulan. Ang Northern kag Central Luzon na maka-eksperyensya sang kasarangan tubtub mabantos nga hangin nagikan sa naminhala sidangan kag ang baybayon diri ang mangin kasarangan tubtub mabalod samtang nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa mahina tubtub kasarangan nga pagyup sang hangin nagikan sa sidangan naminhala sidangan kag ang baybayon diri ang mangin makanay tubtub may kasarangan nga katason sang balod. Santa naman sa temperatura, Metro Manila 26 to 32 degrees Celsius, 5% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasugon 0 kilometers per hour, partly cloudy. Sa Dagupan, 24 to 33 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 2% ang tsansa sang pagulan, ang hangin na may kabasguan nga 10 km per hour, clear with periodic clouds. Sa Iloilo, 25 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 2% ang tsansa sang pagulan, ang hangin na may kabasguan nga 19 km kada oras, mostly cloudy. Sa General Santos City, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 7% ang tsansa sang pagulan, ang hangin na may kabasguan nga 3 km per hour, mostly cloudy. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 25 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 4% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kapasugon ni 11 km per hour, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak la 5:47 kay nasang kaagawon kag bagatunod na 5:22 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 45 minutos ang nakaligad sa takda alas 6 sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong daw sa Miyerkules, Nobyembre 24, 2021. Kag sa ato naman nga Christmas countdown, pila na lang kadlaw. 31 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Zaldi Forod II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa nga Bombo News Analysis ay ginpadala sa isa ka maukod gitag palamati sa Bombo Radyo Bacolod. Ini ang ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, cocaine. Droga nga cocaine ang hinali ginaistoryahan sa mga hilit-hilit kay sa kapihan. Iniabi ang panibag-o nga ginhinambit sang aton presidente sa istorya mahilig magwigit. Isa ka presidensyable ang iya ginatumod. Ang pangalan wala niya ginpatod. Iya lang ginhambal ang palatandaan
agud makilala sa mga katawhan. Ini kuno ang nagagamit sang cocaine nga druga, spoiled kay naghalin sa manggaran nga pamilya. Mahina nga mangin leader siya, tungod lang sa amay siya ang nakilala. Sangit pamangkot ko nagagamit nga wala gindakop. Ang sabat kay kuno manggaranon sa yati o kung sa eroplano nagasuyop. Bagay nga nagdugang sa paminsaron nagapamangkot. Kuna mo, pigado lang ang sa kampanya batok si illegal nga druga ang ginapamatay kag ginadakop. Bangod sini mga presidensyables ang nagpa-drug test sa gilayon. Ini ginalakipan sang isa nga ginatumod ni Digong. Nagwa sa resulta nga negatibo ini. Ano naman ayhan ang ipalusot sang presidente? Base bangod sa tinaga nga cocaine, mabuyagyag ang matuod sa anti-drug campaign. May mga nagkalamatay nga ginpatupatuan lang apang sang presidente, ini ang ginapatihan. Ang ini ang panguna-una ang pananawa naging padala ni Casimero Mugatar sa Barangay Bata, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo
Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon. Malaman, patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 8 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalaga sa Bombo Report Second Edition. Adlaw sang Miyerkules petsa 24 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2021. Ika-4 ang adlaw sang Miyerkules ika-11 nga bulan sa mga year 2021. Sa mga aga mangin kaupod si Bombo Erlin Bayonita. Updanay kita asala sa siyate ang takna sa mga aga. Sa udalong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga diri sa ato na sa may syudad sa Bacolod. Kaga sa mga sa may probinsya sa Negros Occidental. Kahapon nagpadangat sa bulig ang mga opisyales dira sa may syudad sa Kabangkalan sa mga miyembro man na mismo sa IP community dira sa may nasambit ang syudad, partikularmente sa may barangay Uringao sa may syudad sa Kabangkalan. Kabahin man ni sang programa sang National Task Force to end the local communist armed conflict kag mayara diri sang counterpart nga ginahatag ang Kabangkalan City Government para nga at least matagan na dira sang bisan na paano sang social services ang mga miyembro sang indigenous community. Maramdaman ninyo si Lola Francisca Susando bala taga dira sa may syudad sang Kabangkalan, partikularmente sa may barangay Uringao. Medyo lapit-lapit lang siguro diri ang ining ginadulungan man sang bulig sang Kabangkalan City Government nga mga IP community dira sa may barangay Uringao. Sa piyakalinya with Bomboliani Zil Minardo. Bomboliani sa report. Come in. Pamulyan. Bombo Erlin. Okay. So, 83 ang kabugusan ni estudyante ini ang ginbuligan sang local government unit sang Kabangkalan City sa pagpanguna sini sang alkalde no kagabi si alkalde man dira sa syudad sang Kabangkalan kung sa diin na Bombo Erlin ang kada isa ka estudyante nakabaton sang Mel 8 nga cash assistance kag mga school supplies halin mismo sa government no sang project Rich implemented ini sang City Social Welfare and Development Office sa Bombo Erlin o kon CSWDO na dira sa may syudad sa Kabangkalan kung sa diin na 20 onos ini ka mga estudyante halin sa Colombo Extension Elementary School
kag 62 learners naman halin sa Hinapunan Integrated School kung sa diin inita na Bomboylin ang duwa ka eskwelahan makalocate sa Oringaw, no? Kag amo ini ang gitagaan sang assistance Bomboylin sang Kabankalan City LGU, no? Ini ang project nga gina-provide ini sang LGU, no? As educational assistance sa IPs and 9 IPs sa Bomboylin. So may-ari diri nga mga IPs kag may-ara man nga 9 IPs nga estudyante nga ilang nabuliga, no? Paagi ini sa CSWD. So sa diin 1,800 ang ilang ginhatag nga cash assistance kag may-ara pagin nga school supplies a Bomboylin. So, isa Hindi man gali ini sa LK ka, no? Bombolyan. Yes, sa Bomboylin. So, CSWD ang ila ini nga partner. Aha. So, sa idalo mo sa nga DSWD, dara sa may syudad na sang Kabangkalan, but at least bisan na paano, dako-dako man nining bulig, although wala pa man niya sang face-to-face sa klase, subong. Kada Bomboylin, so wala pa dito, nagapatigayon, pero kahit naga-module man sila mo Bomboylin, so pwede gid nila magamit sa gyapon ang mga school supplies sa cash assistance, biskan pampliti-pliti lang ni nila kahit may ara da nga eskwelahan siniso medyo may ara nga mga estudyante nga malayo dira sa may eskwelahan, so dako na gid ini nga bulig. So Bomboylin kasubong man no, may ara na dakpan sa bypass operation sang Bago City kung sa diin na Bomboylin ang suspetsado gin kilala kay Rogelio Sevilla. Rogelio Sevilla, 46 anyos, ini siya Bomboylin, kag residente sang Bonifacio Street, Barangay Poblacion, Syudad sang Bago. So dira man gin patigayon mismo ang bypass operation na Bomboylin, kag nakuhaan ini siya sang 6 ka sachet nga ginasuspetsohan shabu, kag may ara balor no nga standard drug price nga 6,120 pesos sa Bomboylin. So sa subong ini ang suspetsado yara na sa Bago City Police Station for proper disposition. Okay, So, may sa gapon Bomboylin, na nagaunta ta problema sa illegal nga druga. Bisan pa gani presidential aspirant ako no, sa sa presidente nagagamit ta Bombolyan. Ang magani Bomboylin so sa payag ya mga manggaranon kun ni Bomboylin dira nagasuyop ya sa yate kag sa eroplano so da masosyaling sa manggaranon. Aba na sila nga social. Yes, ang maganda. So Bomboylin, Pero way gapon na dakpa no. Ang gani Bomboylin. So nagpa-test result naman ako, nagpa-drug test naman so kalabanan sila daw nag-negative ang ang result Bomboylin. Pero wala ta na kabalo kung sino gini ang ginatumod yan kay do kalabanan ang nagpa-drug test nga mga presidential aspirant, so nag-negative gid. Lacson, Soto, kag Marcos. Bongbong Marcos. Oh. So may na-post naman nga result si Pacquiao Bomboylin, so negative man. Oo. Yes, Sige. so, thank you, Ged. Bambolyan. Yes, sa Bomboylin para sa pagpangalagad sa Bombo Reports 2nd edition, ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat kay Bombolyan ni Zil Minardo. Ang illegal nga droga sa Gyapon, no? Yari Gyapon ang presensya niya, apisar pa sining magbaskog balak kag masangkad nga kampanya batok sa illegal nga droga sang administrasyon ni President Rodrigo Duterte. In fact, mismo ang ato na Chief Executive ang nag-aako nga mayroon sang presidential aspirant nga nagagamit sang cocaine. Pero tinigyapon no, kagwagyapon na nadakpan no, siling sang presidente nagagamit sang illegal nga droga sa mga social nga mga lugar bala. It's either sa may yate o kon sa pribado sining nga eroplano siling sang Chief Executive. Istoryanta ni karon dugang sa Bombo Haray Big Time, yari na ang Bombo Network News. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, ika-24 na ho sa buwan ng Nobyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Ang China patuloy na nagmamatigas ukol sa usapin ng arbitral ruling.
Samantala, si Pangulong Duterte inatasan ang mga governors at mayors na hakutin ang mga constituent para magpabakuna sa National Vaccination Days. Ilibre daw sa Jollibee at McDo. Mga ayaw magpabakuna, huwag na daw papasukin sa mga restaurant. Sa ating balita, sa iba yung dagat bus na nasunog at naaksidente sa Bulgaria, 46 nang naitalang patay. Issue naman sa SIM card registration muling binuhay ng NTC matapos ang paglobo ng bilang ng mga spam messages. Ang telcos binigyan ng deadline para sa blast warning sa mga spam text messages. Mamaya may update tayo mga kabombo dun sa mga nawasak na bahay at naapektuhan ho dito sa Dumang Buhawi dyan sa Sultan Kudarat. At world-class naman na Dinagyang Festival sa Iloilo magiging digital. Dinagyang TikTok edition kabang-abang. Sa ating balitang palakasan, EJ Obiena, Paul Volter ho na si EJ Obiena ay bumuelta doon sa Patafa matapos bawiin ang mga alegasyon laban sa kanya. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamitot ngayon sa ating mga detalye. Patuloy na nagmamatigas ang China at patuloy din na hindi kinikilala ang 2016 arbitral ruling sa pag-aari ng Pilipinas dito sa mga pinag-aagawang isla sa West Philippine Sea. Sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesman Xiao Lijian na suportado nila ang kasaysayan at jurisprudential basis ng nasabing pag-aangkin nila sa bahagi ng naturang karagatan. Minalitin nito ang naganap na pagtaboy ng Chinese Coast Guard sa bangka ng Pilipinas na magdadala lamang naman ang pagkain sa mga sundalong nakatalaga sa Ayungin Shoal. Sinabi nito na patuloy ang ginagawang pag-uusap ng China at Pilipinas sa nasabing problema. Magugunit ang aabot sa mahigit 200 na diplomatic protest na naihain ng Pilipinas laban sa China dahil sa mga ginagawang panggigipit umano nito sa nasabing lugar. Sa dagdag pang mga balita, si Pangulong Duterte inatasan ang mga governors at mayors na hakutin ang mga constituent para magpabakuna sa National Vaccination Day. Ilibre daw sa pagkain. Mga ayaw magbabakuna naman, huwag daw papasukin sa mga restaurant. At si Pangulong Duterte umaasang ayusin ng susunod na presidente ang infrastruktura sa Davao. Alamin na ang mga detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, kagabi ay muling humarap si Pangulong Rodrigo Duterte sa publiko sa pamamagitan ng kanyang Talk to the People. At ito na yata yung pinakamaigsi so far na bersyon na kanyang TTP o yung Talk to the People kada linggo. At dahil inabot lamang ng 45 minutes, Bombo Jane, Bombo Dennis. At dito ay nasentro ang mensahe ni Pangulong Duterte kaugnay sa nalalapit na National Vaccination Days sa November 29, 30 at December 1. At dito ay nananawagan ng Pangulong Duterte ng kooperasyon ng lahat na makisa sa naturang aktibidad at pinakikilos ang lahat ng ahensya, tanggapan, instrumentalities at resources ng pamahalaan kasama na ang AFP, PNP para gamitin ang kanilang mga assets para tumulong sa naturang vaccination drive. At dito ay nilinaw ni Pangulong Duterte na walang gagawing diskriminasyon sa mga hindi magpapabakuna o hindi pa bakunado dahil una rin nga rito ay yung mga hindi magpapabakuna ay may karampatang kumbaga hindi naman parusa pero pabigat sa kanila dahil maaari silang hindi tanggapin ng mga employers sa trabaho at maging sa gobyerno nagpahiwatig din ng Pangulo na better mag-resign kung ayaw magpabakuna. At narito pa yung kautusan naman ng Pangulo sa mga gobernador at mga mayors na alam niya na sila ay magaling sa paghakot sa mga constituents, mga kababayan. So samantalahin, gamitin daw nila ito, yung kanilang galing sa paghakot at dalhin sa mga malls, sa mga hospitals, sa mga fast food chains para magpabakuna. At libre daw. Papakainin ng libre ang lahat ng mga magbabakuna at ito ay reimburse o papalitan ng national government. One time, big time lang naman daw ito so okay lang para naman ito sa bayan. Na ito pa ang dagdag na bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte.
I also appeal to all governors and mayors, dalhin ninyo ang mga constituents ninyo sa mga vaccination sites, sa mga hospitals, malls, at maging sa mga Jollibee at McDonald's branches para mabakunahan na sila. Ang problema nito, kayo ng mga gobernador, bahala na kayo nito. Yun naman pupunta sa Jollibee para magpabakuna sa McDonald's. Matapos parang gutumin, walang pera, tapos maamoy niya yung karne dyan, I suggest, I am authorizing all governors and mayors, gumastos na lang kayo ng pera, papalitan ko lang yan barang araw, pakainin na lang ninyo sila para may pakainin ka doon tapos gutom ka. Awa naman yung Pilipino. Really, you just give me the bill and I will try to pay it if I have the money. Total, ano lang naman yan eh. Yun magpatigas-tigas na matagal mong kumbinsin, biglang mo lang yung siupaw. Yan. Yung mga matigas mahirap daw kumbinsin, bigyan na lamang ng siopaw. Pero yung mga voluntaryo at pupunta, bigyan ng chicken joy, burger, o kaya french fries, may kasama pang soft drinks. So, yan, yung para sa masa talaga yan, panghikayat. At eto, may 2 beses pa na binanggit ng Pangulo yung usapin ng relihiyon. Dahil sinasabi ng Pangulo na meron daw mga ayaw magbabakuna dahil sa kanilang relihiyon o paniniwala. At yun nga, ginagalang naman daw ni Pangulo Duterte yung religious rights ng mga ito. Pero kanyang iginigit na huwag namang sisihin dahil ang concern dito ay yung seguridad at kaligtasan ng lahat mula sa virus. Kaya sinasabi ng Pangulo na walang diskriminasyon. Huwag daw sabihin na sila ay discriminate kung ayaw silang papasokin sa trabaho o kaya ay ayaw silang papasokin sa mga restaurants. Kaya sinabi ng Pangulo, suportado niya yung mga restaurants, kanyang hinikayat na huwag papasukin sa kanilang mga restaurants yung mga hindi bakunado. At doon na lamang daw kakain sa labas, sa open air, doon sa Dayway. Pero dito, alam ko sa binabanggit ng Pangulo, ay yung sa may Roas Boulevard, dito sa Metro Manila. Doon na lamang daw kakain dahil yung virus ay dadala nila. Pakinggan pa natin yung bahagi ng pahayag rito ni Pangulong Duterte. So every time you open your mouth, tapos you choose something, invariably, you spew out, nag-spread ka ng moisture dyan sa kainan, which may eventually include itong mga COVID-19 virus. They're really germs. So, yan ang dahilan kung bakit ka na hindi makapasok. And I understand. And I support to mga restaurants and all na delikado sa contamination sa public. You have my support. Huwag mo silang pakainin. Sabihin mo na lang sila na ayaw ninyo magpabakuna at hindi kayo tinanggap sa ibang restaurant, doon na lang kayo sa tabing dagat. Marami dyan sa Diwe. Diyan na lang kayo. Kasi yung germs ninyo, lumilipad yan. Hindi mahabol ng tao yan. Kada bukas ng bunganga mo. Ang bahagi pa ng pahayag ni Pangulo Duterte, kaugnay pa rin sa vaccination sa bansa. At samantala, merong sa ibang dako naman ng mga balita, may humihingi ng paumanhin si Pangulong Duterte sa kanyang kababayan sa Davao City na alam niya na may hinanakit sa kanya dahil pinabayaan o
hinuli raw niya ang kanyang lugar sa usapin ng paglayo ng mga infrastruktura. Sinabi ng Pangulo na dapat nilang intindihin na inuna niya kasi yung mga lugar na sa labas ng Davao, lalo na yung mga proyekto sa mga airport, mga pantalan at yung mga highways at yung mga railways. Inuna raw niya yung labas ng Davao City at huling-huli wala pa nga daw masyado doon sa kanilang lugar, lalo na yung kanyang Davao City International Airport. At sinasabi niya na umaasa siya na sa susunod na presidente ay ito naman yung pagtuunan at pansinin din yung Davao City, lalo na yung kanilang airport at para makabawi rin naman. Ito yung paliwanag ni Pangulong Duterte. So kayong mga taga Davao, alam ko masakit loob ninyo. Walang appreciable infrastructure dyan. Ano lang kayo, yung relax lang. Baka ang sunod na presidente maawa sa atin. Bigyan tayo ng bagong airport. So, huwag masyado ninyong dibdibin kasi that's part of human trait na may iba, may gusto unahin. Yun ang gusto nila. Yung iba naman ipahuli kasi gusto unahin yung iba. Tapos ikaw, kung naubusan na ng pera, at hindi nga nangyari doon sa iyo, hindi na umabot, pasensya. Ganun lang yan. Total, hindi naman palagi yan eh. The following administration will always, hindi na ako mahiya magtanong at maghingi sa kanila. Kasi hindi naman ako sa gobyerno. Sabihin ko na pakiintindi lang ninyo itong aming daan. Yan, yung bahagi ng pahayag, pagpapaliwanag ni Pangulong Duterte sa kanyang mga constituents sa Davao City. So yan, yung naging kabuuan ng highlights ng naging Talk to the People ni Pangulong Rodrigo Duterte na natapos ng pasado alas 11 ng gabi. Isang tanong lang, Bombo Raymond. Yes, Bombo Dennis. Maliban doon sa kanyang mga ulat at paghimok doon sa mga magpapabakuna, wala bang banat ang Pangulong Duterte para doon sa kanyang mga paboritong atakihin ng batikos, Bombo Raymond? Well, in fairness, Bombo Dennis, sa buong 45 minutes na running time ng kanyang mensahe ay wala. Talagang nasentro lamang actually yung kanyang sinabi doon sa paghikayat talaga na magpabakuna samantalahin yung 3 araw na vaccination days. Kaya nga may mga freebies, may mga pagkain siyang inaalok sa ating mga kabayan pang come on. Ika nga, lalo na sa ating mga kabayan, yung mga masa na medyo malamig sa pagkatanggap ng bakuna, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Dinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Uy, iba na talaga ho ang panahon, mga kabombo, no? Matindi ho yung init. Ngayon, medyo maganda na naman ho yung sikat ng araw. Yun nga lang ang problema, bigla-bigla hong uulan. May shear line na umiiral ho ngayon. Kaya pag inabot ng ulan, lagot kang bata ka. Kaya mabuti na lamang ho, may Immunomax food supplement. Ano? Ang Immunomax kasi gawa sa CM Glucan. Nagmula ho yan sa Switzerland. Ito ay available in capsule for adults at meron ding syrup for kids. Meron din hong 40 variant mula ho rito sa amin. No? Kahit nasaan lugar ka pa, magandang balita talaga ang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo International News. Nakaligtas ang ilang pasahero ng mga bus ng Inferno sa pamamagitan ng pagtakas sa bintana nito matapos itong nilamon ng apoy at bumangga sa Bulgaria na ikinamatay ng 46 na katao.
7 pasahero naman ang nakaligtas mula sa sasakyan na puno ng mga turista na karamihan mga Macedonian. Bumangga ang bus sa isang barrier at nagliyab habang pabalik mula sa Istanbul sa Turkey patungong North Macedonia. 12 batang kabilang sa mga nabatay, kabilang din ang kambal na lalaki, 4 na taong gulang. 4 na lalaki at 3 babae lamang ang nakaligtas sa sakuna na nangyari sa isang motorway sa timog kanluran ng kabisira ng Bulgaria, Sofia. Ang nasabing aksidente ay nagdulot ng pagkabigla at kalungkutan sa Bulgaria at North Macedonia, kung saan idiniklara ang 3 araw ng pagluluksa. Tinawag ni Macedonia na Prime Minister Zoran Zaev na nakakakilabot ang nangyaring aksidente. Sa ngayon, hindi pa malinaw sa mga otoridad ang dahilan ng sakuna. Sa mga balita naman dito sa Pilipinas, muli iniulat ng Department of Education o DepEd na walang mga kaso ng COVID-19 sa mga paaralan na nagpatupad na ho ng limited physical learning. Ngunit napansin daw ang hamon sa mga nakibahagi rito sa pagsunod doon sa mga health protocol sa loob ng kanilang classrooms. Inihayag ni Education Assistant Secretary Malcolm Garma sa isang briefing na nasa 7,324 Filipino students ang bumalik na sa public schools. Ang unang naitalaho na ito yung first time ho nila na makabalik sa paaralan mula ng tumamang pandemya. Ang 2-month pilot study ng DepEd ay nagbigay daan para sa 100 public schools at 20 private schools na magsimula na ng limited in-person classes at higit pa ang inaasahang isasama sa lalong madaling panahon. At pa kay Garma, walang nakitang impeksyon sa 56 ng mga pampublikong paaralan na nagsumiti ng kanilang ulat sa ahensya. Ngunit sinabi niya na ang ilan sa mga nakita ng mga eksperto ng mga sintomas para sa virus kung saan ho ay 8 estudyante. Yung may lagnat, 76 naman ang may ubo at sipon at isa ang nagkaroon ng namamagang lalamunan. May isang tauhan din ho ng paaralan nagkaroon ng ubo at sipon habang isang bisita ay nilagnat. Dagdag pa ng opisyal, magkakaroon ho ng pagsusuri kung konektado itong mga ito doon sa kanilang pagpunta sa mga paaralan o kung sila naman ay dati nang nakakaranas ng kahalintulad na sintomas bago pa man ang face-to-face classes. At kaugnay pa rin ang balitang yan mga kabombo, mga Kastar Nation, live via Zoom. May makakausap po tayo. Siya naman ho ang Managing Director ng Coordinating Council of Private Educational Association o COCOPEA, si Attorney Joseph Noel Estrada. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jane Buna. Magandang umaga po sa inyo, Attorney Estrada. Magandang umaga po sa inyo, Bombo Dennis at Bombo Jane. At binabati ko rin lahat ng mga taga-subaybay ninyo, lalo na yung ating mga educators. Magandang umaga po sa inyo lahat. Okay. Unang-una, Attorney, paano ho ang mga adjustment ng private schools sa face-to-face learning? Ngayon pumapasok na ho tayo sa tinatawag na parang new normal na rin ito, lalo na ho dito sa Kalakhang, Maynila. Attorney Estrada. Ayun naman pong ating pilot, no? Nagsimula na po pati sa pampribadong paaralan noong November 22. At so far wala pa naman tayong nakukuhang balita na hindi maganda. Pero lahat tayo ngayon nakatutok doon, no, sa mga schools na nagpa-pilot para may makuha tayo na kung anong mga pwede nating gawin kapag in-expand na nga yung implementation sa mga lugar na mababa na rin yung alert levels. So ang mga preparasyon natin, syempre nakabase dun sa IATF guidelines. So susundin natin lahat yon, yung mga minimum public health standards and safety protocols, no, yung mga social distancing. Meron tayong shifting, no, ng mga classes. At ito namang unang implementation, kinder to grade 3 pa lang naman. So ang mga preparasyon din, tinitingnan natin para dun sa mga higher grade levels. No? Lalo na ngayon, meron ng bakuna para dun sa mga 12 to 17 years old. With your indulgence, Attorney Estrada, may tanong din ho ng aking katandem dito si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Alright, once again, good morning, Attorney. Tanong ko lang po, may pag-alalay po ba ang private schools mula sa government agencies o umaasa lang sila sa sariling mga inisyatibo?
Sa ngayon, no, pagdating sa siguro kung yung resources or financial or economic support, talagang nakasalalay lang ang mga private schools sa sarili nila, no, na resources, at yun nga rin ang inaapila natin na baka pwedeng magkaroon ng tulong lalo na doon sa mga small and struggling private schools na nasa mga regions, sa mga rural areas. But of course, in terms of policy, yung mga safety guidelines, syempre katulong natin dyan ang Department of Education at ang government at ang DOH. No? Pero yung siguro ang isang hinihiling din namin, lalo na doon sa mga maliliit na schools, sana merong konting subsidy na para sila naman ay makapag-implement din ng maayos. No? Okay, attorney, yung target kung sakasakali tayo ay looking forward na palagi. Meron bang nakikita kayo na kahit papaano goal na panahon para maibalik na ho dun sa pre-pandemic status yung ating mga paaralan, lalo na sa pribado, dahil marami yung naapektuhan talaga, direkta at hindi man direkta, mga naapektuhan ho dito sa pangyayari po na ito, itong pandemya, attorney. Patuloy tayong umaasa, no, sa pagbabanga ng ating mga alert levels, no, under the new alert level system ng IATF. Magbubukas na nga yung ekonomiya. So yung mga nawalan ng trabaho ng mga magulang or nabawasan yung kanilang kinikita, makakabawi na rin. Siyempre meron tong epekto sa kakayahan nila na makapagpaaral sa kanilang mga anak sa pampribadong paaralan. At the same time, yung mga private schools din, magkakaroon na sila ng more resources and sustainability. So sana patuloy na nga yung pagbaba ng ating yung alert levels natin, lalo na sa Metro Manila, Region 4A, yung mga Region 3. Yan kasi marami talaga mga eskwelahan. So hopefully patuloy yung pagbaba para by next year matarget natin pag simula nung school year 2022-2023 sana makabalik na tayo dun sa pre-pandemic enrollment at yung atin din pagbibigay ng delivery ng ating learning sa mga paaralan. Okay, just last point siguro, attorney. May data po ba kayo tungkol dun sa mga nagsara, mga naapektuhan ng mga schools at kumbaga kinakailangan ng extra pa na tulong sa mga panahon po na ito para makabangon sila at makapag-operate uli, attorney? Nakabase pa rin kami doon sa datos na inalabas din ng Department of Education nung nagsimula yung pandemya last year. No? So around 865 private schools closed, 400,000 students transferred to the public school system. And of course, affected lahat ng mga private schools. Kung di man nagsara, definitely apektado po sila. So yan po yung mga tinitingnan natin. At hindi lang po mismo yung mga schools ang affected, no, pati yung mga small economies, no, nakapalibot sa kanila, no, nung dating in-person pa yung classes, no. Syempre yung mga gumagawa ng uniforme, yung mga school service. So yan po lahat ay affected at nakasalalay din po sa mga eskwelahan. So sana nga po ay makabalik na tayo sa normal para lahat po tayo ay makabangon na rin. With that, maraming salamat po sa oras na inilaan po ninyo at binigay ng mga impormasyon sa ating panayam sa umagang ito sa Bombo Radio Philippines, Attorney Joseph Noel Estrada. Maraming salamat po, Bombo Dennis at Bombo Jane. Maganda umaga po sa inyo lahat. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakapanayam ho natin si Attorney Joseph Estrada. Siya ho ang Managing Director ng Coordinating Council of Private Educational Associations o COCOPEA. At may kinalaman pa rin ho ito dito sa unti-unting pagbawi ng mga sayang na panahon, bunsod ho ng pandemya, ay yung bumabalik na ho, opening na ng mga klase sa pribadong mga paaralan. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, pabago-bago pa rin ang naitatalang figure ng mga bagong kaso ng COVID-19. Pero ang kagandahan umano ayon sa Department of Health ay nananatiling mababa ito kumpara sa mga nakalipas na buwan. Nito lamang hong nakalipas na araw ay 1,153 ang bagong kasong naitala ng DOH. Kabuuan na meron na ho tayong 2.8 milyon mahigit na mga kaso ng COVID-19 na naitala since day 1 na may na-detect na COVID sa ating bansa. Pero yung mga active cases, mga ginagamot ngayon
sa mga ospital ay nasa 18,721 pa rin. Yung hong mga binawian ng buhay, nadagdagan ho ito ng 195. Kaya meron na silang total fatalities na 47,482. Yung mga nakarecover naman ay nadagdagan ho ng 2,000 mahigit. Kaya ho meron ng 2.7 million mahigit na naka-recover, mga gumaling matapos ang gamutan at quarantine procedure. Sa record naman sa buong mundo mga kabombo, naitala ng World Health Organization ang kabuuan na 258.9 million na tinamaan ng COVID-19. Yung total number of deaths ay 5 million mahigit. Actually, ito'y 5,181,187 habang yung mga nakarecover ay mahigit 234 na milyon ang naitala ng World Health Organization. Samantala sa mga bansa na mataas pa rin ang kaso ng COVID-19, nakatutok pa rin ho ang atensyon ng mundo doon sa Estados Unidos. Dalang Estados Unidos ho ay patuloy na may mga naitatalang kaso ng COVID-19. Sila ho ngayon ay may total number of cases na 48.8 million mahigit. Yung total fatalities dun sa kanila ay 795,756 habang yung mga recovered patients ay 38.6 million batay ho sa data ng kanilang health department dun sa Amerika. Samantala, umapila ang nasa 26 na grupo ng mga negosyante sa gobyerno na pahintulutan ang pribadong sektor na gamitin ang kanilang nakapondong COVID-19 vaccines para sa pagbabakuna ng booster dose sa kanilang fully vaccinated na empleyado para maiwasang masayang ang mga ito at ang resurgence ng COVID-19 infections. Sa isang statement, iginit ng grupo na kung walang booster, pinapataas nila ang panganib na magkaroon ng isang panibagong surge ng COVID-19 na maaring magpasara sa ekonomiya. Binigyang diin din ng business groups ang pangangailangan para sa mga booster shot habang kumihina ang pagiging epektibo ng bakuna sa nakalipas na 6 na buwan. Anila, binili ng pribadong sektor ang mga bakuna upang matulungan ang gobyerno na mabakunahan ang marami hanggat maaari sa lalong madaling panahon. Nakahanda silang gawin ito kahit na nauna nang tinukoy ng pamahalaan ang mga prioridad na sektor na mabakunahan noong nagkukulang ang supply ng COVID-19 vaccine sa bansa. Sa sobrang supply ng mga bakuna, hinihiling ng pribadong sektor sa gobyerno na payagan itong gamitin para pangalagaan ang kanilang mga empleyado at dependents bilang kanilang kontribusyon sa pagpapabilis ng national vaccination. Sa ngayon, umaabot na sa 60 million ang bilang ng COVID-19 vaccines na nakaimbak sa pagdating ng maraming supply ng mga bakuna sa bansa. Mas mabilis kumpara sa bilang ng vaccine doses na na-administer o naiturok na sa mga eligible priority population ng bansa. Samantala, bumaba ng nasa 300 kaso ng COVID-19 sa Metro Manila at noon nga mga nagdaang linggo ay naitala ito. At ayon sa Octa Research Group, na ito ay katulad ng naranasan sa Metro Manila noong Enero ng taong kasalukuyan. Sinabi ni Octa Research Fellow Dr. Guido David na sa ngayon ay mayroong coverage case o average case ang Metro Manila na 293 na mga kaso kada araw mula Nobyembre 16 hanggang 22. Huli kasing naranasan ang below 300 na kaso ay noon pang Enero 2 hanggang 8. Tiwala rin si David na posibleng bumaba pa ang daily cases below 100 daw sa panahon ng Kapaskuhan. Nagbabala rin si David na tataas muli kapag naging pabaya ang mga tao sa hindi pagsunod doon sa minimum health protocols. Sa iba pang mga balita, ang Department of Transportation pinaghahanda mga commuter ng EDSA Carousel Bus na hindi na ito magiging libre sa susunod na taon. May nakuwang impormasyon si Bombo Jovino Galang. Maagang pinaalalahanan ng Department of Transportation ang mga mananakay ng EDSA Bus Carousel na maaaring hanggang katapusan na lamang ng taong ito ang kanilang libreng sakay. Ayon sa DOTR na malapit na kasing maubos ang kanilang pondo na inilaan para sa nasabing programa. Dahil sa pagtatapos ng nasabing programa ay posibleng maniningil na ng pamasahe ang mga nakatalagang bus. Magugunitang noong Abril ay sinimula na ang EDSA Bus Carousel
para maibsan ang dami ng mga empleyado na hirap na makahanap ng masakyan dahil sa limitadong bilang na pinapayagang sumakay sa iba't ibang pampaserong sasakyan gaya ng MRT, jeep at ilang mga bus. Kinuha ng DOTR ang mga bus bilang tulong na rin sa mga drivers at konduktor na nahinto ang trabaho dahil sa COVID-19 pandemic. Katuwang ng nasabing programa ang Service Contracting Program ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Magkaiba naman ang pananaw ng ilang mga mananakay o pasahero sa pagtatapos ng EDSA Bus Carousel kung saan marami ang nalungkot habang ang iba naman ay pinuri ang DOTR dahil sa maagang abiso para sila ay makapaghandaan niya sakaling mag-umpisa ng maningil ng pamasahe ang mga bus operator ng EDSA Bus Carousel. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pa nating mga balita, mga kabombo, yung pagbabakuna ng COVID-19 booster shot para sa mga senior immunocompromised ay agad daw bumuhos yung mga tao. Magpapaturok ng bakuna. May report ang Star FM Manila. Sinimulan na ang malawakang pagbabakuna ng COVID-19 booster shot para sa mga senior citizens at may comorbidities sa Metro Manila. Sa lungsod ng San Juan, daan-daan ang agad pumila sa isang vaccination site na nagbibigay ng booster shot o pangatlong dose ng bakuna kontra sa virus. Karamihan sa mga pumila ay pinili ang kaparehong brand na nauna nang itinurok sa kanila, habang may mga ilan naman na pinili ang ibang brand ng bakuna. Bawal ang walk-in sa San Juan at kailangan munang magparehistro ang isang eligible na residente. Sa Mandaluyong City naman, inumpisaan na rin ang pagbabakuna ng booster shot. Sa pamamagitan ng text o tawag mula sa Mandavax ay makukumpirma ang schedule ng isang individual na nais magpaturok ng dagdag na bakuna. Pinapayagan namang dumiretso sa mga vaccination site ang eligible resident ng Makati at Caloocan para sa booster dose ng bakuna. Kailangan na madali ng vaccination card at medical certificate para sa mga immunocompromised. Ito rin ang sistema sa lungsod ng Maynila kung saan maagang pinilahan ng mga senior at may comorbidities ang Santa Ana Elementary School para sa booster shot. Bukas naman na ngayong araw ang online booking para sa booster dose ng COVID-19 vaccine sa Quezon City. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Lambana para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa ibang balita, kasabay ho ng paggunita sa International Day for Elimination of Violence Against Women, ipinahayag ni dating Senador Loren Legarda ang pagsuporta sa 18 araw na kampanya para tapusin ang violence against women o yung mga karahasan laban sa kababaihan na pinangunahan po ng Philippine Commission on Women bilang may akda ng mga batas para sa kababaihan kagaya na lamang ng Anti-Violence Against Women and Children Act, Magna Carta of Women, Domestic Workers Act, Expanded Maternity Leave Act, Kalusugan at Nutrisyon ng Magnanay Act at Expanded Anti-Trafficking in Person Act. Ipinanawagan ni Legarda ang pagpapaigting pa ng implementasyon ng mga batas na ito upang masiguro na maayos na may papatupad at ang mga kababaihan ay makakatanggap ng proteksyon at benepisyo na nararapat lamang sa kanila. Maliban dito ay sinusulong din ni Legarda ang Women Economy Empowerment upang matulungan ang mga kababaihan na umunlad sa kanilang sarili at yung kanilang kakayahan at hindi maging umaasa na lamang palagi. Kagaya na lamang doon sa mga asawa nila o kaya naman ay yung mga tumutulong sa kanila. Panibagong panghaharas ng Chinese Coast Guard, inireklamo ni Secretary Delphine Lorenzana. Inaming malaking hamon sa kanya ang pagtugon sa isyu sa Ayungin Shoal. May pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Direktang inireklamo ni Defense Secretary Delphine Lorenzana kay Chinese Ambassador Wang Zilian ang panibagong insidente ng panghaharas ng Chinese Coast Guard. Ito ang sinabi ng kalihim matapos ang matagumpay na resupply mission kahapon sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Iniulat ng kalihim na hindi naman hinarang ng Chinese Coast Guard sa pagkakataong ito ang mga supply boats ng Pilipinas, katulad ng kanilang ginawang pambobomba ng water cannon sa mga ito noong unang magtangka na magdala ng supply sa BRP Sierra Madre noong November 16. Pero sa pagkakataong ito, iba ang ginawa ng Chinese Coast Guard.
Sinabi ng kalihim, may Chinese Coast Guard vessel na umaaligid sa lugar na nagpadala ng 3 tauhan na sakay ng rubber boat para kunan ng litrato at video ang pagdidiskarga ng mga supply sa BRP Sierra Madre. Ayon pa kay Lorenzana, itinuturing niya itong bilang isang paraan ng pananakot at panghaharas. Gayunpaman ay hindi naman ito humantong sa untoward incident at matapos na maideskarga ang mga supply ay babalik din sa Oyster Bay sa Palawan ang mga supply boat. Sa isang pahayag, sinabi din ng kalihim na ilang araw siyang tahimik na gumagawa ng hakbang para resolbahin ang issue sa Ayungin Shoal. Itinuturing din niya isang malaking hamon bilang Defense Secretary ang pag-resolba sa issue na maging kalmado. Sinabi pa ng kalihim ang Chinese ambassador na hindi nila pwedeng pigilan ang Pilipinas na magsagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal, ang lugar na may sovereign rights ang bansa batay sa international laws. Anya, wala din karapatan ang China pigilan ang Pilipinas, lalo na ang ginagawang paghaharas nito sa barko ng Pilipinas na nasa loob mismo ng exclusive economic zone. Siniguro pa ni Lorenzana na tuloy ang pagganap nila, lalo na ang AFP sa kanilang misyon at tungkulin. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Abangan mamaya mga kabombo, issue ng SIM card registration ay muling binuhay ng NTC matapos ang paglobo ng bilang ng mga spam messages. Yung mga telecommunication companies ay binigyan ho ng deadline para sa blast warning sa mga spam text messages. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Positibo ang tugon ng mga lokal na pamahalaan sa paghikayat ni Pangulong Rodrigo Duterte na bigyan ng pagkain yung kanilang mga mamamayan na magpapabakuna laban sa COVID-19. Sa kanilang o sa kanyang Talk to the People nitong nakalipas na gabi ay sinabi nga ng Pangulo na dapat gumastos yung mga LGU dahil kanya naman itong babayaran sa mga darating na panahon. Gayunman, hahanap pa raw ng mapagkukunan yung mga LGU lalo't nagamit na nila sa kanilang pagtugon laban sa COVID-19 ang pondo na nakalaan para sa mga ganitong aktibidad. Ang panawagan ng Pangulo ay kasunod nga ng nalalapit na 3 araw na National Vaccination Day na magsisimula sa Nobyembre 29, tatagal hanggang 1 ng Disyembre. Nasa mahigit 3 milyong kabataan na may edad 12 hanggang 17 anyos ang naturukan na ng COVID-19 vaccine. Sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang Talk to the People nitong Martes ng gabi na nararapat na purihin ang ginawang hakbang ng Department of Health para mapabilis ang pagpapabakuna sa mga kabataan sa nasabing mga edad. Base sa datos kasi ng Department of Health, mayroong 12.7 million kabataan na nasa edad 12 hanggang 17 anyos. Kabilang na dito ang nasa 1.2 milyong kabataan na mayroong suliranin sa kanilang kalusugan. Sa kasalukuyan ay inaprobahan na ng Food and Drug Administration ang COVID-19 vaccine na Pfizer-BioNTech at Moderna na iturok sa nasabing mga minor de edad. Bago na tayo ng pag-uulat kaugnay ho doon sa SIM card registration. Muli ho itong binuhay ng National Telecommunications Commission matapos yung paglobo ng bilang ng mga spam text messages. Baka nakakatanggap ho kayo. Ayun, may mga tagubilin ho dyan ng ating mga opisyal. May balita si Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Jane, inatasan na ng National Telecommunications Commission o NTC ang mga telecommunication companies na magpadala ng text blast sa kanilang subscribers para balaan tungkol pa rin sa text spam o umano'y mga text messages na naglalaman ng mga alok na trabaho. Sa gitna pa rin ito ng mga ulat na kalat na ngayon itong mga ganitong SMS messages sa memorandum order na pirmado ni NTC Commissioner Gamaliel Cordoba.
Inatasan ito ang mga Digital Mobile Philippines, itong Globe Telecommunication, ang Dito Telecommunity at Smart Communications na magpadala ng text blast na naglalaman ng mga mensahe. So pare-pareho yung ipapadala dapat. Narito, Bombo Dennis, Bombo Jane, yung nilalaman. Kapag may natanggap kayo dito sa mga susunod na araw, ay ibig sabihin hindi ito scam or spam. Yung nakalagay, babala, huwag maniwala sa text na di umano'y nag-aalok ng trabaho. Huwag pong magbigay ng personal na impormasyon. Ito po ay isang scam. Pinagsusumiti rin itong komisyon ang mga telcos ng Report of Compliance bago o pagsapit ng December 14. Ginawa ng NTC ang direktiba, makaraang libu-libong users daw ang nagbahagi ng text messages o itong mga emails tungkol pa rin sa alok na trabaho na tinawag nga ng mga otoridad na scam. Kaugnay nito, muling binubuhay naman ng NTC ni Deputy Commissioner Ed Cabarrios itong pagpasa ng SIM card registration bill. Sa pamamagitan nito ay madali raw matukoy itong nagmamayari ng SIM card kasi mairerehistro na ito. Aminado naman si Cabarrios na mahirap habulin sa ngayon itong mga scammers gamit ang SIM card. Isa sa mga nakikitang posibilidad naman ni Cabarrios kung saan nakuha itong mga mobile phone numbers ay sa mga contact tracing forms sa mga malls. Kung maalala noong nagkaroon ng coronavirus disease 2019 pandemic, ay required itong mga establishmentong pumirma ng contact tracing form or itong mga papasok sa mga establishmento na pipirma ng contact tracing form bago makapasok. Isa sa mga hinihinging impormasyon dito para sa contact tracing, itong mobile number, maging yung pangalan ng mga pipirma. Kaya naman, panawagan ngayon ng NTC kung hindi kilala itong mga sender ng mga messages ay mas maiging huwag replyan. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald Di Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Boss Radio, Bombo. Okay, Bombo Gerald, wala bang hakbang ang NTC na i-block na ito agad bago pa ma-send? Dahil ang problema, kahit pa paano, may nakakalusot, may naniniwala pa rin. Kahit anong tagubilin mo, minsan by accident, nakiklik nila. Paano yan, Bombo Gerald? Wala pa, Bombo Dennis, wala pang sinasabi dito yung NTC. Pero ayun nga, yung babala nila yon, yung pinakahuling babala nila, yung panawagan ng NTC, yun yung pinakadiskarte na lang sa ngayon, Bombo Dennis. Kung hindi kilala yung sender ng mga messages, ay huwag na itong replyan at agad i-block, Bombo Dennis, or burahin itong mga nagpadala ng messages na ito. Dahil kapag once kasi na nireplyan, Bombo Dennis, meron yung mga lalong-lalo na sa email, kapag nireplyan ay may chance na ma-hack or makuha yung impormasyon dito sa mga emails pag nireplyan yung mga yan, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat si Bombo Gerald Ulep. Sa dagdag pang balita, Bombo Jane, take it away. Nakatanggap ang pamalaang lungsod ng Maynila ng 40,000 capsules ng eksperimentong antiviral na gamot na Molnupiravir para magamit sa mga hospital ng COVID-19 sa lungsod. Nasa 120 bottles ng capsules ang ibinigay sa Manila COVID-19 Field Hospital kung saan ang kada bottles ay may 40 capsules. Ang pamalaang lungsod ay bumili ng investigational oral na gamot para sa COVID-19 sa halagang 87.50 pesos para sa bawat kapsula, na mas mura kaysa halaga ng Remdesivir at Tocilizumab. Ang Molnupiravir ay pinangangasiwaan sa ilalim ng Compassionate Special Permit. Sa isang post sa Facebook, nagbabala si infectious disease expert at Department of Health Technical Advisory Group member Dr. Edsel Salvania na ang paggamit ng Molnupiravir ay para lamang sa mga populasyong may mataas na peligro na may confirmed mild or moderate COVID infection sa ilalim ng compassionate years at sa loob lamang ng 5 araw. Kung mayroon anya kang malubhang COVID-19, hindi ito gumagana at kailangan gumamit ng iba pang gamot. Huwag kailanman uminom ng anumang gamot nang walang wastong medikal na konsultasyon. Maraming mga gobernador sa iba't ibang mga probinsya ang umaalma sa pagsusulong ng mga mambabatas na bawasan ang budget ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Ang nasabing hakbang ay sinasabi na haharang sa pag-unlad ng mga nasa malalayong lugar. Sinabi naman ni Bohol Governor Arthur Yap
na nakakabahala ang nasabing pagbawas ng pondo ng NTF-ELCAC, lalo na sa mga susunod na taon pa ito matatanggap ng kanilang mga barangay, lalo na yung para sa Barangay Development Fund. Sa kanyang panig, ang BDF ay makakatulong daw sa 6 na critical na mga lugar. Isa niya na investment ito para sa paglakas ng turismo sa lalawigan ng Bohol. Tinawag naman ni Eastern Samar Governor Benny Bardone ang hakbang ng mga senador bilang isang political posturing. Dapat niya na tingnan ng mga mambabatas na pangunahing problema pa rin sa ating bansa ang insurhensiya. Pero sa panig ng mga senador, ang NTF-ELCAC mismo raw ang nagkaroon ng pagkukulang dahil hindi sila nakapagsumiti ng malinaw na report kung saan ginastos ang mga inilang pondo sa mga nakalipas na panahon. Samantala, ang labi ng yumaong alkalde ng Cebu City na si Edgar Labella ililipat ngayong araw sa harap ng City Hall. May pagulat ng Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Jane, Bombo Dennis, ililipat ngayong araw ang labi sa yumaong alkalde ng Cebu City na si Mayor Edgardo Labella para sa public viewing sa harap mismo dito sa Cebu City Hall. Sisimulan ngayong araw at tatapos yan sa araw ng Biyernes ang public viewing sa labi ni Labella bago ito ihatid sa kanyang huling hantungan sa Golden Haven Memorial Park. Ayon pa kay Cebu City Councilor Dave Tumulak na alas 11 ng umaga ay ibababa ang labi ng mayor galing sa Crystal Palace Cosmopolitan Funeral Homes sa Barangay Lahog at saka ito dadalhin ito mismo sa harapan ng Cebu City Hall. Paalala pa ng konsihal sa mga supporters ng alkalde na hintayin na lang na mailagay ang labi ni Mayor Labella at huwag nang dumugin para na rin sa kaligtasan ng lahat. Okay. Kung Bombo maalala, Suset. Bombo Jane, Bombo Dennis. Oo, siguro i-adjust lang natin yung audio, no? Yung mikropono para kahit pa paano mas malinaw yung ating audio. Please proceed, Bombo Suset. Yes, Bombo Jane, Bombo Dennis, how's that? Loud and clear. Okay. So, Bombo Jane, Bombo Dennis, no, kung maalala noong November 19 or araw yun na Biyernes, ay namatay itong si Mayor Labella dahil na rin sa septic shock secondary to pneumonia, Bombo Dennis. Okay. Bombo Suset, kumusta naman ang yung atmosphere, yung sitwasyon? Alam namin nagluluksa pa rin yung mga kababayan nyo dyan. At kumusta naman yung pagdating o yung mga preparasyon dyan sa venue, dyan sa lugar na paglalagakan pansamantala nung labi, Bombo Suset? So, Bombo Dennis, dito mismo no, sa harapan ng Cebu City Hall, ay pagdating natin dito sa area no ng Bombo News Team, napaka-busy na no ng mga tauhan dito sa Cebu City Hall. Naglalagay na sila ng mga yung mga chair, monoblock chair, Bombo Dennis, at nakalagay din dito no marami ng mga tent ang nakalagay dito mismo sa harapan ng Cebu City Hall, Bombo Dennis. At nakasarado na rin ano ang mga daan dito sa City Hall Square, Bombo Dennis. At may mga naka-standby na rin no na mga sakop ng kapulisan sa Cebu City Police Office kung saan sila yung magmamana ng pagdagsa no ng mga tao, ng mga supporters ni Mayor Labella. At ang magiging linya no ng mga supporters ay kumbaga Bombo Dennis, 6 lines ang kanilang gagawin no para sa mga pupunta dito sa City Hall Square para sa public viewing ng labi ni Mayor Labella, Bombo Dennis. How about if may mga personalities na pupunta dyan? Lalo ngayon maraming mga politiko rin ang kabi-kabila, yung mga aktibidad, Bombo Suset. May mga preparasyon din ba sila para sa mga ganong senaryo? Lalo't maraming malapit dito kay Mayor Labella. Lalo na nung mga nakalipas na eleksyon, ay talagang maraming dumudulog sa kanya, Bombo Suset. So may mga preparasyon din ba dyan yung lokal na gobyerno para kahit papaano ay may iwasan yung siksikan o iba pang sitwasyon
na hindi ka nais-nais. Yes, noong araw ng Lunes, Bombo Dennis, no, ay nagpupulong itong Cebu City Police Office at saka no ng mga opisyal ng Cebu City Hall at particular na no ang bagong upo ngayon na mayor, si Mayor Michael Rama Bombo Dennis, kung saan no nakaladlad na yung lahat Bombo Dennis na kanilang mga gagawin para hindi gaanong dumagsa yung mga tao, particular na kung may mga personalidad na pupunta rin dito sa public viewing, Bombo Dennis. But so far, kung sasabihin natin mga personalidad, mga malalaking personalidad or even no mga national politicians na kaalyado nitong si Mayor Labella, wala pa naman ding mga balita, Bombo Dennis, na pupunta sila dito sa public viewing ni Mayor Labella. Okay, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan, Bombo Suset. Maraming salamat at mula dito sa harapan mismo ng Cebu City Hall kung saan ilalagay ang labi ni Mayor Edgardo Labella para sa public viewing. Ito si Bombo Suset, Bacasura Falls, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Lipat muna tayo doon sa lalawigan ng Sultan Kudarat, mga kabombo, dahil may tinamaan ho doon ng buhawi. Ilang kabahayan ho yung nawasak. May update si Bombo Gary Puersas. Sinira na malakas na hangin ang 4 na bahay at isang tindahan sa 2 barangay sa probinsya ng Sultan Kudarat. Ayon sa ulat ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Sultan Kudarat, na tinamaan na malakas na hangin ang Barangay Mangilin at Barangay Central Mangilala, President Quirino, Sultan Kudarat. Wasak ang 4 na bahay, isang tindahan at nasira ang isang motorsiklo na nabagsakan ng nabuwal na punong kahoy. Wala namang nasaktan sa animoy bagyong hangin o buhawi, ngunit nagdulot ito ng takot sa mga residente. Matatandaan na binayo rin ng buhawi ang ibang lugar sa probinsya ng Sultan Kudarat at North Cotabato. Sa ngayon ay nagpaabot na ng tulong ang LGU President Quirino sa mga pamilyang nawalan ng bahay dulot na malakas na hangin at ulan. Nag-uulat live mula dito sa Cotabato City, Bombo Gary Puersas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Milyong halaga naman ang shabu nasabat ng mga otoridad mula sa 2 drug suspect. May detalye ang Star FM Cebu. Arestado na masakop ng Regional Drug Enforcement Unit ang 2 individual matapos makumpiska ang abot sa 2.5 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa isinagawang operasyon kagabi sa Barangay Tipadilla nitong lungsod ng Cebu. Kinilala ang mga naaresto na sina Maria Anafi Abranica, 27 anyos at Alan Pistaño, 54 anyos. Nakumpiska mula sa 2 naaresto ang 370 na gramo ng hinihinalang shabu. Inamin naman ni Pistaño na siya ang magde-deliver ng mga droga ni Abranica sa kanilang mga suki. Nahaharap ngayon ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula rito sa impilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News. Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! World-class na Dinagyang Festival sa Iloilo ay magiging digital na raw. Ano kayang magiging hitsura ng digital na Dinagyang Festival Digital Edition? Paano kaya ito? Alamin natin sa report ng Bombo Radio Iloilo. Mapapanood sa digital platform ang staging ng Dinagyang Festival 2022. Sa panayam ng Bombo Radio kay Joyce Clavicillas, Executive Director ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated o IFFI, sinabi nito na Dinagyang 360 pa rin ang event sa susunod na taon dahil mapapanood ito virtually. Ayon kay Clavicillas, ang presentasyon sa Dinagyang Festival 2022 ay magsasalamin sa mga Ilonggo bilang Dinagyang Warriors base sa Ilonggo Heritage at hindi lang lilimitahan sa kwento at buhay ng Indigenous Peoples o IPs. Ang tema ng Dinagyang 2022 ay Padayon Iloilo, upod kay Senyor Santo Niño, kung saan sa tribe competition ipapamalas ang Ilonggo Heritage at debosyon kay Senyor Santo Niño. Mayroon ding Dinagyang TikTok Edition kung saan makikita ang movements o iconic na sayaw ng mga tribo. Sa 2022 tribes competition wherein 7 tribes representing 7 districts of Iloilo City, they will already compete. And although virtual, it will still be virtual, no? I-tape through the performances of these tribes. So digital platform, but in other side events for Dinagyang,
face-to-face aspect, but of course, everything will be submitted pa sa COVID-19 team. Si Joyce Clavicilias. Balita mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Apila naman ang pamilya ng Maguindanao Massacre victims sa Court of Appeals, usad pagong at dapat pilisan. Ayon daw yan kay Attorney Santos. May karagdagang pagulat naman ng Bombo Radio Crunedal. Hiling sa ngayon ng pamilya ng mga Maguindanao Massacre victims na bilisan na ng Court of Appeals ang pagpapalabas ng resolusyon ng kaso. Ito ay matapos na nagsumite ng apela ang pamilya ng 58 na biktima para sa pagpapabilis ng civil damages matapos ang 12 years na nangyaring malagim na krimen sa Sitio Masalay, Barangay Salman ng Patuan, Maguindanao. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Coronadal kay Attorney Nena Santos, may tuturing na usad pagong ang proseso sa kanilang apela matapos ang partial promulgation ng lower court sa kaso noong Disyembre taong 2019. Ayon kay Attorney Santos, hindi pa nakakatanggap hanggang sa ngayon ng civil compensation ng mga pamilya na karapat-dapat na mansano manungtasan mula sa naging desisyon ni Attorney Jocelyn Solis Reyes. Kasaba nito, ipinasiguro naman ni Santos na hindi pa babayaan ang kaso dahil napakarami na pinagdadaanan nila pananakot umpisa pa lamang ng kaso. Sa ngayon, hiling din ng mga pamilya na mahuli ang nasa 75 na mga at-large sabang nais din nilang huwag nang iboto ang sinumang mga kasapi ng Patuan Clan sa kaling tatakbo sa anumang posisyon sa darating na Mayo 2022. By the conviction, oo, na-serve na siya. Pero hindi pa siya complete. Basta nga may finality sa appeal. So, doon to lang natin mabalan kung ma-achieve na natin ang full justice. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at Assistant number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Nakatakdang magpakawala ang Amerika ng 50 million barrels ng langis mula sa strategic reserves. Ito ay matapos ang panawagan ng Organizations of the Petroleum Exporting Countries at mga kalyado nito na magpakawala ng langis para mapababa ang presyo ng langis. Ay nasabing hakbang anya sa pagkikipag-koordinasyon na rin sa mga bansang China, India, South Korea, Japan at Britanya. Magugunitang makailang beses na nawagan na rin si US President Joe Biden sa OPEC na magpalabas ng langis. Subalit sinabi ng grupo na nagkukumahog na sila para makamit ang kanilang target sa pagdagdag ng productions. Magpupulong pa sa Desyembre 2 ang OPEC para talakayin ang nasabing kahilingan ng Amerika. Pakinggan natin si US President Joe Biden. The big part of the reason Americans are facing high gas prices is because oil-producing countries and large companies have not ramped up the supply of oil quickly enough to meet the demand. And the smaller supply means higher prices globally for oil. To address these issues, I got on the phone with leaders from other countries grappling with this challenge to try to find ways to lower oil prices and ultimately to the price you pay at the pump. So today I'm announcing that the largest ever release from the U.S. Strategic Petroleum Reserve to help provide the supply we need as we recover from this pandemic. In addition, I brought together other nations to contribute to the solution. India, Japan, the Republic of Korea, and the United Kingdom have agreed to release additional oil from their reserves. Inyong napakinggan si US President Joe Biden. Bombo Sports News. Dinweltahan ni Filipino pole vaulter EJ Obiena ang Philippine Athletics Track and Field Association o PATAPA. Ito'y matapos na magbago ang kanilang aligasyon mula sa dating pamimeke umano ng liquidation ay naging pagkaantala na lamang sa pagbayad sa pasahod nito sa Ukrainian coach nito na si Vitaly Petrov. Inamin ni Obiena na hindi niya nabayaran ang coach nito sa tamang oras dahil hindi niya mahati ang oras sa pagsasanay at pag-aayos ng mga dokumento. Dagdag pa nito na sa kanyang pagkakaalam ay hindi krimen ang pagbabayad ng wala sa tamang oras. Nagbago lamang anya ang tono ng PATAPA matapos ang pagsasalita ng kanyang coach na siya naman ay nabayaran na. Magugunitang inakusahan ng PATAPA si Obiena na nameke ng pirma ng liquidation para sa pagbayad sa kanyang coach mula noong 2018
at pinababalik sa kanya ang nasa 4.8 million pesos na halaga ng pera. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Sa ating Christmas countdown, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 31 days na lang at Pasko na. At mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa babangalaga isang bombohanay big time adlaw sang Miyerkules sa petsa 24 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2021. Ikaapat ang adlaw sang Miyerkules sa ika-11 nga bulan sa mga year 2021. 31 días na lang ang nabilin antes sang adlaw sang Paskwa. Ato na welcome ang atong mga taga-Balamati diri sa maya syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog nga Negros Island sa bilog man nga Western Visayas sa nga bahin sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube account sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa bagbangalagad sang Bombohanay Big Time. Sabong nga aga maging kaupod si Bombo Erlin Bayonita. Updanay kita asala sa 9 media nga takna sabong nga aga. Sa udolong nga sa inyo sang mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwasang nga pong sa sabong man mga balita sa batag sang inampang kag balita sa artista. Aron sa mga balita sabong man mga tubiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita nasyonal.
Si Defense Secretary Delfin Lorenzana nagakusara dali sa mga Chinese Coast Guard sang intimidation kag harassment pagkatapos nga ilang ginalitratuhan o naging kuana sang litrato ang mga personnel sang Philippine Navy nga nag-unload sang goods sa bahin sang West Philippine Sea kahapon. Manumduman nato na nakabot na gimana sa may ginagawa ng baybayon ang ining mga supply boats sang ato na sining Armed Forces of the Philippines para nga magadulong sa mga pagkaon sa mga miyembro sang soldado o kon militar nga nagabantay sa bahin sang Ayungin Shoal sa bahin sang West Philippine Sea. Magaling kay kadungan naman sa pagabot kahapon sa mga Philippine Navy personnel. Sila ang kuaan sa video kag sa mga litrato sang Chinese Coast Guard Banwa. Sa iba na pang mga balita nasyonal, ginapahayagan naman sa Department of Foreign Affairs nga naka-file ang Pilipinas sa 231 ka mga diplomatic protest batok sa China. Humalin sa nagasugod ang administrasyon ni President Rodrigo Duterte. Naman nga pahayag kahapon ni DFA Assistant Secretary Eduardo Miñez sa Office of Public and Cultural Diplomacy as of November 18, 2021. Sa iba na pang mga balita nasyonal, kadungan sa mga reklamo nga ginapasaka batok sa kaya Pastor Apollo Quiboloy, ang leader sa Kingdom of Jesus Christ Church Banwa. Ginapasalig man kahapon sa Palasyo sa Malacanang nga pagasundon ni President Rodrigo Duterte ang layi accordingly. Api sa rapang tinipan niya pwede ma-extradite dito sa mga United States si Quiboloy. Pero kung magahingyo gid man sang extradition sang religious figure ang Estados Unidos, hindi man ako no diri magpamalabag ang presidente nga malapit man kay Quiboloy. Sa iba na pang mga balita nasyonal, kadungan sa ika-12 anibersaryo sang pagdumduman naton sa Maguindanao Massacre kahapon ng adlaw. May pila ka mga miyembro sa media ka mga advocates nagpatigayon sa noise barrage. Api sa rapang mayaraman sa mga nagabisita dito sa may ining massacre site sa may area sang Ampatuan, Maguindanao. Sa iba na pang mga balita nasyonal, for sure, makarelate diri pila naton ka mga kotoran nakabaton sa sining mga spam nga mga text messages. Ini ba lang nagatanyaga sa imo nga mayaran sila sa hiring o kon mayara sa kung ano manadara nga mga pag-aobrahon para nga makabaton ka sa kwarta nagikan sa ila. Kahapon nagamando diri ang National Telecommunications Commission sa mga telecommunication companies nga dapat magpagwa sang blast messages warning sa ilang mga subscribers sa tunga-tunga sining pagdata na naman sa job recruitment spam text messages. Sa mga balita international, dito sa may Bulgaria ay makaluluoy man nining mga nagkalamatay pagkatapos sa siniya Banwa nga pabalikan na ni Kontani sa may ining area sang Bulgaria ang ining bus nga ginasakyan sa mga turista nga nagikan sa may Istanbul sa Turkey. Nagresulta dari sa kamatayon sa 46 na ka mga tawo and then 12 dari ang mga kabataan. Sa iban na pang mga balita international, ang European Medicines Agency ang nagpahayag magadesisyon na sa masunod ng mga semana kung hatagan sa approval diri ang ining Merck anti-COVID pill nga makabulig sa mga pasyente at least dira na lang sa balay pagabulngon sa nagikan sa may COVID-19 ag na pagdalon sa may ospital. Sa mga balita lokal, mga balita diri sa ato na sa mga syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, mga resource person sa mga nakaupod naton sa mga aga diri sa ato nagpalatuntunan. Kahapon na ginaprobahan sang Commission on Elections ang pagdugang sang honoraryo mga pagabatunon sa mga miyembro sang Board of Canvassers. Kalakipan na diri ang chairman sa masunod sa nagailapit ang eleksyon sa Mayo 9.
So this is to 1,000 pesos nga higher sa rate nga ginahatag sa nga COMELEC sa nga ginpatigayon nato ng piniliaya tuiga 2016 kaga tuiga 2019. Amo man actually ganahingyo sa nga mga manunod ilabi na nga extended ang aton sa nga voting hours sa may nagailapit ang nga piniliaya banwa sa masunod nga tuig. Ibalon ta karon nang mapahayag diri sa nga grupo sa mga manunod manginakopod nato na via Zoom ang presidente sa nga Bacolod City Public School Teachers Federation, Mr. Richard Hill Langre. Sa iban na pang mga balita lokal, ang syudad sang Kabangkalan, ibalon naton na karon ang ilang mga tikang banwa kasunod sa ning kamatayon sa ginapatihan nga world's oldest living person si Lola Francisca Iska Susano nga taga dira sa maya barangay Oringawa sa maya syudad sang Kabangkalan. Pero tinaudan naman sila nga nagpalabot sa condolences and sympathies diri sa maya pamilya Susano nga nagkataliwan si Lola Iska sa edad nga 124. So i-check na karon sa report ni Bombolian ni Zil Minardo. Siyempre sa ato ng COVID-19 vaccine literacy segment, ginapahayag kagabi ni President Rodrigo Duterte nga masobra na sa 3 milyon ka mga minor de edad ang nabakunahan na batok sa COVID-19. Mga kabataan niya nga mga nag-edad sa 12 to 17, they are now vaccinated against COVID-19. However, mayara sang gina-file nga resolution sa Kamara nga nagpanawagan na diri kay President Rodrigo Duterte nga i-repeal ang ining resolution sa Interagency Task Force nga nag-require sa mga workers nga dapat mangin vaccinated against COVID-19 banwa. Nagina-file ni kahapon sa Makabayan na block na nag-question sang provision sang IATF Resolution 148-B nga nag-require sa mga empleyado nga or dapat ma-report sa trabaho to get vaccinated against COVID-19. Maginakapod nato na karon via Zoom ang isa sa mga authors sining House Resolution ginapasar sa Kamara banwa si Bayan Muna Party List Representative Ferdinand Gaite. Siyempre, sa ato na sa mga kotoran, parayon lang sa pagpapadala sa mga entries diri sa ato na sa mga promo sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bomba Radio 1 Star FM. Araw-araw, balde-baldeng papremyo na may kasyasiyahan na pa kay sa Desyembre 24. Mayroon na kita sang ika-74 na ng milyonaryo diri sa mga promos sang Bombo Radio Philippines. Magabaton na sang grand prize nga 1 million pesos pero tag sa sinikadlaw banwa mayroon kita sang mga tagdaog diri nga nagabaton na sang 1,150 pesos, 500 pesos nga cash, kag 650 pesos nga balor sang grocery goods. Pantaya ka mo, pero yari na hangatan sa ning first daily draw winner diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo sa oras nga 12 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. 1-2 Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras nga 12 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga, yarin na ang aton sa labing unang daily draw winner diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Gina-check ni Sir Rodel Longaras. Ang isa ng entry banwa, si Sir Rodel Longaras is our FDA representative. Siya nagamit sang Silver Swan bilang proof of purchase. Taga 221 Cordova Avenue, Barangay 18 diri sa maya syudad sang Bacolod. 221 Cordova Avenue, Barangay 18, Bacolod City. Congratulations, Rona Villavert. Rona Villavert sang 221 Cordova Avenue, Barangay 18, diri sa may syudad sang Bacolod. Ikaw ang aton nga taga-daog subong nga aga. Mayra ka sang tubtob alas 2
12 karon sa hapon sa pag-claim sa mga premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. Magadalasang duwa ka valid identification na card with a picture. Ipa-photocopy na nga daan pero dalon mo gid diri ang imong original nga valid ID. Sa liwat Rona Villavert, ikaw ang aton nga winner alas 8:12 subong nga aga. Congratulations! Sige, 14 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Kahapon ang adlaw banwa adlaw sang Martes aprobahan na sang Commission on Elections. Ang dugang nga honorarium sang mga miyembro sang Board of Canvassers sa nagailapit nga eleksyon sa Mayo 9. This is higher sang 2,000 pesos sa rate nga ginhatag sang tuig 2016. Tubtob akag 2019 elections base diri sa latest resolution sang poll body. Sa resolution nga ginpagwa kahapon Tuesday, ang kada miyembro sang Board of Canvassers kagang chairman magabaton sang 14,000 pesos. 14,000 pesos. This is 2,000 pesos higher than in 2019 and 4,000 pesos higher than the rate nga ginhatag sa mga madunudo sang ginpatigayon naton ang 2016 presidential elections. Ang ining resolution banwa naga-provide man nga dapat iga-adapt ang mga health and safety measures sa pagpatigayon naton sang piniliay bangod nga tiyara pa ang coronavirus. In fact, sang tinalikdan nga semana, ginpanawagan na diri kag kon na pwede pa man lang mas gina-prefer ni ang ining mga fully vaccinated nga mga manunudlo. Ilabi na nga daan nga tikadambo gid sa mga kotoran naton nga mga magakadto sa mga polling places and sa mga polling centers. So kalakip dali sa mga health and safety measures ang pagsuksok syempre sang face mask pero masuksok gid sang face shield. Igascan man ang body temperature, pagasundon ang 1 meter physical distancing, limitahan ang numero sa mga workers. Ini pwede nga ni kita magdala sang kaugalingon nga ballpen, magkadto sa mga lugar o kung sa mga eskwelahan nga dira kita magaboto because we need to use our own pen. Magsumeter sang negative antigen o kung RT-PCR test result and the submission of the health declaration form. So, bot sa lingon, ang mga miyembro sang Board of Canvassers kinanglan pagali nga magasumeter sang negative antigen o kon negative nga RT-PCR test result. Sa canvassing venue, the following shall be allowed entry: those with body temperature of less than 37.5 degrees Celsius on the first and second scan, fully vaccinated individuals or a negative antigen or RT-PCR test result, an accomplished health declaration form nga nag-indicate nga wala sang may ginabatyag nga anuman nga sintomas sang COVID-19 ini magasulod sa canvassing venue. Mayara man dapat sang ibutang nga mga physical barriers sa mga canvassing venue banwa. At least one COVID-19 marshal shall be designated to ensure nga mayara gid sang strict compliance sa sining nga mga protocol kag may maga-report sang mga violation. Teko mayara kadra sang violation, you'll be asked to leave the canvassing area. In case of limited space, ang mga watchers kag mga abogado inside the canvassing area shall be limited at a given time depending on the prevailing alert level status. Kaya kita subong sa alert level 2, but hindi pa ninaton mapaktan kung na mo gid ni sa gyapon
ang aton nga alert level sa pagpatigayon na sang eleksyon sa Bayo 9. Ang kandidato nga kabahin sa political party shall have one representative at a time. Independent candidates may be allowed at the venue or their respective authorized representatives. Watchers will be composed of the accredited citizens' arms and dominant majority and minority parties. Pero kung limited daw ang space, preference shall be given silang ngatagan sang pagpasulabi ang mga watchers, lawyers, or official representatives of the dominant majority and minority parties kag ang mga accredited nga mga citizens' arms. A screen shall be put up outside the venue for those who cannot be accommodated inside. Kaya mo ni nga daan nga ito nga ginabantayan. There will be no raising of hands during the proclamation sang mga winners. Ang kandidato naman nga mayara sang highest number of votes in a particular contest shall be proclaimed by the Board of Canvassers magluwas gid lamang sa kandidato nga disqualified by a final and executory decision or resolution pagkatapos sang eleksyon kay mag-a-apply na diri ang rule of succession. Ang certificate of candidacy of a candidate who obtained the highest number of votes has been cancelled by a final and executory decision or resolution. Tiyatagan na dira o iproklamar isang Board of Canvassers ang mga kandidato nga mayara sang second highest votes. A candidate nga gindeklarar bilang nuisance candidate by final and executory decision or resolution. So, ini, ang iyang mga votes are added to a candidate that shares the same surname. Then the candidate with the highest votes is proclaimed, or if the candidate does not share the same surname with another candidate, di siya o isa nga mga boto hindi na lang pag-isipon na ang decision naman no kanang resolution. It is deemed the final and executory. Kung wala sang motion for reconsideration na ginsimeter diri sa COMELEC division ruling o kung wala sang restraining order na gin-issue ang Supreme Court on the decision by the ANBank within 5 days from issuance of the decision o kung ang resolution. Nagligad ato ginataga naman na diri sang approval sang COMELEC ang ning pagdugang sang honorarium mabala para sa mga poll workers, ilabi na sa bahin man sang mga manunudlo o kan mga personnel sang Department of Education. Yara sa piyakalinya ang presidente sa Bacolod City Public Schools, Public School Teachers Federation, si Sir Richard Hilangre. Live kita sir sa Bomba Radio Bacolod, makita ikaw via Zoom sa mga Facebook and the YouTube account. Upod mo si Bombo Erdin mayong aga. Hello, sir. Okay. So, Richard. Kaya mayara man na diri. Siyempre, asang mga patakaran na ginapagwa ang Commission on Elections para sa mga pagboto naton. Because ang aton nga voting hours sa Mayo 9 is magasugod alas 6 sa aga and then magatakop alas 7 sa gabi. However, atong mga botante bala, agayara na sila within 30 meters sa maya sulod sang ining polling center. Ang panugutan na sa gyapon nga makaboto, abisar pa nga pasado na alas 7. Basara ka pa na dira within 30 meters, pagabot sang alas 7, panugutan kagyapon nga makakast sang imo nga vote. Sir Richard Hilangre, good morning, sir. Hello, sir. Hi, good morning. Good morning, sir. Sige, mabatian ta na ka, sir.
Okay na ko dira ako ang signal. Okay. Oo. Batio na. Okay. Sige. Ang Commission on Elections sa nagatag na kahapon isang approval diri ang mga Board of Canvassers, sir, mayaran na sila diri sa dugang 2,000 pesos kung compare at sa nabaton sa 2019. So ang BOC member and ang chairman magabaton kada isa 14,000 pesos. Anong mahambal nimo diri, Sir Richard? Ang bumuerlin na namin sina pamatian, but it's very tricky, no? Ining resolution basang kumilik nga kumilik resolution 10727 section 33 ginapaklaro ini sa aton nga Alliance of Concerned Teachers. It's very tricky kay nabutang diri nga nag-increase sila sang 3,000 according man sa hearing sang kumilik dito sang sa mga congressman. So sa aton diri pagtan-aw Bumbo Erlin, ari comparison lang, no? 2019 ang chairperson nagabatong sang 6,000. Tapos may travel allowance siya nga 1,000. And then may travel allowance for training. Pag training to nila gintagaan to sila 2,000 mo. Tapos ang total 9,000. Sa subong iya sa 2022 nga eleksyon, ang honorarium nga 6,000 ginhimo 7,000. And then ang travel allowance nga nagligad sa 2019 1,000 ginhimo subong 2,000. Okay. Pero wala na sang travel allowance for training, ang total ya sini 9,000. So kung tanawon mo sa 2019 kag 2022, ang chairperson sang board election 9,000 wala sang gindugang, no? Kay ginkuha nila tong travel allowance ng 2019. Inang pag-training mo bala tagaan ka sa 2,000 tapos makakadto ka sa eskwelahan mo maninlo, makuha sang parapernalyas, siyempre ga travel ka na. So ginkuha tong 2,000 tapos ginlump lang nila sa ginatawag nila nga allowance sa subong 2,000. So kung tanaw mo doon nagsaka to, no, kay 6,000 sa 2019 ang honorarium. Honorarium. 7,000 subong nagsaka, ang travel allowance pinagsaka 1,000. So kung totalon mo 9,000 gyapon. Ang member sang naligad ya sang 2019 5,000. Subong increase nila 6,000. Yes. Ang travel allowance ng 2019 sang member 1,000 ginimo subong 2,000. So nag-increase ko, no. And then ang may anti-COVID ni ang member 500. So ang total ya sini sang 2019 na total sang member nga mabaton tanan 8,000, sa subong niya 8,500. So meaning kung tanaw mo ito nag-increase siya 500. So amo ning luyag naton ipaklaro sa kumilik kung ano gining kamatuoran sini kay ang section 33 is very tricky. Ang makita mo diri ang maga-increase guro te ang kuan ang aton nga mga deso kag support staff. Kay sa 2019 ang ilang ginabaton nga honorarium 4,000 subong himon 5,000. Ang ila allowance sang 2019 2,000 subong himon 4,000. Sa 2022 ang support staff ang ginabaton nila sa 2019 2,000 tapos may allowance sila nga 2,000 subong ya 2022 himuon 3,000 ila honorarium pag may 4,000 sila. So ang deso may ginbaton sang 2019 nga 6,000 subong kung totalon mo ni kung 2022 may himo na ni 9,000 tanan, no? Kasi mga communication allowance sila ang support staff sa 2019 may 4,000 subong ang mabaton nila 7,000. So sa at the first glance ang makita natin nga may increase ang deso kag ang support staff pero ang chairman sa Board of Election Inspectors why siya sang saka wala pa sa sang COVID allowance and then ang iyang member yate may increase nga 500 yang nga COVID allowance. So Bomber din very tricky siya kay amo ni nga ipaklaro naton nga ano ning ilang nga pronouncement nga ginpagwa dito sa committee hearing sa Congress nga 3,000 sumasumahon mo ang aton chairman wala sang saka ho. Among pankyapon. 500. So
daw kalamutan kaayo ining pagwa nila. So amo ni ginapakaro sa aton nga congressman sa Alliance of Concerned Teachers, Franz Castro. Ano ni ang ang Section 33 sang ilang Comelec Resolution 10727. May saka dito na o ginbrobalhin lang nila ang allowances, dula nila to ang travel allowance during training. Kagin nila ginlamp nila sa allowance nila nga panawag nila. So ito ang total sini among ginatanaw naton mo Berlin mo, no? So sa honorarium may tinagsaka gid kuno 1,000 sa travel allowance kung totalon mo ang chairman 9,000 sa 2019. Subong 9,000 magyapon wala sang saka nga matabo kung amo yung basihan ng resolution na napagwa na nila sang kung di ko magsala November 10 pa ni gani guro mo, no? So ang uli sir 2019 mo. Oo, sa 2019 ko subong nagpagwa sila resolution nga bag-o nga para sa 2022 ti amo ning nabutang nila nga mga allowances. So why isang saka Bomberlin ang aton nga kwan Board of Election Inspectors. Ang member ya may saka sa 500. Ang klaro nga may saka ting DESO ta ang support staff due tayo na iyang DESO kag ang support staff. So daw Dragoro sila yan nagsaka kasi jutay lang guro magaston nga tikong picture siya daw kadamo gid, no? Kasi tani pagwa nila ya kun 1,000 kin ang saka 1,000. Hindi kay hambalo nila nga nagsaka 3,000 pagtan-aw diri sa table wala sang saka ang kwan ang chairperson. So amo man gyapon sir. Sir, ang Board of Canvassers teachers man ni sir. Teacher gina sila ang members sa pwede na daya nga government employee ang isa, no? So teachers man ni gyapon. Why gyapon no kay 9,000 sa 2019 9,000 galing din kita sila mabase sang increase kay nagpagwa na sila resolution. So sa matudlo nga daw legal basis bla unless kung magpagwa naman sila another resolution nga palagas. Pero for the meantime amo lang ini siya ang saka according sa Comelec Resolution 10727, no? Sir, there is a Board of Canvassers naman ya. Ang each BOC member and the chairman, ang batunon nila ya is 14,000 pesos. This is 2,000 pesos higher than in 2019 and 4,000 pesos higher than the rate sa 2016 elections. Kaya ang ginabasihan tani Blabunger din ang total ang away ko sa 2016 data ang 2019 to 2022 9,000 mga nigapon ang total nga makita naton dire. Sa 2019 6,000 plus 1,000 nga allowance and then sa 2022 7,000 plus 2,000 ang total sini 9,000 man ang gyapon. Sa 2019, ang member, 6,000 plus 1,000 allowance. 2022, 6,000 plus 2,500. So, 8,500. So, ang klaro, gili nga ginula nila ang atong pag-training. No? Pag-training, to gintagaan to ang mga teachers mo sa 2,000. Why na di subong sa allowance nga ihatag nila, isa na lang nila allowance. So, pag ining 2,000 nga gindula nila, ginbutang nila sa honoraria 1,000. Tapos sa travel allowance, gindugang nila 2,000. So, doon nag-appear nga nagsaka, pero sa kamatuoran, ang total nga batunon, wala magsaka. Amo man gyapon. So, although nga tini, makita din natin may rasang increase bastante ni sir, bisan isa lang abi kalibo. So, ang ginapangayo sa aton nga Alliance of Concerned Teachers Union, kay Drama affiliated ang aton nga federation, himuon 10,000, no? In short, himuon nga 10,000 across 3,000 ang increase gid sa honorarium, no? Sa tanan na sir, no? Talalapod. Oo, talalapod abi. Tingwa sini 1,000. 1,000 lang idang why gani ni increase kung panon mo kaya sa travel allowance for training tigin balhin na sa honorarium. Sa travel allowance gin dugang kay ang travel allowance duwa na mo
pag-training, pag-uli sa mga paraphernalias. And then, aside from that, gina-check mo pang imo nga polling place before the election. Oo. Gakuha kag ito sa kumilik sa mga paraphernalias that entails sa travel. So, amo na siya ang travel allowances. So, ang ginimo sang kumilik, kuha itong pag-training allowance before kagin buro balhin niya sa honoraria kag sa lump na lang allowances. So, totalon mo Amo man gyapon, sir? 9,000. Puro pareho lang gyapon 9,000. Pareho man gyapon. So, sir, ining pang-COVID ninyo, ano kuno ni mga balaklon na ninyo, sir, mga alcohol, sanitizers, na naman? So, tingaton ng mga teachers yara, naging nagadala, naging sila personal nilang mga alcohol, ilang mga face mask. So, ang klaro, ginadaya nga balaklon nila, ting ilang pagkaon, ting kakaon, di man sila bisan wala election. Pero may kuro kabudlayan na gamay kay kunara ka dira, hindi ka man kadali-dali kuha. Correct. So, hindi ka man kadali-dali baton sa ginahatag sa kandidato. Otherwise, basit na ma-charge ka nga pabor kasi nga kandidato. So, Malisyahan. amo na lang mabudlay sa aton nga mga board of election tellers sa Abong Verde. Okay. So, pero ini, sir, iguan na ni Abe sa inyo yung trabaho. Dati sa may ginatag honoraria ang Commission on Elections. Pero makabawi man ni, Sir Hilangre? So, ang aton na lang puno kanon ta alas 4 sa aga, bugtaw na ng pictures mo. No? Iba na ma-travel pa na kung sa mga bukid-bukid sila, ma-travel sila. And then, ang aton nga election ma-start 6 a.m. Mauntat 7 p.m. Yes. So, meaning almost 13 hours. And after that, kuwan pa na siya, mang kuti-kuti sa mga papers dira, butang mo na da mga 2 to 3 hours. Ang pag-transmit, yes, sir? Ang pag-print bala as ang election na returns? Na isa pa gina siya, dala na siya kay kung magtapos na dati ay pangsulod na sa mga envelope ang mga reports. Oo. So, pag malipay na ng teacher pag 1 a.m. The next day nga okay na siya. So madalaga na siya sa kwan, maulat na siya sang manugsugat dira kay dulong dito sa usually dira sa government center kita ya. Sa BOC na, sir, no? Board of Canvassers. Mga election returns na i-kwanti, mahulat man ato gyapon kay ginupok man gyapon da mo. Oo. Kung makapuli siya 6 a.m. the next day, 7 a.m. bawat kadibuid nas na ginaguro. Pagahan pa, sir? So, meaning, ang spent din sa teacher, hindi ni magnubo alin sa pagsugod din sa mga training, hindi ni magnubo mga 5 days, no? So, tagaan man ko ng 5 days na nga service credits. So, usually, ang ginareklamo sa ato ng mga teachers, ay wala ga reflect diri sa division office. So, kay way mang ginadulong dira sang pumilek, no? Ang mga ngalan nila sang serve sa election. So, pag tanaw sa teacher, kung may service credit siya, wala, no? Okay. So, among pa ng isa ka mga weaknesses, siguro sang aton pumilit nga i-address nila, na ang service credit sa mga teachers, kay mausar yan na iya kung daw masakit siya o kung mag-retire siya. So, it's very important. Kay, kung isa, gulpi may emergency ang teacher, kay pagtanaw dira, ay, way galit yung pag-service election, wala dira, kay ang proseso naga-expect ang teachers nga pabaloon ang division nga amo ni mga teachers na nag-serve. Sa mga experiences ng teachers naton, do wala ga katabo ang teacher pagpanikasog nga mahimo sa iyang daily time record liwat i-pass naman sa division, no? So amo na ang katabo burden. So ang 9,000 it's not enough, no, sa Risgo pa lang. Okay. Ay nadumduman nato sa 2004 ang honoraria dito 3,000 ang 2004 election. Siling mo do Hindi pa to, sir, automated. Oo. And then later on, yung pang-akusar ang mga teachers ang losing candidate mayor kaya ang hearing dito sa Iloilo. So, ang mabiyahe ka pa? 3,000 sa teacher, YG, do, kay kwan sa abogado, mailat to kay ginsalom sa aton nga Alliance of Concerned Teachers sa after
2 to 3 years tira kuan ang aton na tagaan sang justisya ang aton mga teachers na wala sila yan nagpangdaya during election time. So meaning although we recognize nga makabulig man ni sa mga teachers naton. Pero ang risgo, ang kakapoy hindi marisi kung maakusaran ka diri. So and then it's very important nga we are happy as teachers we are serving in the election. Turo tambon man tani sang aton nga kumilik ini kay okay lang di guro jutay sa syudad. Pero sa mga contested areas, yung mga liblib ng mga lugar, delikado. And then, ang isa pa diri nga ginakuan sang teachers naton, subong inabutangan nila nga may 500,000 insurance in case mapatay ang serve. Kag may medical assistance, and then may legal indemnity makuno. So we hope nga Comelec will not only resort sa press statement, kag kabay pa nga kung way ta maginapangayo may matabo sa aton nga mga naga-serve sa election, tagaan kinila sang insurance kag medical assistance. Kag ang legal ni Blano. So hindi lawlahog mag-atubang sa mga kandidato nga nagapasingit, nagapainit yang nagperdi sila. So kinahanglan ara dayon sa posible ang Comelec nga mag-respond dayon sa kakulba sang teachers kay ti akusar siya base iharas siya da o kung may mga kuan pa may mga threats guns no nga makahatag akugmat sa aton nga mga teachers mo Berlin. So kaya dapat sir hindi na niya pag-iupo ng mga manunudlo kung may yaraan man sila sa electoral protest. So kaya ang nag-hire ang Comelec dapat proteksyonan niya ang aton nga mga teachers mo Berlin. So muna ginapangayo naton sa aton nga mga teachers kag ining ginpagawa nila nga increase kung tuuro nila kay totalon bala ni sang teachers. So ang teachers hindi niya bata jutay nga bisan bata jutay gani tagaan mo kwarta kay hindi mo akigan niya ka. So ini totalo na siyang teachers ikumpara yan isang 2019 di karon mahambal ang teachers ano ni amo man gyapon gali. Ang klase man. Kung ni masiling naman ang teacher, ay to naman ta sang Comelec, hindi daw ka iklaruhon ni kung may increase ni siya kay parang kay subong sa aton table kay sa ilaman resolution, kung totalon mo, wala sang increase na matabo except sa DESO sa member 500 kag sa support staff kung magtupa niya okay niya guro sa DESO takag sa support staff no. Kaya ang bulk sang trabaho aray sa board of election inspectors naton Bumbuerlin. Kamusta subong sir ang mga members sabi sa inyo federation? Medyo damo naman mga nagpabutyag nga handa sila mangin member sang BEI. At subong kay hindi naman pilitay ang ang pag-serve sa election kay ginpakig-away mo sa aton nga union. So ang aton nga mga teachers especially mga young natong mga teachers, they are very aggressive that they really want to serve. Bisan ang may mga edad-edad naton, they really want to serve kasi modesty aside, it's an additional income on their part. They are much willing to serve also Bumbuerlin. Okay. Pero kung gina-prefer abi diri sir ang fully vaccinated, kamusta ya sa mga members ninyo subong? Damo na giman ang mga fully vaccinated? So sa naligat ko may mga 1,000 pa to nga wala mabakunahan pero we monitor nga ang 1,000 siguro hindi na ni 1,000 plus sa subong kung hindi nga damo naman nagpa-vaccinate subong kay gin follow up ko sa aton nga division office to the leadership of our superintendent Ma'am Gladys Amilin Salis kag sang Councilor Novero no. So nagjutay na gid man ang wala nakapabakuna Bumbuerlin. So majority na bakunahan na kaya we hope nga this coming 3 days nga National Vaccination Day makapabaksinate na gid ang tanan nga inang wala players ng mga halimbawa tiga-busong kung isa justifiable nga hindi sila magpabakuna. Kung mga wala na gid rason nga kahadlok na lang nila overcome nila nakabay pa no. So majority na gid man na Bumbuerlin ang nakapabakuna na gid man. Okay.
Pero kung hindi ka man niya gusto, diri mag-serve bilang Board of Election inspectors, so ilan naman na, or may choice man na sila. Anyway, kung mabakunahan na sir, mas grabe pa ato na protection, ilabi na nga dahil nga gadi na mo dabo na diri mga tawo bala sa sulod sa classroom. Oo, kay tisbong kita naton sa mga guwa sa eskwelahan, kay ginaguyon lang ang mga tao kag traditionally during election time, and if before the election time matingala ka, di ka katulog dali-dali kay sino na ning mga tao do alas 12, alauna na do sige lang lakat-lakat. Bugtaw pagyapon. Nang sad to say, ara na dirang ginatawag nato nga kamangay mo, no? Ti ara na dirang pagtaganay that we do not want that to happen, but it's really happening. After 1986 ang kampanya naton sa vote buying, nagakasubo kita burning. Eh, imbes nga magtahaw-tahaw da nagmahal pag gani. So kay gipaanad masaabot kandidato, sila ning magaantos, no? Sa una 50 pesos, 30 pesos. So kung daw init ang isa ka lugar, later on magamahal, no? Tag-1,000 na, tag 5,000, kung di magastuhan. So we do not want such things to happen, but it is happening. But we are still campaigning sa aton ng mga pumuluyo na kung pwede man lang hindi kita kapaton, hindi lang kita magbaton kay it's not a good practice sa aton culture. Kaya ang kandidato ma-justify man nga din ko mahakuha sa akon ino panagtag kay gapangayo kamo mangkuha ko da porsyento sa mga project. So it's a vicious cycle nga nagakatabo nga alaw ay gini katabo sa atong pungsod Pilipinas magamo sinaboburden. Okay. Kag may mga kwan pa kahuganay pa, no, kag kung hindi madala may tumbahanay pa, so guns, bones and gold amo nang katabo sa aton election time. Tapos sa mga progresibo nga mga grupo pareho sa amon grupo sa teachers party list nga ginasuportaran man sa teachers, may mga roroy tagging kabay pa nga untatan tani nga mga we will just practice democracy, hindi kay democracy, no? Democracy. We are all Filipinos. Yes. Dapat nga talaga utan ni aton pungsod, apina naton sa mga foreign invaders kag mismo diri sa mga hindi mayong mga politiko, no? So amo lang panawagan naton nga mga teachers from Berlin nga more than 30 years na panawagan or more kay sa una na dumduman nato ginapanawagan na even during the time of Marcos. So galing kiti why giga bago ang batasan sa aton nga mga pumuluyo kung may ihatag ti batunon justify niya ti halin na sa amon at batunon lang namon ti amo na sige-sige na lang kita sang aton nga cycle hasta sa subong Berlin. Okay. Sir, may pasubmit sa inyo, no? The digital fingerprint for those nga mga gusto, no? May ang na mag-serve selection, may digital signature. So, signature. Kung di ako magsalalin ini sa Department of Information and Technology, no? Correct. So, ang halos talaga ma-serve sa election, may digital signature na amo nang paggagamiton during election, kag amo nang pamatuod nga amo ginahimo nga signature. So, kabay pa nga makabulig ina sa aton nga clean and honest election bumbuerdin. Okay. Sige. Thank you gid sir sa time nimo diri sa ni sa Radyo Bacolod. Dugang ka sir? Sa 26 pala niyo, may National Day of Protest ang aton nga mga teachers nationwide, 10 AM. Ang issue na diri as usual salary increase, and then ang 77 days nga overtime pay ginasupos ang aton mga teachers kay last year, instead of 222 days lang kita inisip-isip sa aton mga teachers na himo 297 kay instead nga opening of classes sa August, nag-start niya serve ang aton mga teachers June, tapos nag-open ang klase mga October 5. Sige, naisip sa mga teachers, instead of 220 days, nahimo 297. So sa aton, kung hindi ko magsala sa aton mga dictate order kag mga guidelines, magsobra dirati
ng overtime. So isa inaka-issue sa 26 nga ginapangayog gid sa DepEd nga i-grant na sa aton mga teachers kay we cannot deny nga ang aton mga teachers after 5 p.m. hasta 10 p.m. last year even today ginatawagan na sa ilang estudyante o kung sa ilang mga officials o school principal nga may mga asap nga reports. Even Saturday, Sundays ginapahingagaw pa sa mga reports nga kinahanglanon sang DepEd Central Office. So gapanukot ang aton mga teachers sa inaka-issue and then laptop kag mga gadgets ginakuan sa aton mga teachers kay online classes and then ang pag-serve ni sa eleksyon no tiklarohon kung pilagid ang honoraria. So dito ya sa Manila ti maga-troop sila ya sa Central Office kag maga rally dito. Diri sa aton wala kita sang rally pero sa 10 AM sa malaputan sini nga pagwaragwag sa aton talaga mga teachers kung pwede makakuan kamo maka-print sang ginadiman sang aton nga mga teachers nga ara dira makita sa Facebook man sang Alliance of Concerned Teachers kag magpakudak kag i-post ninyo sa inyong wall, meaning we are joining sa nationwide protest. Hey, we are just waiting here sa Visayas usually kag ang nagabira-bira dito ato sa Manila. So we will show to them that we are one in our struggle for the alleviation of the economic plight of our teachers. So mula na urong sa 26. Pero sir, wala niya kamo pagtililipon, no? Wala. Hindi kami magtililipon, so mapakudak lang kami sa amon nga sa social media, i-post namon para nga mapakita nga we are one with the whole cause of the teachers bubuhay. Okay. With this, thank you gid sa time nimo diri sa amon. Thank you so much for joining us, Sir Richard Dahilangre. Mayong aga, sir. Madamo gyud sa matumurlin kag thank you sa Bombo Radio sa paghatag sang time sa aton nga mga teachers. Okay. Sige, maraming salamat kaya Sir Richard Dahilangre, ang presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation. May mga ginahingyo lang to sila nga mga clarification na bala from COMELEC. Ilabi na sa bahin sang Alliance of Concerned Teachers kay nakabutang daring may ragid man sang pagsaka sa ilang honoraria sa Mayo 9 nga piniliay pero kung sumahon mo do amo man lang gyapon amo man lang gyapon sa nabaton nila blasa nga nagligad ang piniliay tuig 2019. Sa liwat ang honoraria sang 2022 poll workers ang mga masunod ang chairman sang electoral board that is 7,000 pesos. Ang miyembro sang electoral board that is 6,000 pesos. Ang DESO is 5,000, support staff 3,000, ang medical personnel is 3,000 pesos. Magluwas sa honoraria nila ang electoral board chair, members sa DESO kang support staff, they are also entitled to a 2,000 pesos travel allowance. Medical personnel magabaton sang 1,000 pesos nga travel allowance on election day. And then ang DESO and support staff magabaton sang 1,500 pesos nga communication allowance. Mayra man sang COVID-19 allowance amounting to 500 pesos para nani sa tagsa ka poll worker. So at least may nadala sang dugang nga taga 2,000 pero kuno saon na mogid damo man ang sagyapon na kun ikomparar to nagligad magluwas lang sa DESO kag sa support staff. Ang ato nga mga board of canvassers ang ginalakipan sang okay, there is omnibus election code. Ang Provincial Board of Canvassers sa ginalakipan asang Provincial Election Supervisor o kanang Senior Lawyer sa Regional Office of the Commission as Chairman. Yara ang Provincial Fiscal as Vice Chairman at the Provincial Superintendent of Schools and one representative from each of the ruling party and the dominant opposition political party in the constituency concerned entitled to be represented bilang miyembro ini sila sa Provincial Board of Canvassers ina. Atong mayra sang dugang nga tag pilato sa ila 2,000. 14,000 ang batonon nila. Sa City Board of Canvassers, ini ginalakipan sang City Election Registrar o kanang Lawyer of the Commission as Chairman.
city fiscal and the city superintendent of schools, and one representative from each of the ruling party and the dominant opposition political party entitled to be represented bilang miyembro. Ang Municipal Board of Canvassers ginalakipan sa election officer o election registrar, representative of the commission bilang chairman. Yan ang municipal treasurer, ang district supervisor, or in his absence, any public school principal in the municipality as one representative from each of the ruling party and the dominant opposition political party, sila ang may dapat mayaraman sang miyembro. Sa mga kandidato, likawan na natin mga harassment ni bala o kon na mga pag-threaten nila na sa mga miyembro asang Board of Election Inspectors kay gwa na nagani sa ila sa ning trabaho. However, ini timayara sang paghatag lang sa ila sang honorarya. Ini voluntary man lang ako na gusto mo yang mag-serve bilang Board of Election Inspector. Kating iba na dara ginahingalitan Manila kaya yadi pa man, especially kung ining baguhano na bala kagabago sulod sa may serbisyo bilang miyembro sang DepEd or Department of Education. Matang iba na dara ginadalapan ninyo sa kaso bala ang mga miyembro sa Board of Election Inspectors. Awayan nyo lang dayan yung pagpasilabding ng mga manunudlo kay Banadra, mga kandidato mismo ginaharas man ninyo mga manunudlo. Pero sa mga manunudlo, mapakita man na kita nga we are neutral bala. We are not na partisan, kundi ara lang darapan nga mag-facilitate sa nga piniliay para nga tiwala sa nga malisya. Sige, so nalanin natin mga resolusyon sa COMELEC kaya nagailapitan na ang piniliaya sa Mayo 9. 5 minutos ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Pagbalikan naton report ni Mamoliani Zil Minardo kag syempre ang aton nga COVID-19 vaccine literacy. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Ginapangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo.
sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan. Nano Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. 6 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 saga. Atensyon sa mga nagahulog sang entry sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Araw-araw, balde-baldeng papremyo na, may cash siyahan pa. Nagkalawag kita kaina sa aton nga first daily draw winner para sa buong adlaw sang Miyerkules. Pero ang ato na sining last nga daily draw winner nga ginlawag kagabi wala nakaklaim sa iyang premyo hasta alas 8 sa buong aga. So nagapili kita sang replacement o kung na siya ang magabunos, siya niyang magabato na sang premyo ato sang why nakaklaim kagabi subong nga aga sang iya sini nga premyo. Gin-check ni Sir Rodel Longaras, our FDA representative, ang sini nga entry. Nagamit sang Silver Swan bilang proof of purchase, taga-Proc 5, Magsungay, Barangay Singkang Airport, adre sa mga syudad sang Bacolod. Proc 5, Magsungay, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Congratulations, Maria Neriza Dalisay. Maria Neriza Dalisay, ikaw ang nga taga-daog, alas 9 sa subong nga aga. Meron kasang tub wala sa 3 sa karon sa hapon sa pag-claim sa mga premyo dere sa istasyon sang Bombo Radio. Sa liwat, Maria Neriza Dalisay. Sa Proc 5, Magsungay, Barangay Singkang Airport, syudad sa Bacolod. Ikaw ang ato sa isa sa mga daily draw winners diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Congratulations! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized.
Masami nga tinlui ang imo palibot, tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makitaan sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top-of-the-hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health
health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kun ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nagaatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kun makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambalo kon paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post ukon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 25 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 saga. Pabalikan na dari sa pagpangalaga sa Bombohanay Big Time. Yan ay katasa tanan sa nga COVID-19 vaccine literacy segment kay may pila ka mga ginpahayag gani si President Rodrigo Duterte kay kadamo naman sang mga minors nga nabakunahan na batok sa may coronavirus. Although timaya pila na diri ka mga ginaparipil bala sa ato na sa nga interagency task force nga hindi lang gid pagapiliton ang mga empleyado kon ang mga mamumugon nga dapat magpabakuna gid batok sa coronavirus. The Bombo COVID-19 Vaccine Literacy. Wala ini nagatuyo nga kumbensihon ka nga magpasugot o kung inganyihon ka nga magpamatok. Mayor nga tinutuyo sini nga mapalabot kag mapahangop sa imo ang importante nga mga impormasyon na hanungod sa bakuna. Bangod ikaw bilang pumuluyong Filipino, responsibilidad mo nga magpamangkot kag kinamatarong mo nga mahatagan sang sabat. Sa ngalan sang serbisyo publiko, ginadulong sa inyo sang Bombo Radio ang The Bombo COVID-19 Vaccine Literacy. Mayayara abis ang IATF Resolution na 148-B nga ginakwestiyon na sang House sa Makabayan na Block because ini ang nagasaad or naga-state nga sa mga lugar nga mayroon sang sufisyente nga supply sang COVID-19 vaccine nga gindeterminar sang National Vaccines Operation Center. Tanan nga mga establishmento ka mga employers sa public ag private sector shall require sa ilang mga eligible employees nga dapat or nag-report sa on-site work nga dapat vaccinated against COVID-19. So nag-file diri sa House Resolution 2373 ang Makabayan Block nga nagahingyo kay President Rodrigo Duterte to repeal ang nasambit nga resolution nga nag-require sang mandatory vaccination para sa mga empleyado.
Mayo ni kayara sa piyakalinya ang isa man sa mga miyembro sang Makabayan na Bloc and authors sang House Resolution. Bayan muna Party List Representative Ferdinand Gaite. Live po tayo, Congressman sa Bamaraji Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erdin. Magandang umaga po. Yes, isang magandang umaga sa ating kasamahan sa media, si Bombo Radio Erdin, at sa lahat ng nakikinig sa atin sa Bombo Radio Bacolod. Opo. So itong resolution, approve na po ba ito ng Kamara or kaka-file po lamang po ninyo? Well, ito'y bunga na nga nung inilabas na circular ng Interagency Task Force for itong emerging infectious diseases na sa ilalim nito nilabas lang noong November 11. At ang nilalaman nitong resolution na 148-B ay apparently ginagawa na mandatory ang vaccination sa mga manggagawa na kailangan physically pumasok sa mga pagawaan, sa mga empresa, sa opisina. At bagamat meron naman dong sinasabing proviso na kung hindi adequate, kung hindi sapat na supply sa mga naturang mga lugar, ang i-require sa mga ito ay kailangan magpa-test regularly. Sa dyan, hindi naman tayo tumututo sa testing. Ang panawagan nga natin, free testing, mass testing. Ang problema, ipapasagot doon sa manggagawa. Opo. Gastusin sa either RT-PCR o antigen o ibang forms ng testing. Kaya malaking pabigat ito sa mga mamamayan, mga manggagawa. Alam naman natin na testing hindi bumababa sa 900, 800, no? Of course, yung RT-PCR mas mahal pa. 1,000, mahigit 1,500 na sa kasalukuyan. Kaya't isipin mo na lang, no? Kung ito ay papasanin mo, napakaliit na nga ng sweldo at sahod mo. Tapos papawasan pa dahil sa mandatory, kung hindi ka na bakunahan, may mandatory testing, ay hindi yan talagang dagdag pahirap yan sa ating mga manggagawa. Kaya panawagan namin, dapat i-repeal itong naturang resolution ng IATF. Kasi sir, nakalagay naman po sa COVID-19 Vaccination Act of 2021, itong Republic Act 11525, na dapat yung vaccination is voluntary and then yung vaccination card is not a requirement para sa employment, education, or anumang transaction sa gobyerno. Hindi po ba? Tama yun, ano? At yan ang nakapalaman sa bayanihan. Kasama na rin doon sa vaccination, yung batas sa usapin ng vaccination. Kaya't nakakapangamba, no, na tila inaabandona ng gobyerno yung kanyang tungkulin na una, yung problema ng vaccination. Alam naman natin na the ball is in the hands of the government. Ang supply ng bakuna sa buong daigdig ay dumadaan sa iba't ibang pamahalaan ng iba't ibang bansa. So, kung maalala ko, diba, nangako ang pamahalaan as early as last year, 2020, dapat daw by December meron ng bakuna. Anong nangyari? Na-delay. Ang unang dumating ay almost March na, no? Tapos ang isang problema natin sumunod ay yung supply. Nag-target ang pamahalaan na dapat 70% ng population ay mabakunahan by year-end itong December. Tinaas pa nila ito to 80%. Kamakailan lamang. Ibig sabihin, kung 110, 115 million ang ating populasyon, di more than 70 million, 80 million ang dapat makukunahan. Pero lumalabas, ang bakuna na available pa lamang ay wala pang nasa 35%. Meaning double dose na yun. Dahil di ba, ang ating doses ay hindi single dose, 2 doses.
So dapat makakuha ang gobyerno ng 140 to 160 doses. Pero lumalabas, nasa 70 million pa lamang, matatapos na ang ang Nobyembre, nasa 35% pa lang tayo. So talagang malayo doon sa target. Kung kaya't ang masama niyan, parang pinipenalize mo yung manggagawa dahil hindi siya napaunahan. Na hindi niya naman kasalanan dahil hindi naman available yung nabili ng gobyerno o nakuha as donation ng gobyerno. Kaya talagang mahirap ito, requirement na ito, na kung sana, kung naniniwala, kung obviously hindi naman sapat ang bakuna, yung testing, mahalaga yun, pero kung ang papasa nun ay gobyerno, libre, free and mass testing, para ma-ensure na magkaroon ng safe workplace, hindi okay lang yun. Sa ibang ahensya ng pamahalaan, kami kahit sa Kongreso, required yun, at least every 5 days, magpa-test ka. At sinasagot ng opisina yun. Tama lang yun, kasi yan yung ensure na yung mga empleyado na kailangan pumasok physically ay safe, ay walang sakit, at hindi na magkaroon ng reinfection doon sa loob ng opisina o pagawaan. Sir, medyo nag-fluctuate po yung audio natin. Ay, pasensya na po. Kasi parang sa electric fan siguro. Baka mas steady po ninyo. Yung gobyerno mismo ang sumalo doon sa testing. Hindi na dapat ibigay pa yung dagdag na pasanin na ito sa mga manggagawa. Opo. Kasi dito nakalagay yung eligible employees who remain to be unvaccinated may not be terminated solely by reason thereof. So, pero magpapa-RT-PCR test sila regularly ay sasagutin ng empleyado. Napakamahal ng COVID test. Yun na nga yung sinasabi natin na talagang pahirap ito, Ma'am Bernie, maliit na nga ang sahod. Ang panawagan nga namang manggagawa, yung national minimum wage, dagdagan yung sahod nila, dagdagan yung benepisyo. May panawagan din na magkaroon ng emergency yung inflation allowance para alam natin, tumataas ang presyo ng bilihin, lalo na ito papalapit ang Pasko, Pero ngayon, pahihirapan na naman ang manggagawa. Gusto natin, yung mga manggagawa definitely gustong magtrabaho dahil kailangan nila sumahod. Pero kahit sinasabi dun sa resolusyon ng IATF na hindi terminate, kung hindi ka papapasukin, no work, no pay. Hindi abig sabihin nun, deprive ko siya ng kanyang livelihood, ng kanyang income. Dahil lang sa sinasabing requirement na kailangan bakunahan na hindi naman available. Bakuna na masakit na isa pagpabigat, ito nga ang testing na sasabihin niya. Kaya ang best na gawin dyan, ibasura itong resolution ng IATF. Dapat gawa na mabilis na hakbang ni Pangulong Duterte ang usapin ito. Kasi sir, naglabas din naman po ng pahayag yung DOLE na dapat hindi po yun reason for the termination ng mga empleyado. Hindi naman nila i-terminate pero dapat mag-RT-PCR test ka naman. Ang pakonsuelo lang, hindi ka lang tatanggalin. Pero dahil di ka makakapasok sa iyong pagawaan, sa iyong opisina, parang initin mo na rin yung kanyang pagkakataong mabuhay. Dahil kung hindi nga siya papasok, hindi mo nga siya tatanggalin, pero hindi mo naman siya papayagang bumalik sa pagawaan, anong epekto nun? Sabi nga natin, no work, no pay. Hindi siya sa sahod. Hindi siya tatanggalin, pero dahil sa requirement na we believe is unfair, unjust, madideprive siya ng kanyang livelihood. Kaya hindi sapat yung sinasabing hindi lang siya tatanggalin. Hindi lang siya terminate. Pero yung epekto pa rin ng requirement na mandatory vaccination at yung mandatory testing na sagot mo ay malaking pabigat yun
Oho. So ano po yung recommendation ninyo, sir, as gobyerno? Kasi mayroon pong ilan din mga empleyado na mga nagsumbong sa atin na yun nga po yung kanilang patakaran na kung hindi naman sila magpapavaccine, dapat kung may mga symptoms o di kaya regularly, dapat sa ilalim sila doon sa COVID test. Well, yun na nga, no? Yung dagdag gastusin ng mga manggagawa yun, yung effect, no? Kung hindi nga adequate yung supply ng vaccine sa particular na lugar, may isa pang balakid na kailangan niyang tupdin, no? Ito nga yung testing. So, naniniwala ko, no? Ang dapat ang gawin talaga dito ay basura itong requirement na ito. Hindi dapat, no, nabanggit ko na kanina, no, doon sa inilabas na batas patungkol sa vaccination na hindi nire-require yung vaccination card. Actually, ibig sabihin din nun, hindi ka required na ma-vaccinate. Provided, yun na nga, yung tinatawag na minimum health standards, yung pagsuot ng mask, social distancing, at iba pang mga paraan, paghugas ng kamay, paggamit ng alcohol, for as long as ginagawa niya ito sa loob ng pagawaan, yung mga minimum na requirements nga sa maraming opisina ngayon, chine-check yung temperatura. So sa minimum, malalaman kung ikaw ay may fever. Yes. At yung mga ito na nag-fail dito ay hindi na pinapapasok. At kung kailangan, yung normally tinitest. Yung nga mahirap yung sa mga ibang LGU, sa Metro Manila for example, itetest ka lang kung ikaw ay may symptoms na. So, hindi automatic. No? Kung wala ka symptoms, hindi ka pwedeng magpa-test out. Kaya itong testing requirement na ito, tama naman, ako naniniwala ko na dapat regularly i-test. Pero hindi dapat sagot ng magagawa. Dapat sagot ng gobyerno. Dahil ito ay isa sa mga panawagan na ng Makabayan Bloc ng bayan mo sa matagal na panahon. Dahil gusto rin matiyak rin siyempre ng manggagawa na siya iligtas, lalo na sa panahon nitong pandemya. Pero kung ito ang pagtetest ay malinaw naman sa hindi lang sa pakinabang ng manggagawa, kundi pakinabang din ng opisina, paano uusad yung kanyang kumpanya kung walang magagawa? No? So to their benefit naman din dito, so dapat yung sa minimum, yung pwede actually kahit yung employer kakayanin niya sa kanyang negosyo. Pero sa pinakamainam, para hindi din masyado mahirapan yung mga negosyante, yung gobyerno ang sumaloob ng cost na testing. Oho. So sana pa mapapakinggan nito kasi parang hindi naman ito sang-ayon doon sa batas yung nakalagay doon sa may IATF resolution. With this, maraming salamat po Representative Ferdinand Dagaite sa time po ninyo dito sir sa amin sa Bombo Radio Bacolod. Magandang umaga po. Magandang umaga po at more power sa inyong programa. Maraming salamat kay Bayan Muna Party List Representative Ferdinand Dagaite, isa man sa mga miyembro sa Makabayan Bloc nag-author sining House Resolution number 2373 nga nagpanawagan kay President Rodrigo Duterte dapat i-repeal ang ining resolution sa may earning provision. Sang resolution nga nag-require nga dapat mandatory ang vaccination sa mga empleyado. The Bombo COVID-19 Vaccine Literacy. Wala ini nagatuyo nga kumbinsihon ka nga magpasugot o kung inganyihon ka nga magpamatok. Mayor nga tinutuyo sini nga mapalabot kag mapahangop sa imo ang importante nga mga impormasyon na hanungod sa bakuna. Bangod ikaw bilang pumuluyong Filipino, responsibilidad mo nga magpamangkot kag kinamatarong mo nga mahatagan sang sabat. Sa ngalan sang serbisyo publiko, ginadulong sa inyo sang Bombo Radio ang The Bombo COVID-19 Vaccine Literacy. Okay, ganyo man na ni President Rodrigo Duterte actually ang mga LGUs, sila bin ang mga opisyales sa bala nga dapat mag-imog gid sa nga kaigong nga tikang para mas madamo pag gid mabakunahan because we have the national
vaccination day sa November 29 to December 1. Para nga mas mabanaw madamo pag mga mabakunahan na batok sa coronavirus. Sa liwata, ginaklaro nato na sa dalom sang Republic Act number 11525, hindi compulsory, hindi mandatory ang pagpaidalom nato sa may vaccination. So sa mga empleyado, kabay pang hindi man ninyo pag gamiton inibala para nga ma-terminate nyo sa mga empleyado because may kita sang kahilwayan. But still, kita nagapanawagan sa mga kauturan nato nilabi na sa mga unvaccinated nga mas mayo gid kun kita ang nabakunahan. Because we have another layer of protection bato kadiri sa may coronavirus. Subong kada ni nato napaktan basi kung ano naman nga mga variant para magaguluwa sa mas mayo gid ko may kita sa immunity. Makakadto ka sa may madabo nga mga tao bala. So pag suksok nato na pagsunod nato sa minimum health protocol ang makabulig, mas makabulig pagid kung nakita ang vaccinated. However, wide sa mga kapilit man sa inyo, but we just keep on convincing sa ato ng mga kauturan, we just keep on educating sa inyo diri sa mga doktor nga mga guests naton. Ginatalakay niya binato naglain-lain nga mga sides bala sang aton COVID-19 vaccine parang mas mathaga sa aton tanan kag naplastar sa mga doktor. That is why subong nga gani ganahinyo na gid sa nga booster shots because ang efficacy bala kon ng pagprotekta sa aton sang vaccine against the virus is waning. So nagamamat man siya luya sa pagligad sa mga binulan. That is why nga mayroon na gani sa booster shots. Pero ganauna lang gid na yung mga healthcare workers, mga senior citizens and those persons with comorbidities. And mga kabataan matamat na naman nga ginabakunahan. So kung gusto nato na proteksyonan ng ato ng kaugalingon, proteksyonan ng ato ng poli sa trabaho, maproteksyonan ng miyembro sa ato ng nga pamilya, mas mayugid kung kita ang nabakunahan. Kita diri we are all fully vaccinated na. Kita diri mga personnel, mga empleyado sa Momoradji Bacolod, we are all fully vaccinated. Tiway man sang malain nga natabo sa amon, inapalanggiran lang man ninyo. Kaga syempre, di sa mga kilala ninyo bala nga mga nabakunahan na naman, mas mayo gid because atong mga nagataliwan or malala ang kaimtanga na nila sa natapikan sa coronavirus kalabanan mga unvaccinated. Base diri man sa report sa Food and Drug Administration and sa Department of Health. Sige, bantayan na nato ng National Vaccination Day sa Nobyembre 29, Nobyembre 30, kaga sa Disyembre 1. 46 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Ang aton ginapatihan bilang oldest living person. Siyempre ang pamilya niya nagabato na sang mga sympathies and condolences subong dira sa may syudad sang Kabangkalan. Kasunod sang pagkataliwan ni Lola Francisca Iska Sosano sang nagligad nga Martes sang Kasisidmon. Drama na mismo sila sining balay sa may southern city sang Kabangkalan. So, ang Kabangkalan City Government, pinagyaman na diri kay Mayor Pedro Zayco, may pila man na sila diri ka mga plano. Kaya gina-finalize pa man na subong ang lubong ni Lola Iska and siya ang natalana naman ang igalubong sa masunod ng mga inadlaw. Matig na klaro ni nato man siya nagataliwan na bangod sa COVID-19. Mani nga siya ang nagataliwan sa Katigulangon. So na mga plano diri sa Kabangkalan City Government sa Piakalinya, Bomboliane Zil Minardo sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene, so dako gid nga pasalamat ini no nga sa pamilya ni Lola Francisca Susano ang
padangat ani Mayor Pedro Zaico Jr. ani ang Mayor sang Kabankalan City, Bombo Erlin, kung sa diin no naghatag gid ini sang dako nga dungog Bombo Erlin no kaga proud man dira sa syudad sang Kabankalan Bombo Erlin, kung diin nakilala ang syudad sang Kabankalan hindi lamang sa bilog nga Pilipinas kundi sa bilog man nga kalibutan na Bombo Erlin. So naghatag ini sila na biskan gamay lang nga financial assistance no nga 4,000 na pesos as temporary pa lang nga Bombo Erlin sa paghikotar lang ang nanay sa mga pamilya sini sa mga kinahanglanon kay maubra ka inyo sila sa nga resolution Bombo Erlin halin sa may sanggunian no nga permahan nila kay hindi man ni makadali-dali release gid si ako na maka-withdraw no sa nga kwarta ini si Mayor without resolution ini sa nga sanggunian sa nga Kabankalan hadra Bombo Erlin. So maga-ubra sila sa resolution for condolences diri kay nanay Iska para mahatagan man ini sang financial assistance sa mga paginanglanon. In regard naman niya Bombo Erlin sa iya sini nga mga paglubong no may-ari ni siya nga life plan niya sa nga St. Peter which is amo na inatanan ang masabat Bombo Erlin no sa mga panginanglanon sini sa iya nga lulubngan ni Bombo Erlin sa iya nga lungon di kag tanan-tanan na Bombo Erlin no kay naka-life plan na ini si Lola Iska. So saktuan pa ini nila ni Mayor Zaico kahit subong hindi pa gito silang makakadto sa Bombo Erlin sa lugar mismo ni Lola Iska kay gasako pa no kagapon ka na ginahimos sa dito sa nga pamilya ang balay sini kag ang lugar sa hayaan so wala pa gid sa fix nga date sa Bombo Erlin kung saan o gid wala ilubong ini kada kung pila ka adlaw ihaya ini Bombo Erlin so amo pa nang ginahibalo subong sa nga dira sa syudad sa Kabankalan nila ni Mayor kag sa mga LGU man dira Bombo Erlin ko para mabisitahan man ini nila ang haya ni Lola Iska Bombo Erlin. Pati kinaklaro na lang naton na why siya nagtaliwan niya sa COVID Bombo Lian. Yes, tungod niya Bombo Erlin sa Katigulangon no kay may mga pila naman ini gani kay bedridden na lang ni kung may magbisita dira gani ginahakwat na lang kag ginapapungko no wala naman istorya si Lola Iska wala naman hindi naman gid makabati no so sa Katigulangon ini ginaklaro lang nato na Bombo Erlin nga wala ini siya COVID o kung hindi napatay tungod sa COVID-19 na Bombo Erlin. In fact pagbisita man baladara sa mga city officials sang Kabangkalan no sang November 11 mga kapulisan man gani didto but tidway na siya gawag amuklat no Bombo Lian. Yes sa Bombo Erlin so ang pagtungkol ni kadaga uy na lang balang iya sini nga ligog o ko nang iya nga undo Bombo Erlin no so kung ginaistorya ini sila samtang gina video so wala naman siya gasabat kaga hindi na gid siya totally makabati kay tungod sa Katigulangon na Bombo Erlin. Okay. Bombo Erlin, pamatian natin ang pahayag ni Mayor Pedro Zaico Jr. Actually, bukas ma-meeting kami together with the Sanggunian about sa mga assistance namon nga mayatag sa iya. First of all, nakaistorya na kami ni Vice Mayor nga we will extend a resolution of condolence para sa iya. So, that one, sa resolution yun no, kung si resolution, doon ka sakado sila, no? Resolution coming from the Sanggunian. Ikadua, siguro ang financial assistance namon. We have about 4,000. So, gabay man na. Pero si Lola Prandan, ang amon lang din pamangkot dito, kung saan o kakundiin, hindi pa ang pamilya. Yeah. Kung sa diyan ilay lobong, kung saan o nila lobong. Pero ang tanan-tanan, dapat niya nga plan sa center. So, buwas pa ako sa Sanggunian, kaya hindi ko kapagwas ang pundo without the approval about some financial assistance namon. Kaya kwaon ko na sa grants in doon ako nga pundo, it needs resolution. Yeah. Hindi ko kapadali-dali pagwas ng partak, no? So, amo na mga bulig man namon sa iya, no? Kaya isabi sa pinakatigulang nga diri sa kalibutan nga nagdala man na bisang namon sa syudad sa Kabangkalan. Nakilala man ang Kabangkalan sa bilog nga kalibutan. So, pasalamatan ko man ang pamilya ni Lola Francisca, no? Bilang, no? Nakilala man kami diri sa syudad sa Kabangkalan. Pero I don't know about the documents ng
Guinness Book of Record kay process pa na. So I don't know, kay kung nakatay na, it might be both in academic, no? Mga siya. So, mga amoy na to, kaya actually, hindi kami kakwanto sa ila pamilya kay ginahimos patos ang kahapon, no? Hindi pa kami gusto man magdisturbo sa ila. So, after this siguro, ang contact ko sa amon, iya ako, kaya sa DSWD nga nag-istoryanay, ako sa tuhod. So, amon kwan dira. Ang bahin sa bulig, mabulig kami. Yes. Pero amon kinanglan amon pa na ipas sa committee sang elderly no for the approval of that financial assistance. Okay, Mamulyan. Aha. Bombo Erlin, so amatang pahayag ni Mayor Pedro Zaico Jr. Mayuman sa mga magabaton, makabaton na bala sang ining financial assistance no coming from the province. Kay may ordinansa kita nga nagatag kasang tag 1,000 pesos para sa mga centenarians. Mas mayo man kon preparahan na balang ilang panglubong bala Bombolyan kay bisan paano dadra at least may may hulag ko ng pamilya kay tini man kita magbato diri sa kalibutan mo. So kada isa sa aton magataliwan na gid ini sila nagabaton sang taga 1,000 pesos. Ang iron nila na galing kay makabaton kabala kwarta pero hindi mo na ma-enjoy no Bombolyan. Mayo siguro na kon oo. Misan pagkaon ganito hindi naman sila makapakuan na gid. Pero sige lang at least maklan sila kung ano mga gusto nila. And isa gidadra iban nga mga pamilya ginang preparahan na Manila ang burial bala sang ilang himata kay tidra man kita makadto mo. So mo ni siguro isa man to sa mga dahil nga may life plan si Lola Iska, no? Yes, sa Bombolyan, no? So at least wala mo nang ginambas nga kung pagkalabot siya, ano man gidang matabo do hindi na mamungol ang pamilya sa palubong pabikong balairan sa kay kapigado pangadaan subong. So pasalamatan na Bombolyan nga naka-life plan ang si Lola Iska so hindi na ayaw-ayawan ang pamilya sini. Oo. May man ako meron sang do pag-amend siguro sa mga nag-edad 80 at least may mabaton na sila bala. Another naman paglabot mo 90 may mabaton ka. And then 100 years old, another naman. For example, dira pag 80 mo, may 20,000 ka. Pag 80, pag 90 mo, 30,000. Pagka 100 mo, may 50,000 bala, no? Bombolyan. At least siguro may maulo enjoy Manila. Kahit kung kaysa sa 100 years old, maluya ka na giban bala katama. So somehow, medyo late na ang paghatag, although better late than never gid man pero kung pwede man lang sila mataga na drasang recognition samtang mas ma-enjoy pa nila mas maayo siguro. At sa mga kay mata man nga litan na ni naton samtang buhi pa ang aton mga kaluluhan dra mga ginikanan ta ibabatsyag tagid sa ilang they are so loved. Yes, sa Bombolyan. So, amo na lang ni Bombolyan ang ginahulatan man nga information o saan o gini ang lubong kag kung may public viewing pa ini si Lola Iska Bombolyan. Okay, sige. Thank you, Ged. Bombolyan. Yes, Bombolyan para sa pagpangalagad sa bumbuhan ay big time. Ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombolyan ni Zil Minardo. Ginahit sa pamanasang pamilya ang lubong ni Lola Francisca Iska Susano. She's believed to be the oldest living person diri sa Pilipinas and pending validation to kontani sa Guinness World Records bilang world's oldest living person sa edad ng 124. Sige, 4 minutos ang nabilin antes ang alas 10 sa aga. Kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa pagpangalaga isang bombohanay big time. Okay, sige. I-check na nato na. Kantes kita magtatako pa diri. Yara na ang aton sa nga taga daog.
diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Kaya sa Maya Studio B with Bombo Carla May Defensor. Bombo Carl, come in. Studio B, no? Live kita diri subong sa Studio B. Bob Warling kagari na ang isa sa mga daily winner naton, ang lucky winner naton sa subong nga adlaw, Bob Warling, no? Nga si Ma'am Rona Villavert nga taga 221 Cordova Avenue, Barangay 18, Bacolod City, Bombo Arlene, kagang iya sini nga POP Silver Swan. So ma'am, good morning. So kamusta ma'am? Okay lang. So nagano ka ma'am sang nabatian mo ang imo sini nga pangalan nga nagdaog? Bali, bago lang ko abot alin sa Burgos sa pangumpras ng ako mga baligya balaw. Ano nga baligya ma'am? Anang mga inasal nga baboy, manok, amo na amon baligya sa may barangay 18. Tapos nagdugay naglawag na sang entry siling ng taga barangay 18. Ko ala taga barangay 18 nagambal dayon ng paglawag na nagsininggit naman kay nablusan ko kay sila ti Taruna nagdaog na. Okay na, may gid pang Barley no ti kung tani mapahuway-huway pa ni si ma'am kay bago lang gid pangumpra sa iya sini nga baligya. Aligay ti nabatian gid ang iya sini nga pangalan nga nagdaog gid siya pang Barley. So pang Barley nighatag ko na no ang 500 pesos kagang 650 pesos worth of gift pack para baluon na to no kung diin paggagamiton ni Ma'am Rona ang iya sini nga 500 pesos. So ma'am, una nga hatag 100, 200, 300, 400, 500 pesos. Nalipay gini si ma'am mo. So ma'am, diin mo paggagamiton ang 500 pesos. Idugang ko na siya baka sa akong envelope kay wala na ko to white envelope mo kag ang entry ko. May kabataan ma'am? Wala, single. So ang ining business nga ni inyo ni isang pamilya? Oo, family business na namo na. So madugay na kamo nga nagainasal? Oo, ma'am. Since namang na sang buhay pa akong father hasta subong. 41 ako subong. 41 years? Grabe, 41 years na ini sila Bombarli, no? Ano pinakamabakal? Ano ang pinakamabakal nga inasal, ma'am? Ang pork barbecue, kaya rin pa sang una sa Three Brothers Refreshment, padabla sa gingkonan sang Mercury, until now, amo na nga munda nga, kumbaga, ang iyan na sang barangay 18 nga, ginadayo, permida. Amo na siyang Sa Tubang Hospital, Bumukarl? Yes, Bombarli, sa Tubang Gina-Hospital. Sa Tubang, sang Corazon Locsin. So, mo ginadara ang amo ina ang palangitan no, Teka, kamusta presyo isang baboy subong? Yes, so mama, kamusta ang presyo sang baboy subong? Subong nagsaka naman ang presyo sang baboy sang glass nubo siya pero subong nagbalik naman siya sa 250 to 260 ang kilo sang baboy. So, kamusta ang per stick niyo, ma'am? Tag 10 pesos gyapon ang per stick namon, affordable lang siya. Sa bilog nga Bacolod amo na daw ang pinakabarato. Pero ginapagamayan lang. Ginagamayan niyo lang, ma'am, or amo man sa gyapon? Nang gina-adjust man sa namon pero hindi naman tamang gid kagamay nga do hindi na gid makuha sa tao. The same man siya gyapon na din sang una. Very good. Dati mayo ginahiyabang Parley, no? Kahit ang iba niya kung magmahal to, amo man siya pa ng presyo pero gamay na. May mga secret na silang nga mga daw panabor gid bala? Yes, amo gid. Bombo Carl no, ngayon abla inang madumduman gid bala sang tawo. Yes, amo gid do may secret ingredients, ma'am. May aya kay secret. Hindi nila na pagsugid kay secret. Amo gid daw pang Parley, no? Hindi na pagsugid. Pero okay man subong baklanay no. Ano nagpanubo sila sang ining kwanabe. Kada muon sang ginaluto kung compare to sang una. So ma'am, kamusta subong ang inyo sini nga pagbaligya no kung luto compare sa una manubo ang inyo sini nga production no kon madamo? Sang una, nagbali nagnubo-nubo. Magay kami subong kay tungod sang COVID balaw. Tapos ang ospital daan hindi man magpasulod naman mga pagkaon, ang daan na lang gid sa sagwa. Pero subong do nag-okay man siya kay tungod do nagbalik na sa ang iba nga tao nakagwa na. Amo na. So wala magig ka muna kauntat ya balik. Nakauntat kami pag lockdown. Kay first daw na nga nag-lockdown kami manda mo sa barangay 18 kay tungod sa mga workers man sa ospital naka-lockdown man gid kami da. Nakauntat kami mga 2 guro ka bulan da nga wala kami kabaligya. Pero subong nagbalik na kami, nagbalik. So Bombarli ti last 2020 gito no, nag-lockdown ti subong nga mga tinuod nga 2021 do medyo nagabalik na kita. So amo na nga nakabawi-bawi naman kami. Nakabawi-bawi naman gid kami, ma'am.
Okay. So, Bomberlin, amo na, no? Sige. Ang palangitan-an kag ubra ni Mama Rona, no? Ang pagbaligya sa inasal, Bomberlin. So, ma'am, basta radyo. Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radyo. Yes, so Bomberlin, nagikan diri sa Studio B, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor. Congratulations sa kay Rona Villaverta. Kaya na lang na siya nato na ginalawag pero timerasang mga oras ang aton sa mga Tagalog para mag-claim sang premyo. Diri sa istasyon sang Bombo Radio sa aton sa mga taga Palamati padayon lang sa paghulog sa mga entries sa diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. 2 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 10 sa aga. Kolabo sa nang aton nga tiyempo diri sa pangalaga isang Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon nga mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Daligid lamang sa matudtod nga numero 1. Ug na kita buwas sa amo man sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio